In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaja, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupin, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng watawat mo'y tagumpay na natitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng araw aming pagsikta, buhay ay langit sa
this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paz Paradio Bombo. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balance
balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a go. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga kag mahida iton nga adlaw mga kaabyanan nagkauturan. Sa gihapon iniinyo uto dagabyan sa kanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagapasalamat sa inyo padanyo pag-upod sa aton diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa maayong aga ang tanan naton yung mga tagpalamati nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o konpungsod nga malabutan sining atong programa via live streaming. Isa naman kamatahom nga adlaw ang ginahatag sa aton sa aton mahal nga makaako nga makabugtaw kita liwat. Agud ato naman mabatyagan ay nga pagpalangga sa aton. Ang grasya nga aton pasalamatan kag ipambit man sa iban, paagi sa aton pag-alagad nga may kalipay kapag higugma, kasubong nga kita ginahigugma sa aton mahal nga Dios. Gani pasalamatan kag dayawon naton siya sa sining kaagahon, paagi sa pagpamati kapag pamalandong sa iyang pulong gikan sa aton ebanghelyo subong adlaw sang Sabado sa ika-14 nga semana sang ordinaryo nga panahon. Nagapamalandong kami na hanungod sa imo mapinadayon nga gugma o Dios sa sulod sang imo templo. Ang pagdayaw sa imo nagalambot sa mga dulunan sang kalibutan, subong man ang imo ngalan o Diyos. Ang imo tuo nga kamot nagama dinalagon sa gihapon. Mangamuyo kita. O Diyos nga mon amay, pagi sa pagkasakit sang imo anak, imo ginbayaw ang kahimtangan sa mga tawo nga nahulog sa sala. Ihatag sa amon nga imo mga tumuluo, ang matuod-tuod nga kalipay. Agod nga kami, nga naluwas na sa pagkaulipon sang sala,
makadangat sang kalipay nga wala sang katapusan sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 24, dobdob 33. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, wala sing eskwela nga maglabaw sa iya maestro, ukon ulipon nga maglabaw sa iya agalon. Gani, tuman na sa eskwela nga mangin pareho sa iya maestro, kag sa ulipon nga mangin pareho sa iya agalon. Kung ang pangulo sang panimalay ginatawag Beelzebul, ano pagid-ayhan kalain ang pagtawag nila sa mga katapo sina nga panimalay? Gani, hindi kamo magkahadlok sa mga tao. Wala sing ginatabunan nga hindi mabuksan, kag wala sing sikreto nga hindi mabuyagyag. Ang ginasiling ko sa inyo sa madulom, ihambal ninyo sa masanag, kag ang inyong mabatian sa hutik, isinggit ninyo gikan sa mga atop sa mga balay. Hindi kamo magkahadlok sa mga makapatay sang lawas, pero hindi makapatay sang kalag. Sa baylo, magkahadlok kamo sa Dios nga makalaglag sang lawas kag kalag didto sa impyerno. Hindi bala nga tagduhas 5 lang ang magagmay nga pispis, pero wala sing isa sa ila nga mahulog sa duta, nga wala sing pagpahanugot sang inyo amay. Kag kun nahanungod sa inyo, bisan pa ang mga buhok sa inyo ulo na isip tanan. Gani, hindi kamo magkahadlok, kay mahal pa kamo sa mga magamay nga pispis. Ang bisan sino nga magkilala sa akon sa atubangan sa mga tao, kilalahon ko man siya sa atubangan sang akon amay sa langit. Pero ang bisan sino nga hindi magkilala sa akon sa atubangan sa mga tao, hindi ko man siya pagkilalahon sa atubangan sang akon amay nga yara sa langit. Sa subong nga aga, ginakalipay naman naton nga sa aton pagpamalandong, pagaobdan kita ni Reverend Father Narciso Gregory Gayares II, ang parochial vicar sang San Sebastian Cathedral, Diocese of Bacolod. Mayong aga, Father Chad. Mayong aga, Sister Mercy. Mayong aga sa aton nga mga kauturan nga nag-upod karon sa aton sa kahanginan. Sa Ebanghelyo naton kahapon, ang Ginoo hatag warning sa mga gintutunan na nungod sa mga kabudlayan kag opposition that may even lead sa pag-persecute sa ila kay bangod sa Ebanghelyo. Pero sa Ebanghelyo karon, ang Ginoo nagapasalig sa mga gintutunan, do not be afraid. May mga importante na nga mensahe ang Ginoo nga hindi kinahanglan magkahadlok ang iya mga gintutunan. Una, ang Ginoo nagasiling sa mga gintutunan nga ang mga kabudlayan ang pagpangataki sa ila mag-aabot gid. Hindi nila malikawan ini. Siya gani mismo nag-antos ka nag-experience man sang kasakit and betrayal. Hence, ang mga ginapadumdum niya sila, wala sing gintutunan nga mas labaw pa sa iya nga manunudlo. No slave is above his master. If Jesus still emerges victorious over all this, inapasalig man ni Jesus sa ila that they will also overcome them. They must therefore always bear in mind nga si Jesus kaupod nila during these difficult moments. Ikaduwa, part sa ilang misyon na amo ang mangin saksi sila sang ila ginapangwali. Naman ang isang ni Jesus, what I say to you in the darkness, speak in the light. What you hear whispered, proclaim on the housetops. This therefore, naga-expose sa mga gintutunan sa pagpangatake from those nga wala manamian sang ila ginapanghambal, or those will be threatened sa mga kamatuuran nga ila ginaproklamar. Bisan ang ila kabuhi
may be put in danger. Pero si Jesus nagasiling sa ila, do not be afraid of those who kill the body but cannot kill the soul. Mas kululbaan kung i-deny si Jesus. Simply because kay nahadlok ka, basi suyaan ka, hambalan kasing malain or i-reject ka. Mas delikado na, mas kakululbaan na. Amo ni ang pinaka-dangerous gid kung i-deny naton si Jesus. Kay ini makadala hindi lamang physical death, but worse, the death of the soul. Katatlo, ang Ginoo nagapadumdum sa iya mga gintutunan nga wala isla dapat kahadlukan. Ang Dios nga Amay nagapalangga sa ila kag kabigid sila so special. So much so nga siling sa ni Jesus, even all the hairs of her head are counted. If He takes care of every sparrow, they must also realize how precious they are to Him. Mga utod, ining mga pahanumdom ni Jesus sa mga gintutunan, pahanumduman para sa aton. Pinapadumdum niya kita, nga yes, may mga pag-antos, may mga kabudlayan, or even rejections kita nga ma-experiensyahan kung kita nagatindog upod sa iya. But He assures us as well not to be afraid. Not to be afraid because kaupod natin siya. Not to be afraid because palangga niya kita. And if we are with Him, who can be against us? Kung si San Pablo pa. If God is with us, who can be against us? Kani pangamuyon naton mga utod, nga dugangan pagit sa mga Ginoo ang aton nga pagtuo. Agud nga mangin mabakod kita, mangin maisog kita, sa padayon nga pagpanghikot sa mga buluhaton sang Ginoo para sa iya ginharian. Amen. Madamo gyud nga salamat Father Chad sa imong pagpambi sa imong reflection upod diri sa aton programa. Kabay pa ang ini makatagiya kay inspirasyon sa aton mga kauturan nga padayon nga nagatingwa sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro ang dalan kamatuoran kag kabuhi. Ilabi na gyud sa saning tuig sa Jubileo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod.
Ang tubo, Saccharum officinarum lin o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini klase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kaya ginangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zeccock cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Ombonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Cloud
Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan, nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguom. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bugos nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Biyernes, Hulyo 12, tuig 2025.
Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal at check karon nato na dugay-dugay no ining assessment abi no kag monitoring sang aton ang city government sa nagluntad nga lapnagon nga pagbaha kagabi diri sa syudad sang Bacolod. Makusog ining pag-ulan humalin alas 10 kagabi no diri sa aton sa syudad sang Bacolod nga gintunaan sang pagsaka sang tubig kag pagbaha sa pila ka mga kabaranggayan. Aton karon check karon ang pag-monitor diri no sang aton man nga alkalde si Mayor Greg Gasataya sang sitwasyon sa palibot sang aton nga syudad at the same time sang response man abi no at kag pag-rescue man sang aton diri nga mga otoridad sa pila no ka mga pumuluyo nga naglabot gid sa tagahawak abi no kag nag-evacuate gid sa ila nga mga puloy-an. Pila diri ka mga barangay nga tuman ka naapektuhan sining pagbaha is diri sa aton no sa barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod. Partikular na dito sa may Poroca, Carvic, nagdanga to sa taga-hawak, no? Lapaw gani ining baha. And then, sa Barangay Bata, may mga reported man kita dito nga mga evacuees. Check karon man naton karon ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Kag pipilaman ka mga brutuan nga gintinran sang mga pumuluyo nga naghalin sa ilang mga puluyan bangod sining pagsaka sang tubig. Ang Barangay Banagot, ang ila to nga pilato sa ilang mga residente no gin pang evacuate man. So aton karon check karon ang sitwasyon kagabi no. The same time ang sitwasyon man subong aga sa palibot diri sa syudad sa Bacolod sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa balita nasyonal dugang pagidiri ang mga sako nga nagaunod sang ginaaligara tulan sang taho ang na-discover na kitaan sa Taalik sa tunga sining search and retrieval operations para sa mga missing sa Bungeros. Pero wala diri ginadula sang Department of Justice ang posibilidad nga hindi tulan sang taho ang unod sini. Sa balita nasyonal dugang pagid natala na nga magbiyahe padulong sa Estados Unidos si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa plabuton nga Hulyo 20 tubtob Hulyo 22. Agod makikita ka makiginon-anon kay US President Donald Trump natuhoy sa pila diri ka mga tupiko. Ang Senado ginkilala ang desisyon sang Korte Suprema nga updon ining duha ka kaso batok sa impeachment case batok kay Vice President Sara Duterte. Sa balita international, ginpayag din ni US President Donald Trump nga may ipadala ini siya nga mga armas dito sa Ukraine. Samtang nagdangat sa 798 ka mga persona ang nadulaan sang kabuhi sa gihapon bangod sining nagakatabo nga giyera pero ining numero sa mga areas ini siya kung sa dain ginapatigayunan sang humanitarian aid operations. Philippines Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa taknas 4 sa aga. Nagpakikangot kita, subong kagahon sa alkalde sang syudad sa Bacolod, si Mayor Greg Gasataya. Kay naghahatag man sang update ang alkalde from time to time sa iya diri nga official Facebook page kung dire no ang sitwasyon abi kag ang response man sang aton nga city government. Kagabi nagsugod ining makusog kag madamol nga ulan no nagbubo ini siya diri sa aton nga syudad sa pila ka area sang Negros Occidental sa aton dira ang mga Facebook live viewers pwede nyo man mapakigbahin no ang inyo man dira nga sitwasyon subong nga kagahon o kon kagabi kay diri sa Bacolod mga past 10 PM atuman diri ka damol ining ulan no? And then nagsigi-sige na ini siya wala ini siya untat tubtob approximately alas 3 sang kaagahon. Alas 3 na sang kaagahon nagatahaw ining ulan
Pero pila diri ka mga area sa aton sa syudad sa Bacolod, Barangay Mandalagan, Barangay Bata, Barangay Banago, no, nagsaka gid ining tubig. May pipila ka magin report naging pang evacuate kaga didto anay nagtener sa mga bulutuan. Checkero naton ang pagmonitor diri sa aton nga alkalde humalin na kagabi yara sa pangalinya si Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Good morning Mayor Greg. Thank you gid sang siyempo nga imo ginhatag kag imo makaupod subong nga si Bombo Jairi de los Reyes. Ay, Bombo Jairi nang nagagid. Mga nagagid sa ito mga pagpalapatid ko ito. Mayor, kabalo kami nga wala ka man tulog, no? Malin kagabi sa pagbantay man sa sitwasyon diri sa aton nga syudad. As of 4 AM, Mayor, kamusta diri ang monitoring kag response sa nga aton nga city sining pagbaha? Kailangan mo itong damo gid no na pag-respond sa mga gimpang transfer no sila sila mga tuluyan no pang kuha sa nagkalain-lain ng mga rescue groups no. So basically ang atong sinusubong is in a while kuha naman ang figures na pinatid kung pila ang nagpabilin sa mga evacuation centers mga panagtuloy sila sa mga panimalay so basically dili kita nga aspects mo no pag sinagsarag ni karon at least we can get kasandukan di clear na numbers. Sugo deploy dire sa mga katapo sang DRMO. Ang mga information sa pagpangayo sa bulig sa ating mga kauturan mga transfer din sa ilang administrasyon mga around 11 siguro dumamot ang oras then gulpit kita yung wala na ungkat ng mga pagpanawag abit no? Sa aton sining different rescue groups pinagi sa DRMO. Initially, Mayor, ano gid nga mga barangay diri sa syudad sa Bacolod ang naapektuhan sining pagbaha? Diligid northern part gid sa Bacolod, diligid ang grabe yung pagsaka sa tubig no. So we're talking of una gid sina nagpangayo mga assistance ang Bata no, then Bata, Banago, Mandalagan no, basically areas, and then Barangay 3 sang Kagahon, mga Pillamonte, and then pag atong pikid nga grabe ang ulan pagsaka sang tubig pati ng area sang Takuling saka man dirigid Bajari mostly northern parts sang Bacolod ang estado. Diri gani Mayor sa Barangay Mandalagan, especially dito sa may Procarvic do nagdangat gid sa taga hawak no ining tubig baha. So far Mayor sa pagmonitor niyo may ara sang reported nga napilasan o kon mga casualties abi? So far may ara mga nagkalapilasan but as to hopefully no alagid no more of quantity, more of ang pagsaka ng tubig wala na nagsalaylo nga ito ng mga kautura no. Basically trigid ang grabing epekto alin pa ng Pilipinas ang early this morning. Mayor, ano ang ginalantaw nyo nga possible nga rason kung nga madasig ining pagsaka sang tubig diri sa aton sa syudad every time nga mayara sang pag-ulan? Actually, majority hindi lang to all of this, no? Neighboring cities, no? Talisay areas. So meaning nature na to ito ko na nung panatagul kung lantawon mo apektado northern parts ng Bacolod, no? Dragid nga area. Pag-ibot ko, tinawag ko sa office kagabi mga 11, nag-ibot ko pila ka areas, especially sa report sa northern parts ng Bacolod. Basta kang tag-ibot sa sang tubig, basta-basta. Meaning, hindi sa
bukid sa tubig kay nagapanaog kay kung sila nga mga clag ng drainage at di masakal na sabat niya may persa ang tubig so winning pag ito pag-ubo bigas ang tudo sa ulan. Amo gani no kagisaman mayor sila lang ta base ibala taob man bala kahapon na kay dito kadasig gid sining pagsakas ng tubig pero so far sa karon medyo nag-amat-amat naman na subside diri sa amon sa may barangay Madalagan. Kamusta mayor ang aton nga drainage system diri sa syudad sa Bacolod kay for sure tigulula na base madamo-damo pagid ni siya nga mga pagulan ang eksperyensyahan? Actually, dahil ko ng taon check sa pamangkot kuha ko sa initial na explanation kay natin hindi solve natin na habagat man bagyo ulan ilang explanation as to ang drainage natin isa ka nakita na gina natin na kung wala ka function ng drainage mo, yung tubig mo, at this point in time, hindi pa niya manaog. But pag dasig na kapag panaog mo, like ang sa mga areas ng circumferential, like ang sa Bangga Pori kagabi, nagsaka multi, takuling. So basically, ang atong drainage function is more of nature na dito ang mga pungkingin. But pinaka-importante siguro ang continuous labig na pag-declag sa atong sa mga drainage. At the same time, ang support tagid kagbulig man sa pumuluyo wala na tanang na efforts na pagbuligan din natin. Sang damlag lang mayor nagpatigayon ka mo no sang clearing operation na dito sa may Mambolo Creek. Yes, kahapon, to collect ito, tatlo katrakto ng basura dari sa area sa Mambulok. Then kahapon man sang dari sa area man sang Manato. So, ang part sa syudad, ito dahil man ang sa pila ka areas. Mayor, ano diri ang mga solusyon abi nga mahatag man or nagkakakitaan sang syudad kay kagabi pag panglibot manamon diri ang panawagan gid sang mga pumuluyo is hopefully kuno mahatagan sa solusyon ining madasig nga pagbaha diri sa aton nga syudad and of course nasiling mo hindi malanggan diri sa Bacolod pero ano diri mayor ang mga maasahan abi sang mga pumuluyo nga moving forward bala if ever kay man nga mas makusog pagid kung maka-eksperyensya kita sang bagyo do hindi sila bala mayor mahambal nga magkahangawa kay ti may mga ara kita sa mga solutions na tuhoy sa pagbaha diri sa syudad sa Bacolod. Well, siguro po number one gid ang tayo na pag-biglag sa aton sa mga drainage. No? So, ang rason ko na nabiglag kita primarily tungod sa basura, silt na supon sa aton sa drainage system. No? Inaasa mo ng continuous ikobra. And then number two, ang pag-lantawan kitilag diri sa area sa Mandalagan. Kurang taon mo, lantawan naman sa kanigad na dito 3 weeks ago, nung ining duwa ka binagyan sa tubig ng mga sapa, hindi na rin makasarangid sa yung na tunaan man sa gobyerno kung ano pang alternative ka di sa pakop na pwede na mapadugangan. No? Ba't ang among dinistic pang continuous na bigman na paglimpyo, continuous na pag-declag, no? Kasi sila ng cooperation, so tumuluyo siguro. Lastly, Mayor Greg, ano ang imong panugyan sa mga Bacolod no na subong aga? Kung unagid, no, gapaalak ko itong kita no, sa aton sila pumuluyo nga inaway ko yung itaman na pwede pag-mahimukan sa syudad in terms sa pag-assister sa aton sa mga kauturan no, at kita pag-himuon. Then, kagawaga pa salamat kita no, sa tanan-tanan ng mga rescue groups na nag-assister kagabi sa kainasang kaagahon no, halit sa gobyerno. At the same time, ang mga volunteer rescue groups no, hindi ko naman isa-isa no, nag-assist no, sa panawagan sa
kadto man sa different barangays na nagkaapektuhan nato ng mga kauturan. So kapasalamat kita sila sini man suporta, sila sini nga pagbulig na ma-ensure lang na ato sini mga kauturan ma-respond lang. No? So kapasalamat kita sila sini nga pagbulig na sa ato mga kauturan sa media nga nag-provide ng sigugang mga information sa Bombochay. Mayor, thank you gid sa imo nga tiyempo nga ginhatag kag maayong aga. Thank you man nanyaga sa inyo tanan. Madamo nga salamat kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa paghahatag sa aton sang update na tuhoy man abi sa monitoring kag mga tikang man sang aton nga city government matapos ining lapnagon nga pagbaha no diri sa aton sa syudad sang Bacolod bangod sining pagbukbo man sang makusog nga ulan humalin kagabi. Nag-check or nag-monitor dire ang aton nga alkalde. Naghatag niya siya sa update from time to time sa iya dire nga Facebook page. Humalin pa man kagabi no hasta subong nga kaagahon and ti ang pag-dispatch bala no sining mga rescuers pag-respond dire sang aton nga mga katapo sang Disaster Risk Reduction and Management Office nagapadayon no halin pa man ini sila kaina sang kaagahon ang paglabay dire sang mga fire trucks, sang Bureau of Fire Protection Bacolod and sang rescue teams no bation man diri sa aton sa may barangay Mandalagan and may ara no sa mga rescue efforts nga ginapatigayon. So far no diri sa aton sa syudad sa Bacolod hindi pa gid makatag sang exact figures abi no kun pila abi ining mga evacuees pero dito sa may barangay Bata no check yaro naton man karon na kung ano dito ang ilang sitwasyon kay as far as we know humaling kagabi ang barangay Bata syudad sa Bacolod ang mugining tuman kan apektuhan gid sining pagbaha dito sa may or dire sa may barangay Mandalagan sa Procarvic initial dire nga information mat-amat naman nga naga-subside ining tubig. I think wala naman nagaulan diri sa aton sa syudad sa Bacolod as of this moment. And hopefully, no, hindi na magsigi abi ining pagulan or hindi na magulan pagidliwat. Agod nga magpadayon or magsigi-sigi naman ining pagsubside sang baha. Isag paglimpyo to kahapon or sang damlag lang dito sa may Mambulok Creek. Ining daan no ining mga basura bala sa mga creek no isama ini sa mga rason kun nga hindi bala madasig abi no ang pag-ilig sang tubig no isama na sa mga may factor man although hindi na siya amo ning biggest factor ining paglag sa mga drainage ining mga basura pero nalakip ini siya sa mga factors man no kun nga hindi bala gilayon nga makasubside o kung madasig man ining pagsaka no sang tubig baha diri sa aton nga syudad. Pero padayon diri nga nagahimo sang tikang ang aton man nga city government no agod nga masolusyonan ang amo sini nga problema no ginatinguhaan man ini sang aton nga gobyerno kay ti amo ni ang ginapanawagan gid sang mga pumuluyo every time nga mag-ulan especially nga daan nga ti pila pa lang do letter B pa lang kata sa bagyo no Hulyo ginalauman nga may mga bagyo pa kita nga ma-experiensyahan moving forward. And importante gid nga preparado no ang aton nga local government unit nga ang response hindi lang sa response no kundi as much as possible kung malikawan lang ining although ti ang makusog nga pagulan especially kung halin sa bukid na medyo mabulubudlay ina siya no nga kay natural disaster ina siya or natural ina siya nga butanga pero ang aton diri kun tani bala nga mga facilities or ang aton diri nga mga systems arang makasarang bala nga hindi matamaan ining mga pumuluyo especially kung mayara sang pag-ulan. Sa karon so far ang sitwasyon diri sa aton sa syudad sa Bacolod nagaamat-amat na tahaw or nagaamat-amat na subside ining tubig diri sa aton. Ang aton diri nga mga responders nagapadayon man abi sa pag-checyar sang tagsa-tagsa ka mga barangay so kung sa diin dira may gapangayo sang bulig dito sa may Procarvic no barangay Mandalagan kainan may nagapanawagan to
Tani ko no sudlon gid bala sang aton man nga mga respondents or responders ang na dito nga nilang area kay ti madamo pa to sa Carvic nga daan do nagapanaog na da siya, and then may suludlon pa na malapit sa baybay. Ti dira nga area do dira gid ang nagakataman no mo ning ilaman nga ginapangabay. Ti hindi ta man ni masiasi ining ginaobraman sa aton diri nga mga rescuers. Ti personally nakaagi man ta pa rescue, especially kung tuman ka kusog ining current abis ang baha kaina gani magpadulong ka dito sa may puro Carvic diri sa may Dalan Lacson may mga portions especially malapit bila sa bangga nga kung hindi ka lang yung makauyat sang maayor, kung hindi lang gid ya firm abi ining imo man nga pagtindog maanod kagit kay do suba ining pag-ilig sang tubig. There much more sa mga hulongdon dira nga mga areas. So hindi man basa-basa ining ginaobraman sang aton nga mga responders kag sang aton nga mga rescuers kag aton gid ina nagaka-apresyar. Pero amo na no ang panawagan man diri sang pipila man nga mga nagakinahanglan pa sang pag-evacuate abi no ukon sang pag-rescue especially dito sa may sulod nga bahin sang puro Carvic diri sa may barangay Mandalagan kung tani ko matagan to sila sang assistant. Check karon taman no dalos-duson ta na lang ni Bombo Grizzly Lubaton Check karon naton ining sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa report diri ni Bombo Grizzly Lubaton nag-evacuate ang mga pumuluyo no sa Bata Elementary School 2 kagabi bangod sining pagsaka sang tubig. Check ron naton abe ang sitwasyon sa mga evacuees dito sa may nasambit nga area. Naka-interview to si Bombo Grace kay punong barangay Remos Abaring sang barangay Bata syudad sa Bacolod. At the same time check ron man naton ang palibot sang aton nga syudad subong nga kaagahon. Magabuya na lang kita guruanay no sang importante nga mga panumdom, and then pagbalik sang aton nga palatuntunan dugangan naton no ining report may kang tanan man sa pagbaha diri sa aton nga syudad. Standby. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kun manglaba kag ibutang ini sa eco setting kun posible. Maggamit man sang gamay nga labador kun nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
2 man nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad. So nakaliga sa takna na 5 sang aga balik kita diri sa atong latuntunan Bombo Reports first edition. This time kadtoan naton si Bombo Gracelyn Lubaton live dito sa may Barangay Bata Syudad sa Bacolod. Check karon naton ang sitwasyon sang mga evacuees subong nga kaagahon at the same time check karon man naton ang palibot sang aton nga syudad. Bombo Grace, please come in. Good, Zaire. Are ko subong sa may Bata Elementary School 2. Nakita mo madalong, ari si Ma'am Huang na tagaan ko kasanan. Oo. Oo. Ari ni sa barangay ka no, barangay Bata nga mga official din naton. Kag ang aton diri nga kinsadto ang aton nga mga evacuees tungod sa naguntad nga baha sang mga las 11, las 12, sobra sa sini sa gihapon nga oras nga pag mga tubig baha nga nalabayan naton sa pila ka mga parte sang dalan Lacton ka going diri sa may barangay Bata sa kilid lang nayon mong sa lapit sa may flyover ang nakita naton nga baha kay nag-subside naman ang pila ka mga tubig baha sa pila ka mga area diri sa barangay Bata kag subong nagapanawagan kami sa upod man ni Tapremos Abaring sa Netfish o kung sa Negros Power na mabalik ang kuryente kahit masugod na sila umuday ang limpyo ang mga kauturan naton. Pag isa pa sa lulog diri abi sa eskwelahan, wala kita sang dako nga source ang suga
only mga flashlights nga available diri sa aton ng mga barangay officials. Kag ang aton diri nakabalakan ang aton man nga mga kauturan nga mera sa nga maralaman nga mga kondisyon pala, mga bedridden o kung may mga masakit, subong burnout o kung wala pa sa kurente kay nag-ayo man kita sa kagina or sa kagabi nga ano danay. Patron ang kurente kay amo tong ginakabalakan man ni Kaparemos Avaring sa Barangay Bata sa Bacolod nga base mag worst pagid bala ang sitwasyon nga hasta sa tubhan niya gani kuno ang tubig baha, lapaw na gani sa iban niya, bumugay. Kining pagbaha kagabi, kag hasta sang dagahon no nagsabtay naman. Kaya kita nga mga pamilya diri nga hamtang subong sa may Bata Elementary School 2 Pamudjay Re, 316 kag ang ara naman subong sa barangay hall kanira sa mga individuals ara sa 43 so amo na ang mga na evacuate kag kalabanan tikin sa rescue ang iban nagdadto na malang discap nagdadto na malang sa barangay kag sa evacuation area. Kag ang iba Pamudjay damo katani sa rescue mo kanina kaso kay nagsubside naman ang tubig sa typical ng mga areas. Actually ang balde ni Kap Remos Alvaring nga halos tanan nga puro kalay kaluwas sa kining pagluntad sa baha kag ligad to kang minbaha dra ang kalalakson nagdadto man ganing sila ka mga tubig baha sa ila. Pero ang sitwasyon to, hindi malala. Ariya, sabi ginaton nga masala kagid bala, makarantaran kagid. Kaya isang kagabi, mga alas 9. Amo to pagsugod man sa ulan. Kadamol sa ulan kagabi, Yes, kadamol, kag sa lawig. Kag dito sa Talisay City, nagikan ko ang tubig din Pamudjay. Kaya tiambal man diri sa aton nga Chief of Operations ang CDRRMO sa siyudad sa Bacolod nga wala man sa high tide. Low tide gani ko so hindi pa yataob sa amo nga sitwasyon Bumbo Grace? Hindi. Kaso kay ang tubig nga dasig nga nagkalaog nakadulong sa Talisay proper kay halin sa bukid sa Talisay. Na tiunan gid nga may ara sa problema sa aton diri nga mga drainage sistema sa drainage naton pero kay before siniya ginamat-amat naman sa aton syudad nga ma-clear ang sila ka area kag makayo kung ano ang mga nagabaradra kag or makuha mga para dire nga nagatuga sa baha pero aton pagilibalon karon dito kay kung ano pagit ang rason diri nga nagtaas ang tubig kag wala man sang tao Pamudjay. So, oo. Ari diri ang pila naton sa mga kauturan. Bumbo Grace, ano oras dira nag-run out or naglundan ng power interruption sa Barangay Bata kagabi? Mga oras gani Kap nag-request sa patron ang kurente. Makatula lang kay Kap. Si Ari mo si Kap. So, sige. Mga 1 o'clock, Kap. Oo, 1 o'clock sa agahon. Oo. Pero ang tubig baha nagsulod sa barangay, mga 12. 11 siguro, daw 11 nagkasaka na pero nagpuso-puso, nagkasig ng saka nga daw nagbaha, nag-12 lead nag-umpisa. Oo. Hindi na mapurok nag-umpisa. Alin sa pine tree mo, alin sa pine tree, papanaog di sa dalang isang creek. Pine tree, tunay, kamutsel, pagsa, sumay 1, 2, 3. Tapos magbinuligay, masunadyahon, sunriser, kamital, dala mo. Oh. Tapos Pepsi, Riverside, na sinadyahon, kag magbinuligay. So, halos tanan. Dili mo kita mo na sa salakyan mo. Hasta doon ang tubig.
Wala man tapos ang may na-injured. May mga napilasan, may na galakat sa tubig na taas, nakasandal sa mga chin, may mga bagras. Okay naman kayo may ara man tang titik, no? Sa ambulansya pa may mga kapita, may panggulong. Kali ko lang kapag, kamusta? Responde? Kabudlay gid, mayo lang gani kayo, nasa purchase kami siyang daw, iyan at siyang daw bangka lang, plastic. O damo din sa kasakay. Salamat no kay pag-post ko din nga nangayo bulig. Damo na pinadpulason fire brigade, mga ibang nga barangay, mansilingan dyan ilang diari mo, ari man isa. Dati salamat sa ilan, hindi ako salamat dito sa ilan, mga pulis, ari man. Og si punong barangay Abaring kung pila ka mga residente ang apektado sa karon? Sige. Dapat Tagalog kaliwat. O para makaintindi ang mga pamati layo. Kap, ilan po yung mga apektado ng mga residente? Kung apektado siguro, daan-daan siguro. Oo, halos na puro apektado eh. Pero ang rescue, ang nandito sa school, mga 316 daw. Tapos ang sa barangay hall, mga 43 o 47. Malapit sa 400 na katao yung... malapit. Pero ang iba hindi na naka-evacuate dahil hindi na mapasok ng tao eh. Sobra ng taas ng tubig. And kamusta sila sa ngayon? Siguro, ang iba, naghihintay na down talaga yung tubig para makapaglinis. Ang iba nasa lababo lang nila natutulog, nakita sa post nila. Ang mga bata. Hindi man sila makalabas. Ngayon okay na? Okay na siguro, pero okay na hindi okay. Mahirap na yung sitwasyon nila nung nagtawag sila ng rescue. Mabuti sana kung malinis na tubig ang pumasok sa bahay nila eh. Yung sigurado ako madumi at mabaho. May panawagan ka ngayon sa Negros Power? Oo, pakilang no sa Negros Power. Sana mabalik tayong power sa Barangay Bata para ang mga bata hindi makapagpahinga masyadong malamok. At saka madilim, hindi masyadong makalinis yung mga tao. What made you decide, Kap, na patay yung kuryente ka? Oo, kasi may mga tanod kami nagra-radyo, tapos may mga message sa akin sa messenger na Kap, pwede ipapatay muna yung power kasi yung mga live wire na spark na, at saka yung mga malapit na maaabot ng tubig. Mas delikado, mas worse siguro ang mangyari kung maraabot sila ng tubig. Walang may nakuryente? Wala. Ngayon, ito yung mga evacuees natin, may nandyan sa stage, may sa classroom. Kamusta yung ating mga evacuees? Kawawa sila, no? Mahirap yung mga na-stroke, may mga sakit. Nasa sahig lang sila nakahiga. Siguro, ang council siguro, magpo-protest na kami ng mga folding bed. Hindi naman natin ito malaman eh. Siguro, pag ganito, baha talaga yun po. Oo. At nandito rin yung mga ski namin. Ski chairman ko nandiyan din. Alerto nila. Ay, mga taga-titinab na to. Wala pa. Siguro pupunta din sila dahil siguro ng tulong. Kung mga tulong na kakailanganin pa natin. Pagkain siguro, o mga sabon dyan o ano ba para sa Okay. Bumuday, supong nagapangatag diri pagkaon ang atong diri nga barangay official sa pagong ni
barangay Captain Remus Abareng Oo. na ti matagaan lang sang pagkaon kag mainitan lang chance ang atong siling nga mga Mapabangaw sila, no? evacuees. Kay ti, Oo. Mambo Grace, although nag-subside na dira ang tubig, base siguro mga ulo-adlaw pag hindi sila yung makabalik sa ilang mga puloy-an. Oo, mag-adlaw na pumbuday kay ti nalapiyo sa Tulog sila ngayon, tulog lahat. Oo. Sige, may duga ka pa ba patray ka? Grace? Yes, okay. May mga panugyan ka kap sa bilog ng Barangay Bata. Barangay Bata, no? Sige, kasi naman ito Barangay Bata, nang pagka daw nakita yung daw ang ulan, daw sige-sige na, matamat na kita, hindi ata pag-pagdlay para okay lang na sa mga may edad na at mga kanang kaluluwa, yung mga kabataan, kagay mga masakiton. Tawag lang mo sa barangay, wala man kapabaya ang barangay, kung makasugat ka mo nga daw wala pa mayat ang tubig o hindi pa tama. Kaya kabudlay na kung taas ng tubig, hindi kibudlay kit na rescue. Anong makita mga problema nga nagbaha ang Barangay Bata kaya wala man nagigit na kinabaha although ligad ito kailang baha man siya kung nagtudo ulan ko padasi ko iniya daw kabudlay kit kung kay grabe gid ulan inuras na hindi law na bubuk sa ulan. Pero naka before nakakapan. Adlaw. Sigurado ko guro makuha naman nila 2 ka-truck naman o 3 ka-truck nga basura. Amo nang problema ta dili kung isa biskan ang mga evacuees diyo gambal sila nga sa ila to ayon alin sa babaw ang mga basura nga kada ulan basura grabe ko basura. No, pero amo na nga ulan niya biskan wala basura mabaha dito yan. Thank you so much. Sige, ma'am. Thank you so much. Sige. Kumudahi. Oo. Mayo kay na live taman si Katerina naka-istorya naman ko sa iya at isa lang gali amang patulungan diri ang aton nga mga evacuees tulog pa mo dire ang iban siguro magulod-adlaw makapatak sila. Amo gani mo Grace no. So mga 300 gid gali so far ining mga nag-evacuate dira sa may Barangay Bata mayo lang gid kay ginapaslamatan taman wala man sa mga fatalities bala no o na mga casualties Bombo Grace nga na record ka gina Bombo Grace na interview mo ang Chief of Operations dire sa aton nga Disaster Risk Reduction and Management Office ano dire ang gintunaan sining pagbaha diri sa aton nga syudad Bombo Grace kay hindi man lang ang Barangay Bata ang apektado o do amo ginay ang mambal naton nga madamo sa mga evacuees pero diri sa may Barangay Mandalagan na grabe man ang pagsakas ng tubig kay ina sa may Barangay Banago sa may Villamonte kag pila pagid ka mga areas gin kakibot ini no sang kadaman kay ti do madamol man ining tubig pero kadasi gid kagabi sang pagsaka sining baha apisar nga ti mambal naton madamol man ang ulan Bombo Grace. Yes, Bumbuday, according sa Chief of Operations ng DRMO Bacolod kay Sir Earl Edward Ramirez nga last days pa lang Bumbuday o kung before sa last days ara na sa opisina o sa tapan sa CDRMO kag nagasutod sa mga touring, nag-dispatch o po napadala kita sa mga rescuers bangod nga katamo naman sa nga mga areas nga apektado kay because nga malawig ang ini nga pag-ulan kag madamol pa kag kalabanan man sa aton diri nga mga nagtawag ang halin gid sa pangamatami nga mga ginabaha gid every time nga maglawig ang pag-ulan residal sa Bacolod. So according sa kay Sir Ramirez Pumudayre nga ang tubig nga na kita nato no kung na paraga nato ng katuan nato ng Muzere tubig baha sa ilang mga areas labi ba dito sa Barangay Bata ang nagikan diri sa Talisay City sa mabukid na nga area at yung mga suba man kita Muzere dira sa area sa Talisay City ati ga connect gid diri sa aton sa Bacolod kag
ang apektado ang norte gid nga bahin sa syudad. At kung madumduman mo sa pila ka tuig, yan sa hindi ka tayo nag-responde sa baha sa south o kung sa mga area sa barangay Sintang, Airport, barangay Panukoy, barangay Tangob. Pero iniya, puros norte, Tumbudayre. Ang apektado, barangay Bata, barangay Banago, barangay Mandalagan, kag barangay Villamonte. Kag ang pag-monitor nila, pinata nila kung baga o kung bala, high tide, low tide man ko no. O hindi man taob. Kasi usually, ang rason diri, kung magbaha, bala sa barangay Carvic, ay barangay Manalagan, sa Puro Carvic, kaya tabo sa taob. Pero area, low tide ko no. Kag ang tubig is halingid sa Talisay City, sa ila to nga bukid, kung buzay. So, amo na nga, ang aton diri nga sudado lagi nakaluwas man sa pagkahakag. Siyempre nagkadto man dito aton nga alkalde sa sudad sa Bacolod, si Mayor Greg Casataya dayon sa CDRO naton. Kag amo to upod man siya sa pagmonitor sa pila ka mga areas diri sa Bacolod kag padala kita sa aton diri nga mga rescue sa nambal naton kag nasubong wala pa gid at makapuli ang kailangan natin sa mga utot na datang rescue ko po dyan kay tita bantay pagid sa gihapon kay basi pala may mga tawag pagid na magitan sa kailangan natin sa mga kauturan although ka nag-subside naman ang tubig paha sa pila ka mga areas sa sulod sa Bacolod reflect ang sa Carvic kanina. So Carvic dira matahalin. Paglakat naton, pagwa naton, Bobo Grace, kabalo ko kung tao ka bilog nga gabi tubtob ka agahon, diin nagdangat ining baha dito sa may Carvic. Yes, sumujay. Ang baha usually sa Bangga sa Bangga Carvic. Pero kanina o sang gabi mga alas 11, alas 12 nagmatamat na sa pag-alauna, nagkadto na gid sa tubangan o kung sa boarding house. Pero, ayo lang kay pagka last 2, nag-subside amat-amat, kag ginabirada man sa amon, diri nga iyon man, no? Ang bayaw man sa amon, diri nga lang piti, hindi pala magsaka na sa boarding house. So, ano to? Wala nakasaka bumuzayre pero gabi ang hatang panghimos. Bobo Grace na naog ka no kay nagano ka man nag-live ka taga diin ang tubig. Taga diin naghawak. Oo, actually ikaw na naog man nagsibubo RT no. Pero lami nagsubad sa Carvic. Ikaw ito dito nakabati lang kami sa mga nagwa ng taas ko ng tubig. Tindira sa imo ya doon experiencehan mo gid. Yes, actually kadamo sa mga nag-view sa aton kanina nga mga reports wala sa area at sa Puro Carvic, Muzayre, halin sa subdivision sa St. Anne's Park subdivision dito ginang baha hasta Bumuzayre sa Amon, lapit sa tuhod. Pagkalampuwas mo sa exit dira sa may or patulong na sa Puro Carvic, alapaw na sa tuhod ko tapos sa Bangga sa Carvic kasi ilagpas ko na tawo. Una pa lang. Kung ang height mo 5 flat ka. Oo. Ano ka na lang. Mahulat ka na lang din. Kung saan ogid sa mag-subside. Dati mayo man before mag 4 a.m. nag-agita sa piyak nga Bangga. Kag naka-in kita. Umudayre. Pero ara pag sa gihapon ang mga tubig baha. Pero nag-subside na kagkagina na nagkala-stranded man aton sa mga kauturan o man tuwing katuan sa aton fire personnel kag mga ibang pang rescuers. So mula na ang ginasimo subong sa CDRMO gahatag man sila diri sa pagkaon. Actually, amat naman sila halin pa sa kagina kag ang ila siyempre panawagan kumugay nga kung para kayo sa platform area dapat nag-amat-amat ka na once amo na pala nga klase sa ulan ang nagabuo nga pila ka oras actually mga 4 hours sige naman nagtawag ko 3 a.m. kay sir na 4 hours na to Bumuzayre nga amo na sige lang ulan mga 5 hours or 4 hours to days no. Yes, so
aton wala pambatian mo dai ang pahayag diri sa operations sa DRRMO Bacolod City si Sir Edward Ramirez. Bali nagkadto ko di sa operation center di sa DRRMO mga alas 10. Pag sugod alas 11 may pa ang una gid pa nawag is ang barangay Bata. No na kay nagmatamat na sulod sila tubi hasta nga ano nagsaka na gid and then nanawag man ang barangay Banago. So ang ulan na ini ma'am is because sa aton nga southwest monsoon or habagat na mayarat actually heavy rainfall warning no kagina mga 11. So amo ni siya ang daw reason nga nagbaha no kay medyo damol gid siya kayo nga ulan. Lawig ka. Kaglawig 4 hours nga ulan. Ano bala consistent yang kabaskugon. So but this time ang affected is ang northern part naman sa Bacolod. So amo ni siya ang barangay Bata, ang barangay Banago kag some parts of Mandalagan, dutay-dutay man lang Bilimonte. Ang dutay-dutay lang blang area na but ang major gid yang na ano ang barangay Bata gid. Kag ang barangay Banago. Nagbigat to nga pagbaha ang sa country homes sir, wala na sa buong. Wala may na-receive na report no from country homes. Although may na-receive kami sa Carbic nga nga nagsaka man pero daw wala magid siya sila nga nagsaka-saka todo gid wala kay pasalamat man ta kay low tide subong. So amo na being isa man ka factor nga wala balagid nga balik ang tubig kay low tide siya. Pero despite nga low tide siya, tungod sa kabaskugon sa ulan, nga halin sa bukid, nga apektado gid ang northern part. Kay kung tanawon mo sa norte gid subong ang apektado nga mga barangay. Din halin sir nga part sang norte ang tubig nga nagkadto diri sa aton sir. Ang usually basta north na siya nga northern part na nga affected nga barangay sa Bacolod is ang ulan or ang tubig nga halin sa bukiran sa mga talisay ma'am. Usually amo gina kay kung ang sa heavy rainfall warning kagina nga gin-issue sa Pag-asa is Silay, Talisay, Bacolod hasta sa Ibi Magalona pagani ara man. So sa dira gid nga area ang sa aton gid nga area nga baskog ang ulan especially sa northern part. Kay kung tanawon mo subong ma'am wala ang usual bala nga gakapektuhan nga baha di sa aton is ang barangay Panukoy, amo na bala Sumag. So subong wala ta call from them nga nagbaha no. So buti nga nun sa norte concentrated ang ulan. Okay sir. Sir may ara kamo nga mga na-rescue? Actually, ma'am, as of this time, alas 3:30 ongoing pang rescue to, ma'am. So, wala pagid ko ya details, no? Pero may evacuate na kita initially nga 20 adults kag 2 ka minor. So ara ni sila subong sa Bata Elementary School. Pero ano pa ni siya ma'am, inang partial pa lang ni kay ongoing pang rescue mo. So boss gini sa aga ang aton kung pila magid ang apektado. Amo na kag ma-coordinate man ko sa DSS data para sa ng final and official bala list gid sa aton na mga evacuees kay ng baliilan as yang nga sila na ma-identify gid no. Sa ang aton DSSD. Sa barangay Bata lang na sir nga part no ang evacuees nga reported nga ari subong sa nga ara sa elementary school barangay Bata, Purok Mabinuligay kag Purok Riverside ni siya nga mga evacuees. Pero again partial lang ni siya ma'am. Kay actually ongoing pa man subong ang aton gani rescue kag evacuation effort niya no. Pasalamat man ta sa sa Philippine Coast Guard, sa Bureau of Fire, kag sa Chamber, sa Amity, na Negros Tiger, sa province
ang province ta nga PDRRMO ta nagbulig man sa aton ang Red Cross. Oo. Sir, pero wala may na-report nga may na-injured, no? So far ma'am wala pa man reported pero kabay pa waay no. Mabalaan gid ta ni kung matapos ng aton nga rescue activities. Oo. So sa subong wala pa man di reported sa amon nga may na-injured due to flooding or related ni sa flooding. Oo. Kabay pa waay lang. Oo, sa Barangay Bata, sir, sa proper ng ginawa halin sa Dalan Lacson. Ang reported di sa amon amon ni siya ang purok tamburong ni ko kung sakto ko purok tamburong dayon purok Mabinuligay dayon sa purok Pine Tree sa may Ruslon Taytay man na bala nang may Taytay da tapos dira gid nga area sa purok Riverside pagid may ara pagid. So laban gid nga area ma'am sa may sa dira nga side sa Bata. At sige. Sir, ang ating rin panawagan o mensahe man sa mga affected areas naton? Okay. So sa subong ini nga sitwasyon, pasalamat pa ta sa NEPSI no nga nagtugon man sila dayon nga ipapatay ta ang kuryente bala sa dira nga. Oo. Yes. Mamo Grace. Mga pumuloy man dito sa may Barangay Bata. Naglili kita diri sa Barangay Madalagan na Bombo Grace ang subside na diri ang tubig so far. No, basa paghihapon ang dalan pero wala na ginabaha. Dira sa may Barangay Bata kag sa paglibot man sang patrol kay na sa pila ka mga areas kamusta diri ang ato nga sitwasyon Bombo Grace as of 5:30 AM? Yes, yung mga area pa kita sa Dalan Lacson, mga nga mabaha pa o kunyara, pasang tubig baha kag nagahinay lang ato sila nga mga motorista kag sini nga oras nagamat-amat na mag-subside. Sige. Bombo Grace, ang tiyempo nato na so far nagagalom pa? Yes, nagagalom pag Bombo Zaire, wala pa kita makakita diri sa area nga meron sang masanag area sang langit tumutin. Oo, sige Bombo Grace, karon ta lang magluadlaw ang pila pagid ka mga barangay or pila pagid ka mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod. Thank you, Gid. Yes, Bombo Cal, ini si Bombo Grace and Labaton para sa number 1 mo trust sa region na gagawin sa Burado Philippines sa Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton sa mga balita no nga natipon sang patrol. Pasudlo naton dire ang aton nga mga sister station. Nga market draw. I-check ta ang linya sang Bombo Radio Bacolod. Welcome in. Good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Sa amon diri nagapanguna nga mga balita, kagabi, mga alas 10 sang ang oras, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, nagbubo diri ining madamol, kag makusog nga ulan sa siyudad sang Bacolod. Nagdugay ini siya tubtob alas 3 sang kagahon, nga gintunaan sining mataas man nga pagbaha o kung nalapnagon nga pagbaha sa pila ka mga barangay diri sa syudad. Kagabi sa paglibot sang patrol Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, pila diri ka mga areas no ang nagsaka tubtob hawak iban taga diog iban kanila pawtawo bangod sining tuman ka kusog nga pagbaha. Apektado diri ang Barangay Mandalagan, ang Barangay Bata, Barangay Banago, Barangay Villamonte, and pila pagid ka mga kabarangayan sa syudad. And so far, as of this moment, wala man sang reported nga mga casualties o kon fatalities. Pero mayara sang masobra 300 ka mga persona nga nagapabilin sa karon sa evacuation center nagikan na dito sa may Barangay Bata, syudad sang Bacolod. Matapos ang nagpa-rescue kagabi kay hindi na gid sarangan bala ining kataason man sang tubig. As of this moment, amat-amat naman nga nagasubside ang baha diri sa
amon sa Dalalakson kag sa pilapagid ka mga barangay and naguntat naman ining pag-ulan pero ang tiyempo is medyo magal-umo na sa gihapon. Isa diri sa mga ginalantaw nga factor according sa Disaster Risk Reduction Management Office is ining suba bala ng tubig abi halin sa may Talisay nga nag-ilig man diri sa may syudad sa Bacolod, hindi man taob diri sa amon Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ganing kay Tituman gid ka kusog ining pag-ulan kagabi mga 5 ka oras ining iya nga gindugay. Nagapati man diri ang alkalde sang syudad nga ang daludo sa mabasko nga tubig nagikan sa bukid nagtuga sining pagbaha aside abi sa mga clog sa drainage system ti amo gini ang ginalantaw man sa nga amon diri nga mayor si Mayor Greg Gasataya nga ining tubig from the halin sa bukid amo ni siya nga ginalantaw nga gintunaan ti si Mayor Greg Gasataya halin kagabi ang padayon man nga naga-monitor sa sitwasyon sa mga kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod and muna naiya dito na chekyar ining sa bahin sa Barangay Bata, Banago, Mandalagan, Barangay 3 no kasubong man Barangay Villamonte kag Barangay Takuling sa Bacolod City sa City Disaster Risk Reduction Management Office kung sa diin tingin pang deployment ining mga rescuers no nagalibot kapin alas 11 sang gabi ang alkalde sa mga syudad and nagapasalamat ini no sa mga rescuers and mga responders nga madasig man nga naggiyo agod nga marespondihan ining mga nagapangayo sang bulig. And nagapasalig man ini sa mga pumuluyo nga padayunon sang syudad ang mga declogging operations and agod balang malikawan man ining mataas nga pagbaha in case nga magulan apang nagapanawagan man ini sang kooperasyon sang mga pumuluyo. Samtang nagapanawagan man diri ang alkalde sa Banwa sa Lacasillana sa national government sang para no sa mga internally displaced persons bangod sa paglupok sining bulkana Kanlaon. Sunod kay Lacasillana Mayor Aniaho Nicor nag-apila rin sa national government sang bulig bangod ubos na ang pondo sang Banwa sa pagsuporta sang 3,000 ka mga evacuees. 3,293 to be exact ang nagapabilin sa evacuation center sa diin ang mga ini nagatiner na didto humalin pa sa Disyembre tuig 2024 bango sa padayon nga aktibidad sining bulkana Kanlaon. Samtang kagabi ginkawat diri ang gatong sang amphibious excavator sang Bacolod City nga ginagamit sa pagdredge sang basura sa creek sang Purok Lampirong Barangay 2 syudad sang Bacolod. Sa impormasyon diri nga nakuha sang Bombo Radio kapin alas 9 ang takna kaina sang kaagahon alas 9 ang takna sang aga na tukiban sang operator sang nasambit nga excavator nga puwersa nga ginbuksan ang takop sini o kon alas 9 ang takna kagabi rather no Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas gimbuksan na ang takop sini kag nabuhin na nasang 150 ka litro sang diesel nga nagabalor 9,000 pesos. Ang insidente ang ginsay-say sang isa ka minor de edad nga lalaki kag residente sang Purok Lampirong Barangay Bacolod City sa katapo sa Bacolod City Mobile Force Company. Ang ginaligan nga mga suspesado ang masalay Andy Arevalo alias II, Raymond Baron, Carlos Panes kag Jericho de la Peña. Nun sa mga lalaki legal ang edad kag residente sang Purok Lampirong Barangay 2 syudad sang Bacolod. Amina so far Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas ang mga report nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome man kag may umaga Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas. Sa amon sining mga dalagkuan diri nga mga balita sa palibot sa amon sining probinsya sang Capiz partikular diri sa syudad sang Rojas nagdungka diri sa Rojas City ang 11 nga cargo international mga Bombo Radio Western Visayas gikan diri sa pungsod Vietnam sakay diri ang masobra 132,000 kasako sang bugas nagikan dira sa pungsod Vietnam kag ang nasambit nga barko nagdulong sang kabugusan nga 132,327 sako sang bugas ukon katumbas ang maso kon minus 3,700 metric tons nga gamiton para sa food security program sang Rojas City Government. Sa amon sini nga pagpakig-angot sa alkalde sa syudad sang Rojas kay Mayor Ronnie Dalibas ginpahayag sini nga dako nga tikang ini para sa liwat nga pagbangon
sang ekonomiya sang syudad kag suno sa iya sini nga dugang nga payag hindi lamang ini para sa taga Rojas City kundi magabenepisyo ini pati sa bugos nga probinsya sang Capiz kag Dugan pa sang natungdan ini ang nagapamatuod nga liwat nga nagabuhi ang Kulasi Port bilang isa ka bilidhon nga sentro sang negosyo kag logistics sa rehiyon kag isa na kabutang nga wala ini makitan halin pa sa tung tuig 2019 kag ginalauman pagbisita sang mga opisyales nagikan sa Philippine Ports Authority kag Bureau of Customs sa agod siguruhon man nga mas maayo kag madasig ang proseso sang pagguha sang mga kargamento kag sa karon nagalao mga amon diri nga alkalde diri sa syudad sang Rojas nga magaserbi ini nga panugod sang masami nga pag-abot sa mga international nga barko sa syudad kag mahimo nga makahatag sang pangabuyanan sa pila ka mga pumuluyo diri kag magapasangkad sa pila ka mga lokal nga negosyo. Sa pangkanamon diri nga balita mo Jomar Bombo Radio Western Visayas, arestado naman diri sa ngamon sini nga mga kapulisan ang isa ka mister matapos diri na aktuhan nga nagabitbit sang illegal nga armas luthang partikular diri sa bahin sa barangay Sinamungan sa Banwa sang Pilar. Ang arestado ginkilala diri kay alias Romel nagaedad sang 52 anyos kag residente sang sitio Brillantihan, barangay Sinamungan sa Pilar kag sanding samon sini nga pagpangusisa kay Police Senior Master Sergeant Elmer Balgos Jr., ang investigador sang Pilar Municipal Police Station na ginpahayag sini nga una nagpadulong sa istasyon ang duha ka barangay official sang among barangay upod ang asawa kag ang bata sini sang arestado kay ginapahog diri sang mistero ang iya sini nga mga iya mag-iloy nga pagalutangon kung hindi magpuli. So gilayon ini nga nagpadulong ang mag-iloy sa mga barangay official agud makapangayo sang gilayon nga bulig kag gilayon man ini nga ginrespondihan sang kapulisan sang Banwa sang Pilar kag pag-abot sa lugar nasugata nila diri ang among persona ang among mister nga may bitbit ng armas luthang isa ka improvised break type 12 gauge shotgun kag mayara sang duha ka bala kag sa pagpangusisa man sang aton sini nga mga kapulisan diri sa Banwa sang Pilar wala man ini sa may mga ginpakita bi nga mga nagakaigo nga dokumento Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas kag sa karon nagapangatubang ini sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act kag sa karon yari na himas na sa karsel sang Pilar Municipal Police Station ang among persona. At sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, wala naman ini isang kabuhi ang isa ka mangunguma sang nasapwan nga nagahigdaon diri sa bahin sang Sitio Camarin, Barangay Maluklok Norte sa Banwa sang Ibisan. Kilala man diri ang among nasapwano kay alias nito nagaedad na sang 60 anyos kag residente man sa among barangay kag sandig man sa amon sini nga pagpangusisa sa aton sini nga mga kapulisan diri sa Banwa sang Ibisan nakabaton man ini sila sang tawag nagikan sa sekretarya sang among barangay nga may nasapwan nga mga persona. So pinpahayag diri nga isa man ka mangunguma ang ulihin nakakita sang among persona nga nagauyat pa ini sang botelya samtang nagainom-inom sang makahulubog nga ilimnon sa isa ka kubo malapit sa lugar kag gilayon man ini ginrespondihan sa makatapos ang Ibisan Municipal Police Station kag madasig man giging padangat sa Ibisan District Hospital panggindeklarar ini nga dead on arrival sang doktor nga nag-attender kag ipahayag sang pila ka mga pumuluyo sa lugar ginaligar nga ang among lalaki may ginasupraher nga balatian kag kaangot diri magapadayon ang investigasyon sa gihapon sang aton sini nga mga kapulisan diri sa Banwa sang Ibisan kag yari naman si isa ka punerarya ang among persona ang bangkay isang persona sana para sa nagakaigo man nga disposisyon. Amo na so among diri nga mga balita Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas sa palibot sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas. Balik sa imo. Madamong salamat Bombo Francis sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mga balita man namon diri sa may Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan,
nagapadayon sa gihapon subong ho ang investigasyon angot diri sa ginbaril patay ang sa isa ka 45 anyos nga babaye sa sulod diri sang ilang nga panimalay dito sa may banwasang Makato. Sunod diri sa pagipag-angot namon kay Police Lieutenant Lynn Ibanez, ang Deputy Chief of Police sa Makato PNP nga padayon sa gihapon nga nagakolekta sang impormasyon kag mga ebidensya ang makatapos ang kapulisan angot sa nasabitan nga insidente or ini nga pagtiro patay. Nagpatigayon man sila sang parapin test sa isa ka parte sang standard operating procedure sa mga kaupol sa sulod sang panimalay sang biktima, particular ang iya diri nga live-in partner kag ang iya diri nga bata nga ara sa legal nga pangidaron. Pareho man sigon sila nga nagnegatibo halin sa gun powder nitrates. Dugang pa diri nga may anggulo sila nga ginaimbestigaran kag may person of interest man sila nga ginabantayan angot sa nasambitan nga insidente. Madumduman nga natabo ang ining insidente kung sang nagligad nga Julio Asais kung sa diin ginkilala diri ang biktima nga si Lorely Gonzales nga nakitaan na lang or nakita na lang ang awain na sang hulang makinabuhi kag may tama na sang pagpangtiro sa may ulo nga porsyon alas 4 sang aga sang nagligad nga adlaw. Gin pa siguro man diri ni Police Lieutenant Ibanez nga makaangkon sang hustisya ang pamilya sang biktima kag hindi pag hindi ni pagpabayaan sang ila diri talatapan ini nga nasambitan nga kaso Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita gin pa siguro man diri sang bag-o lang namon nga lingkod nga Municipal Fire Marshal sang Bureau of Fire Protection akon BFP Kalibo nga mas pang pagapapaskugon diri ang fire safety awareness sa mga komunidad. Sang nagligad nga adlaw sang Lunes, formal diri nga nagpungko bilang bag-o nga Fire Marshal sang Kalibo Fire Station si Fire Senior Inspector Dilcy De Borja nga tubo sang palitan kapis. Bayluhan niya diri si Fire Senior Inspector Macario Montanya Jr. Antes nga na-assign ini sa BFP Kalibo, si Fire Senior Inspector De Borja ay naging hipiman sang Balasan Fire Station sa sulod sang siyam nga bulan kag naging Deputy City Fire Marshal sang Rojas City Fire Station. Nakapanerbisyo man siya bilang Head Executive Assistant kag Plans Programs Division sang BFP Regional Office 6. Samtang nagpromesya siya nga paghimuon ang tanan nga iya diri masarangan agud nga maayos kag dumalahan ang BFP Kalibo. Magluwas sa pagiging alerto sa mga bombero, plano man niya nga paghugtan ang pagpatigayon sang visibility agud nga insigida nga makaresponde hindi lamang sa mga nagatuhaw nga sunog kundi pati man ang mga road accidents. Igasulong man niya ang pagpatigayon sa kada bulan nga tree growing activity nga nagatuyo nga malagaan diri sang Mayo ang ginatanom nga pangapuno. Target man niya nga mapadayon diri ang monthly nga clean up drive sa mga coastal areas, particular sa amon diri nga may Pook GT Port. Magiging instricto sigon siya sa pagpatuman sang Fire Code of the Philippines ilabi na sa may struktura nga waay sang fix or fire exit. Kama naman ang pagpatigayon diri sang fire drill sa mga ospital, eskwelahan kag iban pa nga mga establishmento. Pagapadayonon man niya diri ang pagpatigayon sa mga rescue trainings sa mga nagkalain nga insya kag sektor diri sa amon nga may banwa. Pagpabaskog sa pipag-angot sa mga barangay bangod ang mga ini ang makabig nga fire line or first line of defense sa kada may kalamidad o kon sakuna. Abo ni so far ang mabalita namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalaguan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, ginapreparado diri ho sang Land Transportation Office Region 6 ang masugot nga pagpatuman sang anti-sardinas policy batok sa overloading sa mga papasero sining salakyan. Suno kay Attorney Gaudio Sugidospan, Direktor sang LTO Region 6 gimpayag sining pwede na nila maimplementar ang pulisya apang tiginatagaan puno anay nila no sang tion agod nga makalonsar sang insakto kung nagakaigo nga information dissemination campaign ilabi na subong nga pagbukas sang klase. Ginsiling Panidospan nga ginaprioridad man nila subong no sang ahensya ang passenger control and convenience kag ginapanindugan nga hindi dapat makompromiso ang kaluwasan sang
pasahero. Ang ini nga kampanya kabahin sa direktiba halin kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag DOTR Secretary Vince Dizon nga ti nagapati nga kinahanglan may kasiguraduhan ang kaluwasan kag convenience sang mga pasahero. Nagapadayon ang mga inspeksyon kag operasyon sa mga dalanon kag terminal sa bug-o sining pungsod agod dakpod ang mga papasahero nga mga salakyan nga nagalapas sa ila sini nga kapasidad. Sa dugang sining nga balita, ginpahayag ni Iloilo City Councilor Attorney Sedfrey Cabaluna, chairman sang Committee on Transportation, nga isa sa mga nagapanguna sining nga rason sang overloading sa mga pasahero nga salakyan amo ang kakulang sang units sa kada karsada. Sa interview sa Bombo Radio kay Cabaluna, ginpahayag sini nga nagapadayon ang sistema sang boundary kag commission basis sang transport sector, rason kun nga ginatuyo sang iba nga driver nga punon ang ila sining salakyan agod nga mas dako ang ila sining kita. Ginpunto man sang konsehal nga ang overloading hindi lang isyo sa disiplina kundi may kantanan man sa economic condition sa mga driver kag operators. Bangod sini, ginpanawagan ni Cabaluna nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB ang dapat magpatuman sang angay nga disiplinaryo nga tikang batok sa paglapas ng kapasidad nga ginatugot sang layig. Panundugan man sini nga kinahanglan may hugot nga monitoring kag enforcement nga mahalin mismo sa LTFRB agud nga ti masigurado ang kaluwasan kag convenience sang mga pasahero. Sa dugang sini nga balita, about siyam na lang gilik adlaw antes ang ginahulat sini nga boxing ni Manny Pacquiao batok sa mas bataon nga si Mario Barrios para sa WBC welterweight title sa Las Vegas, Nevada. Sa interview sa Bombo Radio kay Coach Marvin Sumudio, assistant trainer ni Pacquiao sa California, ginpahayag nga ti handa gid ang pambansang kamao naton base sa ginapakita sini nga training program. Ginalantaw ni Sumudio ang kondisyon ni Pacquiao adlaw-adlaw kag ginatimpla nila ang mga exercises base ka sa kondisyon saya sini nga lawas lakip ng stretching, sparring kag strength training. Dugang pa niya nga tibisan 46 anyos na si Pacquiao. Normal gihapon ang routine sini kag ginabatayan nila ang husto nga nutrisyon kag mamintinar ang mental kag physical preparation. May mga adjustment man sa training pero ti nagapadayon ang disiplina nga amo ang magapasangkad sa performance sang boksidor. Samtang ti naghilapit ang Hulyo 20 padayon ang preparasyon sang kampo ng Pacquiao kag ginahandaan ang tanan para sa tuman kadako nila nga pagatubangay didto sa bahin sa area karon sang Las Vegas. Amoy adto mga dalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya. Bombo Radio Western Visayas nagdangat na nga sa 3 galito ka sako ang na-recover dito sa Philippine Coast Guard sa may Taal Lake, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, nati ginapatihan amo na to kuno ang mga lawas, mga nabilin sini nga parte sang lawas sa mga missing sini nga sa bungero. Pero ti may mga naga-komento man nga sang nakita kuno to nga daw ginatuwang-tuwangan to pakadto sa higad sang dalan. May nagahambal nga pa araw-araw pa wag gid magisi. Wag gid kuno ya magisi ang sako mo sa sulod sang 4 abi ka tuig nga ginahulom dito sa Taal Lake. Isang ginahakwat nila ni do kabugat man to pero ay gid kuno magisi ang ginsudlan sa ni Bombo Jai. Amo gani Bombo Jomar, isa man ina sa mga gina-question bala kay ti pila na to katuig ang nakaligad kung lubong inadira siya o kung ginhaboy abi sa Taal Lake. Supposedly kung tani do medyo nagkakadunot na ni ining itsura abi sang sako. At the same time nga dira siya sa higad abi nakitaan ang first to nga sako nakitaan to sa higad to sa bilog nga mga tinuig nga ado wala gid dara may nakanotisyar nga mga manug pangisda kay masami man ina nga ginapangisdaan na inang Taal Lake Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas pero ti mera man sa mga possibilities nga base ilain niya nga sako ining gingamit abi agod bala nga ibitbiton abi sang aton nga mga rescuers. So itugyan naton sa aton nga mga otoridad kiti ipaidalom pa man sa DNA test and sa forensic examination dira naton ma-confirm kay mismo ang DOJ man ang naghambal Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas nga maskin sila wala ginahukas ining possibility nga hindi iya kataho ining bones o kung ining tulan nga nakitaan na dira sa may Taal Lake Bombo Jomar.
Amo gani pero ti tugyan ta niya, no? Galing tayo daw questionable lang galing mo kay man nakita to nga sako itom na bombojay, no? Ti kun bag-o to nga sako tani hindi itom. Amo tong gina question karon kay once ko ng sako mahaluman sa tubig mabasa lang gani ka ulan sinimana magabok na sa dayon mo. Bombo radio Kalibo kay man mo tama ka importante ini, no? Nga karon nga part sang investigation diri na masulod kun matuod gyud man tong ginambal karon niya sang witness to ho Bombo Welp. Tama ka dira Bombo Jomar, especially Bombo Radio Western Visayas, maalat nga daan or mapait nga daan ang tubig to sa dagat. So most probably dapat no lunot na ini, dunot na ini or hindi na bala matibay pero kung nantawon naton while nagakwat sila daw bag-o pa kag amo na ang subong o istoryahan sa social media and even diri sa Kalibo daw tibay pa to ang sako daw bag-o pa to pero ang importante diri pag once nga mag-match gid man ini sa igapatigayon nga forensic examination or DNA examination edi malayo kag base ko na mo na ni ang time bala nga mag-believe sila to sa nag-expose nga whistleblower nga si alias Dondon mo Jom. Amo gani diri nang balana no sa resulta no sa sining examination kung bala inaiyati lawas gid man sa mga tawo para matapos na ni kag mahimos naman ang mga pamilya sini sa mga biktima ho. Ala na gid simpo ko Bombo Francis, Bombo Radio Rojas. Salamat sa aton mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. 55 minutos na nakaligas sa takna 5 sa aga, standby na sa papangalagad sa Bombo News and Views sa morning edition. Subong nga Sabado, ang aton nga first market draw sa aton nga swerte sa Palengke promo dra sa may Libertad Public Market. Bantayan nyo dira ang aton nga Bombo News team. Inay nyo lang kaupod si Bombo Jairi de los Reyes and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Iway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga. May aga ba kabombo, nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Hulyo 12, tuig 2025. Kakaroon, lito rin kita sabay sa ato sariga headlines. Sa ato sariga top story of the day, pinakabayan sa Northern Bacolod, bagod sa Tayuyon. Kag madamol kapag ulan, halin kagabi, tubtob kainas ang kaagahon sa mga balita lokal. Kadi City Mayor Bading Escalante ko Salvador Bading Escalante, giniliher ka Presidente sa Negros Association of Chief Executives o kon Negros Ace. DepEd NIR nagathag nga sa mga eskwelahan sa Negros Occidental pa lamang may na-record nga hand, foot, and mouth disease. Gatong sang amphibious excavator nga gingamit sa dredging activity sa Bacolod, ginkawat. Mga furnitures na gina-display sa kilid sandalan sa Lopez Haina Street, Barangay 27, Bacolod City, ginpangkumpeskar bangod sa road obstruction. Anay barangay tanod patay matapos kinutang sa ginabanta anom ka persona sa Banosang Calatrava. Sa mga balita national, PCG divers na ka-retrieve sa dugang pangabasako nga nagunod sang tulan sa dalomsang Taal Lake. DOJ nag-athag nga wala sang kumpirmasyon kung tulan sang tao ang mga na-recover sa Taal Lake. Santa President Bongbong Marcos Jr. magalupad sa Amerika sa Hulyo 20, tubto 22 sa good maginunanon kay US President Donald Trump. Sa mga balita international, US President Donald Trump magapadala sang dugang armas kaangay sa Patriot Air Defense System sa Ukraine. Balita sa negosyo, pagpasaka sa Amerika sang 20% nga taripa ginkakibot sang gobyerno sang Pilipinas. Samtang balita sa nampang Devin Booker nagpirma sang $145 million sa duha ka tuig nga maximum contract extension sa Phoenix Suns. Balita sa entertainment, Dolphy ginominate sang mamalidha para sa Order of National Artist. Samtang sa balitang espesyal, kawakalan o kung baan makatugas ang madamo nga komplikasyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 6 minutos ang o kon 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Kakaroon dito na kita sa mga detalye kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Glory Face Alciario. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino para sa ato sa top story of the day. Nagapatay ang alkalde sa syudad sa Bacolod nga ang daludo sa mapaskog nga tubig gikan sa bukid ang nagtugas sa mga pagbaha kagabi tubtob subong nga kaagahon kay di lamang bagod sa mga clog sa drainage system. Nabaloan nga alas 10 ang gabi pa lamang nag-upisa pag-ulan kag ini ang nagtayuyon na tubtob kapin sa alas 3 ang kaagahon nga nagresulta sang mga pagbaha. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa peak sa pagbubos ang ulan nagsunod-sunod na gilayon ang tawag nga nabaton o batian sa Bacolod City Disaster Reduction and Management Office sa pagpangusang rescue. Patag sining nga mayorya ang apektado among northern part gid sa Bacolod, particular na ang Barangay Bata, Banago, Madalagan, Barangay 3, kasubong sa Villamonte kag Taculing nga nagpangusang rescue sa kagahon. Kapinarson sila sang gabi naglibot man ang alkalde sa mga apektado nga lugar kag subong man nakita sini ako nakita sini ang babaskog nga puwersa sa tubig. Sunod rin kon bangod sa taob kag clog sa drainage system, matamat kung tani ang pagsaka sa tubig. Apang bangod sa nakita nga puwersa, nagapati si Mayor Greg sa tayang ang tuman karako nga volume sa tubig ulan nga nagdaludo gikan sa bukid ang rason sang mga pagbaha. Ginpasalamatan man sang alkalde ang mga rescue groups sa gobyerno kasubong man ang mga voluntary rescue groups nga madasig nga magresponder sa karon. Wala pa sang datos sa alkalde sa Karamoon nga era sa karon sa evacuation centers kapasalig sini nga padayon sang syudad ang mga declared operations apang nagparawagan man ini sa kooperasyon sang mga pumuluyo. Ang mga pangayo sang bulig sa aton mga kauturan ang mga transfer din sa ilang administrasyon sa mga around there siguro magdamamotong oras bulpito kita yung nauntat ng mga pagpanawag sa aton sining different rescue groups pinagi sa mo northern part din sa Bacolod naglibot ko pila ka areas basta kang tagibukar sa sang tubig basta-basta meaning having sa bukid sa sang tubig kinagapanaog. Ang kabay sa pahayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos ang o 7 minutos sa rekaligan sa takna ang alas 6 sa aga makabombo. Ibalonta ang pinakauling rakat sang panahon kasunod sa siring pagbubo sang badamol nga ulan kagabi diri sa syudad sa Bacolod nga nagresulta sang mga pagbaha. May kapadato nagikan sa ato siring nga Bombo Weather Center si Bombo Zaldeforo II.
Sa aton nga weather update subong nga Sabado, kadaman sa mga bakulod nun, partikular na sa northern part sang syudad, ang ginpukaw sang baha. Iban sa mga pumuluyo ang wala na napukaw, bangod wala gid makatulog. Umpisa sang pagsaka sang tubig, bangod sa tayuyon yung mga pagulan, halin alas 10 ang gabi, tubtob alas 3 subong nga kagahon. Apang ano bala ang nagtuga sini? Ang mabasgog nga mga pag-ulan nga nagtuga sa mga pagbaha sa Bacolod City ang bangod sa mabasgog nga southwest monsuno kon hangin habagat. Una na nga nagpagwa sang heavy rainfall warning sa Silay City, Talisay City, Bacolod City kag Ibi Magalona. Sa aton nga latest satellite animation ang habagat na makatuga sang moderate to heavy rains o kon na kasarangan tubto sa mabasgog nga mga pag-ulan sa Western Visayas, Negros Island Region, Cavite, Batangas, Palawan, kag Occidental Mindoro. Lapta-lapta naman ang pag-ulan nga mabatsyagan sa Metro Manila, Mindanao, Central Luzon, Bicol Region, Pangasinan, nabilin nga bahin sang Visayas, Calabarzon, kag Mimaropa. Samtang makanay ng panahon sa nabilin nga bahin sang Luzon na pangyara gihapon ang posibilidad sang gulpyada kag makadali nga mga pag-ulan. Kabahin sa nagapabaskog sa habagat amo ang bagyo sa east northeast ang extreme northern Luzon sagwa nasang Philippine Area of Responsibility. Alas 2 ang kaagahon ng anay tropical depression ang nagsanyog na sa tropical storm. Ini ang uli na siplatan sa 1,925 kilometers east northeast sa extreme northern Luzon. Dala sining kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 65 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 80 kilometers per hour. Ang bagyo ang mahinay nga nagahulag sa west-northwestward nga direksyon palayo sa Pilipinas. Samtang sa aton naman yata sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon niya 10 kilometers per hour. Cloudy Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius, 5% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon niya 5 kilometers per hour. Cloudy. Samtang sa Tugigaraw, 25 to 33 degrees Celsius, 0% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kapasugan na 10 km per hour. Cloudy, Kalibo, 26 to 32 degrees Celsius, 25% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 6 km per hour. Cloudy, Davao, 25 to 29 degrees Celsius, 0% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:33 subong aga kan magatunod. Alas 6:15 karon sa gabi. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi IV II, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. Jess Berato Sara Kaligid sa takna sa isaga sa detalye sa balita lokal. Ginilher bilang bago nga presidente sa Negros Association of Chief Executives sa Negros 6 si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Sa Escalante ginpili sa ginpaligayon nga General Assembly sa Nature's Village Resort sa Talisay City, Negros Occidental kahapon. Napila naman sa nga Secretary General sa Ponte Vedra Mayor Jose Maria Alonso, Treasurer sa San Enrique Mayor Gelson Subiliara, Auditor na si Candidato Mayor Ray Ruiz, samtang PAO naman si Mamayan City Mayor Raymond Tongson. Ang Board of Directors, agi nakipana na ituboso Mayor Richard Huco para sa 1st District, Manapla Mayor Micaela Escalante para sa 2nd District, Victoria City Mayor John Bibantog para sa 3rd District, Bago City Mayor Mayata Villana para sa 4th District, Isabela Mayor Miguel Yuno para sa 5th District, Irubaan Mayor Dap Reliquiasa para naman sa 6th District, kag Mayor Greg Sataya para sa Lone District sa Bacolod. Napilian nga mayon chairman of the board sa Mayor Bantog, 7 sa 32 ka local chief executives sa probinsya ang wala nakatambong sa ginagapan na Talisay City Mayor Rowena Lizares, Silay City Mayor Judith Gallego, San Carlos City Mayor Renato Gostilo, Calatrava Municipal Mayor Marilyn Era, Pulapandan Mayor Miguel Peña, Kawayan Municipal Mayor John Ray Tobillara, kag Sipalay City Mayor Gerald Lizares. Sino kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante nga mag-reach out ini sa Negros Oriental kag i-maximize ini ang kooperasyon apag wala man ini kay balokon paano himuon apang ini ang himuon. Suno kay Escalante, magimo sila sa counterpart sa Negros Oriental kag secure para sa cohesive Negros Island Region. Suno diri nga luyag sini nga ang tanan ang magabuligay sa paghatag sa mga opinyon agud masulbar ang ginapakatubang nga problema sa probinsya kag luyag man sini
nga replicate sa Oriental. Sunod diri nga sa Negros Occidental pagabuksan ang tanan nga komunikasyon kag share ang best practices agod nga hindi mabudayan. Sunod sa alkalde ang essence sa pagtukod sa Negros East ko sa riin lain ang League of Cities kag Municipalities gani gintukod ang asosasyon para sa isa na lang. Ipayag man sining sa mga miyembro sang ACE nga babakod kag kalabanan sa maini ang nagadaog sa tion nga mag-re-elect. Sidihan na ma-reach out kita sa Oriental, Occidental. At ito, i-maximize na lang yan and how to do it at Takbalo. Siguro ma-create a counterpart sa Oriental and Siquijor na side for a cohesive NIR. This time you don't make your own decision. Everybody chips in to come up with a solution to problems facing our province. Ang kabayan sa pahag ni Negros East President kag Cavite Mayor Salvador Bading Escalante. Samtang ginpahayag sang spokesperson sang Department of Education Negros Island Region nga sa Negros Occidental lamang ang mayara sang record nga hand, foot and mouth disease. Sa interview sa mo radyo bakal kay Almer Cesar de Quinia, ang report lang nga nabaton sini ang yara sa eskwelahan lamang sa Ibi Magalaw na Negros Occidental apang wala sang recorded sa Negros Oriental kag Siquijor. So kay de Quinia ang eskwelahan nga may kaso ng HFMD ang mahimo magkanselar sang klase. So diri nagako-coordinate naman sila sa Department of Health kag bangod nga nagkanselar sang klase nagsaylo ang mga estudyante sa alternative delivery mode agud nga mapadayon ang pagtuon sa mga ini kag naghatag man ang Department of Education sang emergency learning kits para sa mga estudyante. Maghatag man ang mga ini sang ihibalo sa mga ginikanan, mga manunudlo ka mga estudyante agud nga marikawan ang paglaptop pa sa nasambit nga balatian. So diri na intindihan sa mga ini ang concern sa mga ginikanan bangod sa nasambit nga balatian apangin pa siguro nga ang Department of Education nga naghihimo sang tikang agud nga matap na ang problema bangod prioridad sa mga ini ang ikaaulawas sa mga estudyante. Gani ginsunod sa mga ini ang mando sang alkalde sang Ibi Magalaw na nga kanselahon ang face-to-face classes. Magapadayon man ang pagtuon sa mga estudyante kag nagapanawagan man ini sa mga ginikanan nga monitoron ang mga kabataan kung mayara sang sintomas kag i-report gidayon. Nagpanugyan man ini nga umpisahan sa balay ang prevention paagi sa frequent hand washing kagugalion ang mga matinlo agud malikawan ang paglapta sang balatian. The municipality of Ibi Magalaw and in terms of sa region level so far wala pa purely isolated lang yun for at least sa info nga nabata natin is dra lang yun sa municipality of Ibi Magalaw. Of course nagawaran in subscription classes which is exactly what happened dra sa Ibi Magalaw. Ang kabayan sang payag ni Almer Cesar de Quinia, ang spokesperson sa Department of Education, Negros Island Region. Nagpanawagan ang alkalde sa Banwa Sagla Casillana sa national government sa bulig para sa mga internally displaced o kon ang vice-alkalde sa Banwa Sagla Casillana para or alkalde sa Banwa Sagla Casillana sa bulig sa internally displaced persons bago sa paglupok sa Bulkan Kanaon. Sa lokal kasalan ng Mayor Añejo de Cor nagapilar ini sa national government sa bulig pagod-ubos na ang pondo sa Banwa sa pagsuporta sa 3,000 ka mga evacuees. Nabulaan nga 3,223 ang nagapabilin sa evacuation center kung sari naman ini ang nagatinar dito o kung na dito malimpas sa Disyembre tuig 2024 bagod sa parayon nga aktibidad sa Bulkan Kanlaon. So kay ni Cor, makaduha na kabesa sila nagpadala sa request sa Department of Budget and Management apang tubtub sa karon na wala sang sabata. Madumduman nga ginaprobahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-release sang kapin sa 48 milyones o kon 48,521,000 para sa Banwa Sagla Casillana sa bulan sang Mayo. So padri ang nagapakaon sa karon sa mga IDP sa mga Department of Social Welfare and Development kag dako naman ang pagpasalamat sini sa Negros Occidental Provincial Government nga wala unta sa pagsuporta sa ila. Ginpasalamatan man sini ang iautod nga anay alkalde kag sa karon Vice Mayor nga Sir Myla ni Cor Magilimutan nga nagabulig sa pagpangita sa paagi agud nga masuportahan ang IDP sa Banwa. Yung budget lamon kag ang
ila subong ano yung tagaan gamitan nila budget until na wala pa man ma-confirm sa DBM kay tanan nga documents kaduwa naman kami magpasa sa ila. Kag as new mayor sang Banwa sang Lakasiana, pinakita naman sang tumuluyo ako paano kami mag-support subong hindi na ginamon masarangan amo na nga panawagan kami sa national, down regional, kag down to provincial kay nagapasalamat na sa grabe man ang support nila pati ang Banwa nagayo nagig kung ano pagid ang mahatag nila nga kayuan para sa akon nga mga Si Lakaseliana Mayor Añejo Decor. Samtang ginkawat ang gatong sa amphibious excavator sang Bacolod City gingamit sa pagdredge sang basura sa creek sang Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City. Santo sa impormasyon nga nakuha sa Mamo Radyo Bacolod kapin alas 9 ang takna kahapon sang aga. Natukiban sa operator sa nasambit nga excavator nga pwersa nga ginbuksan ang takop sini kag nabuhinan na sang 150 liters sang ang diesel nga nagabalor sang 9,000 pesos. Ang insidente ang ginsay-say man sa isa ka menor de edad nga lalaki nga residente sa Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City sa katapos sa Bacolod City Mobile Force Company. Ang ginalegar nga mga suspetsado amo sanday Andy Arevalo alias Ai, Raymond Baron, Carlos Panes kag Jericho de la Peña lunsay mga lalaki legal ang edad kag mga residente tanana sa Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City. Ginkonfiskar sa Bacolod City Legal Enforcement Unit ang mga furnitures nga himo sa kahoy nga nakadisplay sa Dalan Opesana, Barangay 27, Bacolod City kahapon. So, Retired Police Colonel Levy Pange nga pinuno sa Bacolod City Legal Enforcement Unit madamo ang nabaton nga reklamo nga tuman kabugata ang dalagan o kung dalagan sa trapiko kag isa sa mga rason ang kagutok sa dalan na magluwas sa mga traffic lines. Sunod kay Pange upod ang Bacolod Transportation and Traffic Management Division o kung department kag Bacolod City Legal Office ginawanan nila ang dalan. May naabta na enforcement unit nga nakadisplay nga mga furnitures kag isang bangko kag katre nga 24 oras nga nakadisplay. Ang mga furnitures sa gikaga sa truck agud matagal sa leksyon ang matagiya nga nagbilin sang ilang barigya sa dalan. Ang mga reconfiscar ang gidala sa opisina sang enforcement team sa base center sa likod sa police station number 1 bago dito ang ilang impounding. Ginisyo naman ang matagiya sa resibo bagod sa illegal vending kag subong man ilang gikuha o kung ilang makuha sa tuon nga mabayaran ang 500 pesos nga penalidad. Nagbutang man sa personnel ang BTTMD sa Dalan Opesana bagod sa dalan nga no parking ng bisan at tricycle hindi na maka-plaster dito kag ini ang himuon sa tanan nga madalan nga gin-clear. Ini agod nga amat-amat masolusyonan ang dalagan sa trapiko kung magutok nga dalagan sa trapiko santo man sa territoryo ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Isa na no ining may mga furniture kay perti nagid ang problema sa ato traffic damo nagid ga complain no so together with Attorney Sabig at around mga 8 o'clock gina nag-start kita clearing operation pag may mga ari kita gid na abta no nga wala gid tag-iya nga ginabilin lang ang aton ang ilang mga furniture ang table mga bangko nila nga wala gid 24 hours ara lang na siya sa kilid sa dalan. That's why nga yan pang confiscate natin, no? Gidala natin, karga natin sa ating truck. Si Retired Police Colonel Levy Panggeng pinuno sa Bacolod City Legal Enforcement Team. Samtang gindeklar nga dead on arrival sa ospital ang isa ka lalaki matapos ang giluthang sang anom ka mga wala makilalaan nga suspetsado sa Sitio Harvey, Barangay Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Sa interview sa Mamo Radyo Bacolod kay Police Captain Jesus Alba, officer in charge sa Calatrava Municipal Police Station, mayara sa nagpaybalo sa ila sang nagluntad nga shooting incident kung sa diin ginispodehan sa mga kapulisan kag dito na kumpirmar nga positibo ang nakuha nga impormasyon. So kay Alba, ang biktima ang anay Barangay Tanod sa nasabit nga barangay kay giniging kilala lamang kay alias Janice Lee. Dugang pasang hepe sa ilang investigasyon ng mga suspetsado ang nagapakilala nakatapo sa New People's Army. So diri na recover sa crime scene ang duha ka fire cartridges sang caliber 5.56 caliber kay isa ka fire cartridges sang 45 caliber pistol. Nga may mga panakot pa kag isa ka duyan nga na-recover. Ginpayag man sini nga ang mga suspect ang posibleng ginsiguro pa nga hindi na makasalbar ang biktima. Nag-coordinate naman sila sa Philippine Army. Dugang pa sini nga alas 5:30 ang takna kahapon sang hapon, Hulyo 11, ang nagalakat ang biktima nga padulong sa iya nga uma nga mayara sang adom ka ba nga wala pa makilala nga armado nga persona kag wala sa madamo nga istorya hinali lang ini nga gintiro gamit ang wala matumod nga kalibre sang armas. Ginpadala ini sa ukon gindala pa sa Calatrava Municipal Hospital
Ang biktima apang gindeklara nga dead on arrival. Samtang hipayagban sini nga 7 sa 13 ka mga shooting incident sa Banwa ang ginako sa NPA kag ginapayag sa mga ini sa pamilya sa mga biktima nga ang mga rason nga ginaligar nga ang biktima ang may sala sa pagpatay sa mga kasapatan kaangay isang Carabao sadtong 2012 pa. Baka sa biktima isa ni sa po na barangay tanod no. Kada dila natin dito kung insurance ko naman sa alias Dennis Clear. Pag barangay tanod so dito sila lugar ng kada suno sa ating natagpuan dito sa former namin na mga member sa barangay tanod sa barangay ito. Ang kabahin sa payag ni Police Captain Jesus Alba, Officer in Charge ng Calatrava Municipal Police Station. Sa katapusan nga balita lokal para yun ang pagpaayos sa 3 ka mga persona nga ginutang sa riding and tandem sa sitio Biranyo, Barangay Lantad, Silay City sa Huwebes ng hapon. Sa ito sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony de Roca, ang hepe sa Silay City Police Station nga para yun nga nagapaayo ang may biktima kung saan amay na yung ginadmit ang isa sa Tresita Lopez sa Landoning Provincial Hospital, ang isa sa Corazon Locsin, Monte Albano Memorial Regional Hospital, samtang isa naman ara sa Riverside Medical Center. May niya may igos ang bala sa paa sa nawala gabay sa tiyan kag sa isa sa buli. Sino kay Lieutenant Colonel Mark Anthony de Roca nga natubo na nilang suspetsado kag barayon pa ang pagpangita sang mga ini. Ang suspect ang lugar nga nagahalusinate kag una naman nga gipagsiding nga na istorya na silang parigyante sa isa ka suspect kag nabuloan nga nagpadulong didto ang duha nga kaangay nga nagasala-sala. Naghambal isa ka suspect siya parigyante nga may 20 ka tawo nga nagalaga sa iya kag luyag siya nga patyon kag ginaprotektahan niya man ang iya nga abyan. Naglakat ang duha sakay sa motorsiklo kag dalabay nila ang isa ka tawo nga nagapungko kag ila ini nga gintiro. Nagdiretso ang duha padulong sa National Highway kung saan may isa pagin sila kag gintiro kag sang naka-exit na sila sa area padulong sa norte nga bahin. May yarap pa sila sa naagyan nga motorista nga ilaman nga gintiro. Suno kay Daroca, hindi related sa isa ka isang 3 ka mga biktima kag hindi man nila kilala ang suspect na tigayon nga makilalaan na mga suspect bagod wala sila nagasuksok sa helmet. Sir Rodri, ang pamilya sa mga biktima ang magpasaka sang kaso nga frustrated murder. Nagalaw mining magapartisipar ang pamilya sa ginatudo nga mga suspect agud mabiloan kung sa rin na masuspetsado kag madakpan. Ang isa sa paa, ang isa sa may left abdomen, tapos ang isa sa may buli. Dali, identify na natin siya ang ating suspect. Ang gawin natin ang pursuit operation. Hopefully makakuha na mo today. Bali sir, kabahin sa payag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony de Roca, ang hepe sa Silay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos. Ang nakaligid sa takna ng alas 6 sa aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Kabalota maritali sa babalita national, international kag iban pa pagkatapos gilamang sini. Nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home.
Nagalasay sa aga kagkaroon dito naman kita sa detalye sa Mabalita National. 3 ka mga dugang sako ang nakitaan kag na-retrieve sa mga divers sa Philippine Coast Guard sa dalam sa Taal Lake sunod sa Department of Justice. Madumduman nga sang Huwebes isa ka sako ang nagaunod sang sunog galawas sa kapatian nga tawo ang na-recover sa mga otoridad. Ang mga otoridad ang nagapangita sa Taal Lake o sa Taal Lake matapos gipahayag ni Julie Dondon Patidungan nga ang missing sa bagero sa ginabdak sa tuig 2021 tubtog 22 ang patay na. Sunod sa iya, mabangkay ginabuhi sang sa bahin sa lake sang adlaw mismo sang sila ang ginkuha. Sunod kay Justice Assistant Secretary kag spokesperson nga si Miko Clabano, ang mga prosecutors kag agents sa National Bureau of Investigation ang ginpadala agod mag-witness sa retrieval operation. Samtang ginathag sa Department of Justice nga wala pa sang kumpirmasyon ng ahensya kung matudtod nga tulaan sang tawo ang na-recover sa bahin sang Taal Lake. Sunod kay Justice Assistant Secretary kag spokesperson Miko Clavano, posible nga hindi tulaan sang tawo ang unod sang sako nga nakitaan kag na-recover sa Philippine National Police kag Philippine Coast Guard. Ini kasunod sa paglunsyar sa ahensya sang search and retrieval operations sa Taal Lake agod nga makitaan ang bangkay sa mga missing sa bungeros. So sa DOJ ginarikawan nila nga pataason ng ilang nga ekspektasyon bangod hindi pa masigurado kung ano ang unod sang sako nga nakuha. Natala na nga bagabiyay padulong sa Estados Unidos sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naging kumpirma ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro kung saan pati ganoon pagbisita malin sa Hulyo 20 to 22. Ang nasambit kapayag sa Malacanang kasunod sa anonsyo ni U.S. Secretary of State Marco Rubio samtang era ini sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sunod kay Castro, gina-finalize pa ang detalye kag kung ano ang posibleng diskusyonan sa Presidente kag ni U.S. President Donald Trump. Inina ang mga ikalibang pagbisita ni Marcos sa Amerika malin sa nagpungko ini sa pwesto sa tuig 2022. Kag sa katapusan nga balita national, ginkilala sang Senado ang desisyon sang Korte Suprema sang Hulyo 8 nga updon ang duha ka kaso may kaangtanan sa impeachment case batok kay Vice President Sara Duterte. Sa nasambit nga resolusyon, ginmanduan sang Korte Suprema ang mga respondent nga magbasaka sa mga kinahanglan nga dokumento ukon eksplanasyon kasunod sang hingyo sa dugang nga impormasyon may kaangtanan sa impeachment proceedings. So kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tungol, ini ang kaangay sa nauna nga tikang sang Senado sang Hunyo 10 kung sa diin ginpacheckar man ang proseso sa pagpabakod sang impeachment articles. Magaprepara naman ang Senado sa ila sabat apang patag ni Tungol nga kalabanan sa ginapangayo nga impormasyon ang may kaangtanan sa proseso sang Kamara. 28 minutos sa kaligad sa takna galasay sa aga sa detalye sa Babarita International gipayag ni US President Donald Trump nga ipedala ini nga maarmas kaangay sa Patriot Air Defense System sa Ukraine. Sunod diri ang sambit nga mag-armas ang ipadala kag pagabayaran sa NATO o North Atlantic Treaty Organization. Ang sambit nga noon sa kasunod sa panilagon nga pagisuranan ni Trump kag Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa nasabit nga paginunanon ginihingyo ni Zelensky sa Trump sang napulo ka Patriot System agod punggon ang Russian drones kag missiles. Ang Patriot batteries ang sarang nga makadetect kag magpugong sa nagaabot nga mga missiles. Ini ginakabig nga pinakamaraming air defense system. Kag sa katapusan nga balita international, gin-report sa United Nations Human Rights Office nga nagdangat na sa 798 ang nagkalamatay sa mga lugar kung saan nagapanagtag sang bulig kag sa palibot sang humanitarian convoys sa Gaza. Santo sa data tugtog sa Hulyo 7. Sunod sa pagkababa sa UN Human Rights Office nga si Ravina Shamdasani, 615 ang nagkalamatay malapit sa mga sites sa Gaza Humanitarian Foundation, kag 183 naman sa mga ruta nga ginalabayan sa mga aid convoy. Ang GHF ang isa ka organisasyon nga suportado sa Amerika ug Israel nga nagagamit sa private American security kag logistic firms agod ipasulod ang bulig sa Gaza. Ginbatikos sini ang UN bilang inherently unsafe kag paglapas sa prinsipyo sa humanitarian impartiality. Samtang sa balita sa negosyo, ginkakibot sa gobyerno sa Pilipinas ang desisyon ni US President Donald Trump nga pagpatuman sa mas mataas nga 20% nga taripa sa mga produkto nga gin-export sa Estados Unidos. So kay Special Assistant to the Philippines for Investment and Economic Affairs of the Philippines, Frederick Go, ini ang natabo apisar nga sang unang mga tikang nga pagnegosyar para sa mas manubo nga taripa para sa mga produkto nga gina-import na gikan sa Manila.
Sa Miyerkules, ginpagwa ni Trump ang tariff notices sa pila ka trading partners, lagab na ang Pilipinas sa ginpatuman sa 20% nga duty nga mas mataas sa una nga ginanunsyar nga reciprocal tariff rate nga 17% sa Abril. Apisar sini, ngipayag ni Go nga nagapabilin nga komitibo ang Pilipinas sa pagpadayon sa ang negosasyon sa paglagas sa mas maayo kag mas komprehensibo nga bilateral trade agreement o kon posible nga free trade agreement o kon FTA. Sa data nagikan sa US Trade Representative, ang US goods trade deficit sa Pilipinas ang yara sa $4.9 billion sa 2024 nga nagsaka sa 21.8% nagikan sa 2023. Ang US ang nagapangulo sa destinasyon sa Pilipinas para sa produkto sini sa tuig 2024. Para sa foreign exchange rate, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay may baylo nga 56 pesos and 47 centavos. Sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 44 pesos and 10 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 18 centavos. Euro ang may baylo nga 66 pesos and 5 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 4 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa balita sa Nampang, nakasugdan sa Phoenix Suns kag ni Devin Booker sa duha ka tuig nga maximum contract extension nga nagbalor sa $145 million. Ipag sa reports nga ang All-Star guard nga may prangkisa sa nasabit nga team tubtub sa 2029 to 2030 season. Sunod sa report ng 28 anyos nga si Booker ang makakuha sa pinakmataas nga annual salary sa isa ka extension sa history sa liga. Ang $72.5 million per season nga kita ni Booker mas mataas ang 71.95 million average annual value sa Oklahoma City Thunder guard nga si Shai Gilgeous-Alexander nagikan sa $285 million nga super maximum extension. Ang 4-time All-Star, 2-time NBA honoree kag 2-time Olympic gold medalist nga si Booker ang magapabilin sa Suns sa sulod sang 5 ka tuig. Samtang sa balita sa entertainment, ginduso sang isa ka mamalidha sa kamera ang pag-nominate sa Comedy King nga si Rodolfo Dolphy Quezon Sr. para sa Order of National Artists. Sa isa ka statement, isa ka antes ang ika-13th nga death anniversary ni Dolphy sa Miyerkules, ginanunsyan ni Manila 3rd District Congressman Joel Chua nga nag-file ini sang House Resolution number 41 sa nagdigad nga Hulyo 9 na nagahingyo sa House nga manduan ang Committee on Creative Industries kag Committee on Basic Education nga magpatigayon sa mga hearing kag meeting sa nasambit nga butang. Nakasaad sa resolution nga si Dolphy ang ginatagan sang Grand Collar of the Order of the Golden Heart bilang pagsunod sa Honor Code of the Philippines ni Anay President Benigno S. Aquino Jr. Bangod sang iya komedya nga nagdala sang kalipay sa minilyon ka mga tao kag bilang isa ka philanthropist kag isa ka pag-engganyo sang charitable kag maayo nga cause. Naghingyo man si Chua nga imbitaron ang Quezon family agud nga maghatag sang inputs may kaangtanan sa posible nga nomination. Kalakip man sa imbitaron Santa Elia Salonga kag mga opisyales ng National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA, Cultural Center of the Philippines o kon CCP, Order of National Artists Secretariat, Film Development Council of the Philippines o kon FDCP, Filipino Academy of Movie Arts and Sciences o kon FAMAS, kag ang Movie Workers Welfare Foundation o kon Mowel Fund. Sa Hunyo 11, tuig 2012, nagtaliwan ang multi-awarded actor nga kilala sa iya comedy films. Kagkaroon sabay sa to sa balitang espesyal may mga tawo gidya nga kon pambalon mo daw wala gid kapoy kasi sila ang gitawag nga wakalan o kon baan apang sa to sa pagtuon nga ginapangunahan ni Dr. Arthur Rakimov nga napabuturan nga ang wala untad nga paghambal ang mahimo nga magdulot sa dizziness o kon paglingin sang ulo, light headache o pagsakit sa ulo kag pagdulot sang konsentrasyon, emotional instability, muscular tension kag abnormal posture. Suno ka Dr. Rakimov ang pulo tubto 20 minutos sa pagwakal ang nagapabago sang pattern sa paginawa nga kabagdanan sa pagdubo sa arterial and brain CO2 levels nga gintunaan sang hyperventilation o kumadasig nga paginawa nga hindi kasubong sang normal tissue hypoxia o kon pagkadula sa oxygen sa naglain nga tissue sa lawas kag chronic disease. Bagod sini nagpanugan ang doktor nga buin-buinan ang oras sa pagwakal bagod nga kasubong sang iban nga mabutang ang sobra ang ginakabig nga delikado o kon hindi maayo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isaga makabombo inyo nabatian ang kabugusan na mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Hulyo 12,
tuig 2025. Kag kami ang inyo mga taga-balita. Bobo Glory Faith El Shario. Taga ko naman si Bombo Ponce Espino, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo! Bombo! Kagaron, sabay sa to sa ring Bombo News Analysis. Again, padala sa sasabakod yatag para matisang Bombo Radio Bacolod kirigin basa ni Bombo Daniel Exores, may tigulo dirita matakos. Nanari-sari nga opinyon ang aton mabatian sa aton mga senador nga napilian. Impeachment ginindorso na sa Kongreso sa Senado, apang hindi na mapadayon kay wala na kuno sang tiyempo. Bala ang dapat naton sundon ang aton konstitusyon o ang ila mga opinyon. Kay dapat tani aktuhan ini sa gilayon agud to madipinsahan sang natungdan kun matud ini nga mga aligasyon. Dili naton matakos kun ano ang ila mga panindugan. Kung sa isa lang katawo ang ila ginaprotektahan, paano minilyon nga kagastuhanan? Kay pati gani ang pangalan sang pagkaon kay artista ara pa sa ila listahan. Dapat i-explica ini sa mga Pilipinhon. Kundi nagkadto ang gingasto nga mga minilyon. Amo na ini ang nagakadapat nga tion nga madipinsahan niya ang iya nga kaugalingon. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa publiko. Kag, nakaibulabla ka mo nga ini nga French proverb nga il faut la vie son lunch c'est la famille, ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814, tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong ini gilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw.
Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, kagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival, isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaliga sa tak na alas 6 ang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagmalaga sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sa Biyernes, Hulyo 12, tuig 2025. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton din nga mga headlines sa balita lokal sa gihapon na maghatag kita sa reports na kang tanan sa nagluntad nga pagbaha kag sa mga evacuees man diri sa syudad sang Bacolod with Bombo Gracelyn Lobaton. Sa balita nasyonal, kadungan sining ginpatigayon ang ika-anom nga meeting sang Board of the Fund for Responding to Loss and Damage dito sa May Cebu. Ginahangkat din ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga pungsod sa bilog nga kalibutan nga magbulig nga i-sustain ang pondo nga may tinutuyo nga maghatag sang assistance sa mga nasyon nga ginakabig most at risk o kung may dako nga resgo sa epekto sining climate change kag mga kalamidad. Sa balita international, nagbisita si US President Donald Trump kag si First Lady Melania Trump sa Texas, sa Central Texas, kung sa diin sa karon nagdangat na sa indi magdubo 120 ka mga persona ang natulaan sang kabuhi, 161 sa gihapon ang nagapabilin nga missing bangod man sa nagluntad nga pagbaha. 45 minutos na nakaligad sa takla sa isang aga, magabuya kita na isang pinaka-importante ng mga panumdom. Pagbalik sa atong platuntunan, atong pagkakuha ng mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Mga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies
Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang Philippine Standard Time 47 minutos sa nakaligas sa tanga sa isang aga. Balik kita diri sa atong Latuntunan Bombo Report, second edition. This time kadto na to ang report ni Bombo Gracelyn na lubaton kamusta ang sitwasyon sa mga evacuees diri sa syudad sa Bacolod matapos ining lapnagon nga pagbaha kaina sang kaagahon. At the same time, check karon man naton ang palibot sang syudad sa karon may pipila na ka mga areas no nga nagsubside na ining tubig baha. Bombo Grace, please come in. Bojay. Nagpalauli na ang pila ka mga evacuees nga pangdulong kaginadara sa may Pata Elementary School 2, Barangay Pata, syudad sa Bacolod. Pero ang iban nga medyo malalayo sa gidualang-alang pa Bombo Zaire sa pagpuli at man sa gihapon or ara man sa gihapon sa pila ka mga classrooms nga ginhatag o kung designated na para sa ila sa nga pagkatiniran. Ang iba naman ara sa gihapon sa stage kay ang nagalanet dito mga may balatian bala no naka-stroke kag mga edad naman kumutere. Kag isa sa mga na-interview naton sa mga evacuees nga nagatagner dito amo si Sir Ricardo Alokina. Si Ricardo Alokina nga taga Purok Magbinuligay, Barangay Pata. Kag upo diri iya nga asawa nga nakaagi stroke Bombo Zaire. Sa iya sini nga pagpanaysay upon sa naagya nila sa kagabi tagkagahon na naluntad ang baha sa ilang mga purok sa Barangay Pata. Din sa kaya Bombo Zaire. Ang iya sini nga asawa sa ref o refrigerator nga wala naman gaandar. So, display na naman sa ila nga balay. Umutay kag din tulod-tulod hasta nga makagwa man sa ila sini nga puluyan o kung sa ilang area dira nga ginabaha. Kag ang ila sini nga bata amo nakadumdum gid o man sa iya nga amo lang obrahon kay ang ila sa nga iloy di naman dala kalakas mayo. Wala man okay man. Tag ini ref dugay naman nga kuba muto nga gamit na lang gid para nga dito isa kay ang iya sa nga asawa kag nakatigayon sila nga makalampuwas sa mabaha nga area sa ilada nga lugar kag nagpalulong na yun sa evacuation center para sa may elementary school or Bata Elementary School 2. So ang ilada nga lugar so is gabaha man pero hindi ako nakalala. Ang ila sila nga natakot sa gina ang tubig baha hasta na lapit sa ila dughan Bombo Zaire. So muna nga nag-desisyon sila nga mag-evacuate or evacuate kag ang katri bala sila or katri nga ginagdaan ni nanay o iyang asawa ni Sir Ricardo Lukina nga nabasa na bala ang usong na nalabo sa katri ito nalbaan sila
kag nag-matomato na lang gid halin dayon sa ila sila nga puloy-an. Barangay Bata lang no ang dumiyara sang evacuees as of this moment or halin kagabi? I-check sa Bombo Direct kung may ara man evacuees ang ibang nga lugar. Pero as of this time, amo to ang bata, kung barangay bata nga madamo sila sa evacuees nga na rescue o kung nadala sa Bata Elementary School. Kung may balon taman karon kung may iban sa gitring nga barangay nga may ara sila sa evacuees Bombo Direct. So far, subong kamusta na diri ang sitwasyon sa atong mga dalanon dito sa may Puro Carvic kag diri sa may Barangay Mandalagan. Ang sa pilabi-abi ka mga areas bala nga do masamigin nga pagkakantuan man sa aton nga mga pumuluyo subong para makatag masina sang palinton kung nagadanaw pa, nagabaha pa diri o kung kamusta na diri ang aton nga mga dalanon sa Bacolod. Ayo gid nga balita Bombo Direct kay tinag-subside naman gid ang tubig baha. Sabi na gid sa may Puro Carvic kag sa wa mo sa bangga ang dalan lakso na dayon kag makita naton nga ayo naman ang sitwasyon wala na sang tubig baha umbo dali do pay gani. Kalmado na gid no? Wala na? Oo, kalmado na Bombo Direct kag nakita naton nga nagbalik na ang mga rescuers kung may dato nga 5 sa gina sa dalan na lakson nga sa Carvic sila pinakatalog din yung area so nagbalik na sila kag kay ang ato sila nga tiyempo ayo man no kay nagaamat-amat nga mag-init sa pila ka mga bahin sang aton ring nga syudad sa Bacolod Bombo Direct. Oo, Bombo Grace, apakakadto sa may Libertad, kamusta yang dalanon? Yes, okay man Bombo Direct ang aton ring nga mga dalanon nga nalabayan. Wala man Bombo Grace ano no? Wala ka man magkakakitaan nga mga nagkakaanod abi nga mga basura or mga bilin bala sang mga basura abi or kung ano man dira kagabi. May ara man Bombo Direct pero tutay lang gid siguro madamo sa mga area nga di malapit gid ang pagbaha bala dito sa may Barangay Bata sa kilid tapos Mandalaga naman dayon Bombo Direct. Oh, Bombo Grace, manalabyan yung mga taytay, ang tubig kamusta? Ang tubig hindi naman taas ang level sa medyo na normal naman sa Bombo Direct ang iya sini nga kabalumon kag makita gid ang mga bakas nga ang baha gid kag muna ang aton diri nga pila ka mga kilid-kilid pa ang mga may pala mga kanal kani mga tubig pa umujay mayon subong kay te ang iban nga mga dalanon nga nigado kay ko do natin luan pero ang bakas sa kilid just like abira sa aton nga station sa Bombo Radio Bacolod do bye-bye lang no kay kita mo na ang balas pala nga nagakabilin nga naga-curve pa na duminya mga curve mo jay amo na sa ang iya sa nga ginbilin no nga kagabi kay ano lang agahon nagbaha man dira sa aton sa buan mo jay. Yes, Bombo Jai, and it's a Bombo Grace in the Baton, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo Grace Lynn Alubaton na nagsubside na ang tubig baha diri sa aton sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Do wala lang bakas no sang natabo kagabi or kay inasang kagahon pero hilway tawhay na nga malabayan sa mga motorista ka sa mga drivers sa ining Dalan Lacson diri sa may Barangay Mandalagan sa pila man ka mga areas diri sa Syudad sa Bacolod sa paglibot sang patrol. Ang aton diri nga kalangitan may ara siya mga magagmay nga galom pero may ara man sang ano man mahawan man abi no ining aton nga panganod subong nga aga. Mag-standby lang kamo kay maghatag kami diri sang update from time to time natuhoy man sa atong tiyempo kasi mga evacuees man sa pila ka mga barangay. And sa mga listeners naton sa mga pumuluyo dira sa may Libertad Public Market,
pakadto na dira ang aton nga Bombo News team. So standby naman kamo, bantay na kaya dira kita maghahatag sa aton nga buena mano nga papremyo sa aton nga swerte sa Palengke Promo 2025. Balde-baldeng papremyo na may cash pa. Pilitanay kita dira sa Libertad Public Market. Subong nga aga no, para sa aton nga swerte sa Palengke Promo. 58 minutos ang nakaligas sa taknalas isang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo Network News. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jaire de los Reyes, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-12 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, etong whistleblower sa kaso ng mga missing sabongero hinamon si Atong Ang at Felix Reyes na sumailalim sa lie detector test. Iba pang lugar na posibleng pinagtapunan sa mga labi ng mga nawawalang sabongero susuyurin rin ng Philippine Coast Guard. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakatakdang bumisita sa Estados Unidos, samantala si Vice President Sara Duterte naman itinangging na ospital si former President Rodrigo Roa Duterte. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman sinuspindi na ang flight school ng bumagsak na Cessna plane sa lalawigan ng Zambales. At sa ating international news naman, si United States President Donald Trump personal na binisita ang mga sinalanta ng baha sa Texas. Samantala si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu naman iginiit na pinal na ang kondisyon para sa ceasefire deal nila ng Hamas Group.
Sa balitang pampalakasan mga kabombo, noong kampo ni Pacquiao, minaliit lamang ang batikos na hindi na nito kayang lumaban dahil sa kanyang edad. At live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kabombo, hinamon ho ng whistleblower sa kaso ng mga missing sabongero na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy, ang negosyanteng si Atong Ang at Philippine Charity Sweepstakes Office PCSO Chairperson Felix Reyes na sumailalim sa lie detector test. Sa ganitong paraan aniya ay mapapatunayan ang kanyang mga aligasyon na ibinabato laban sa naturang mga personalidad. Una nang pinaratangan ni Patidongan ang mga ito na may kinalaman sa pagkawala ng hindi bababa sa 30 sabongero. Sa isang panayam ay sinabi ni alias Totoy na may mga hawak siyang ebidensya laban kay Reyes. Kung maalala, idinawit nga ni alias Totoy itong si Reyes na isang retiradong judge na umano'y responsable sa paglakad sa mga kaso o reklamo na kinakaharap noon ni Atong Ang. Itinanggi naman ito ni Reyes at pinayuhan na lamang si Patidongan na manahimik kung hindi nito kayang patunayan ang kanyang mga aligasyon na case fixing. Kahapon ay sinagawa ng rin itong unang bahagi ng search and retrieval, itong actual na search and retrieval operation ng Philippine Coast Guard sa mga labi na mga nawawalang sabongero sa Taal Lake. Una nang nakakuha nga ng isang sako ng pinaghihinalaang labi ng tao o buto ng tao ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at nasundan ito ng 2 pang sako. Matapos nga itong pagsasagawa ng actual na search and retrieval operation kahapon. Ayon kay Philippine Coast Guard Commodore Jeronimo Tovilla, 2 lugar ang kanilang pinaghanapan nitong mga nawawalang sabongero sa nabanggit na lawa. 2 yung lugar, yung initial, yung isa, yung first natin is nasa 70 feet approximately. Yung isa nasa 50 feet. Yung SAC kasi, no, tandaan natin malalim yan. No? Then pag nagkakapakapala lang, yung video ng yung description ng ng divers natin sa bottom, halos 1 meter lang yung visibility. So kapa-kapa. Pero pag nakita nila na yung nakabalot dun sa isang object ay maaaring mag-disintegrate dun sa or maggutay-gutay, binabalutan na natin yun together ng fine mesh net para kung mag-ascend na tayo, hindi siya magsabog-sabog, no? Ganun yung ginagawa natin. We handle it very carefully. Ipiniliwanag pa nito na kinailangan nilang i-preserve ang integridad ng mga nakuhang bagay sa ilalim ng lawa sa pamamagitan nga ng paglalagay nito sa mas maayos na lalagyan. Say anything about that kasi sila yung nag-take charge kagad. Nakita nyo once na nakuha para ma-preserve yung integrity ng mga nakuha ng divers natin, ay kagad appropriately sa isang bag, no, para hindi siya ma-contaminate at ma-handle natin na maayos kung yun man ay parte man ng katawan ng tao. So kasama naman sila, it's a whole of government approach, ika nga, no? So ang NBI being under the DOJ, kami na rin-request ng DOJ to do the underwater operations, ay sama-sama kami dyan, no? Together with the PNP. Yung mga sites kasi, diba, na-mention namin may search pattern. So may straight line tayo na search pattern, tag 100 meters yan. So yun yung binabaybay ng divers natin. Then naglalagay tayo ng flotation device pag nakita natin yung isang suspicious na object dun sa baba. So ganun yun, tinatagging natin. Naglalagay tayo ng coordinates para pag dumating yung ibang ahensya ng gobyerno, pag in-extract natin, properly natin ma-document. Kaugnay nito ay nilinaw rin ng naturang opisyal na si Tovilla na hindi sila magsasayang ng panahon sa kanilang isinasagawang operasyon hinggil nga dito sa paghahanap sa mga missing sabongero. May peculiarity itong operation na to.
unang-una, hindi naman to simpleng kung ano lang krimen. Ang hinahanap natin, it entails DNA, kaya nga nandyan yung SOCO, yung forensic. Kung may makita kang buto doon at i-DNA versus doon sa sa mga nawawala, ma-examine mo kung yun ay doon ba sa mga taong hinahanap or masasabi mong binaon lang. So hindi kami mag-aaksaya ng panahon dito. At yung risk, nakita nyo yung risk, no? Lalo na sa mga divers namin. Kung ganun lang yung appreciation namin sa paghahanap. Kami, yung aming puso at isip, talagang linalagay namin dyan. Every time we do the dive, nakalagay yung kalahati ng katawan ng mga divers namin sa peligro. Ngayong araw ay inaasahang magpapatuloy pa rin ang paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabongero dyan ho sa bahagi ng Taal Lake. Sa kaugnay na balita mga kabombot ka sa Nation, kukuha tayo ng detalye mula sa ating kasamahan si Bombo Genesis Ratso. Makibalita tayo sa mga naging kaganapan kahapon doon ho sa pagpapatuloy. Ito unang phase ng actual na search and rescue operation doon ho sa mga nawawalang sabongero at nababanggit nga ng Philippine Coast Guard na iba pang mga lugar ay na posibleng pinagtapunan dito sa mga labi netong mga missing sabongero ay susuyurin rin ng kanilang mga tawan. Nasa linya live si Bombo Genesis Ratso. Yes, tama ka Bombo Victor at Bombo Jai. Tutunguhin na nga ng Philippine Coast Guard at ng iba pang mga kahanay katuwang ng mga ahensya ang iba pang bahagi o iba pang mga lugar dito sa bahagi ng Taal Lake. Ito'y bahagi pa rin ng kanilang nagpapatuloy na paghahanap doon sa mga labi ng mga nawawalang sabongero. Sa isang press conference nga ay sinabi nitong si Commodore Jeronimo Tevilla, Commodore Tevilla ang nagsisilbing command officer dito sa nagpapatuloy na diving operation. May iba pang mga lugar o iba pang bahagi ng Taal Lake ang target nilang tunguhin sa mga susunod na serye ng pagsisisid. Pero ang mga ito ay medyo malayo-layo na dito sa una nilang napuntahan kahapon at sa nakalipas na isinagawang surveillance noong day number 1. Dito ay inasahan ng Philippine Coast Guard na makakahanap sila ng mga labi pa na posible o maaring itinapon din dito sa Taal Lake. Unang ang naiahon Bombo Victor at sa mga kababayan natin ang 3 sako na pinaniwala ang naglalaman ng mga labi. Ngunit sa ngayon ay sinabi nitong si Commodore Tevilla na isa sa ilalim muna sa pagsusuri ang laman nitong mga labi bago isa publiko yung natukoy na or matutukoy na kinalabasan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Commodore Tevilla. Yun ay dun ba sa mga taong hinahanap or masasabi mong binaon lang basta-basta. So hindi kami mag-aaksaya ng panahon dito at nung risk, nakita nyo yung risk, no? Lalo na sa mga divers namin, kung ganun lang yung appreciation namin sa paghahanap. Kami, yung aming puso at isip, talagang linalagay namin dyan. Every time we do the dive, nakalagay yung kalahati ng katawan ng mga divers namin sa peligro. So, hindi ito biro-biro at kailangan bigyan ng spekulasyon yung effort. Kahapon, Bombo Victor, ay hanggang 8 mga technical divers ang kasama ng diving team na nagsagawa ng pagsisisid at inabot ng ilang mga oras, mga 3 oras, yung natunghayan natin na inabot itong pagsisisid pagsapit ng hapon mula alas 11 o 1:30 ng hapon hanggang mag-aalas 4 na ng hapon natapos itong diving operation Bombo Victor. So, magpapatuloy pa rin itong diving operation ngayong araw at sa mga susunod pang mga araw habang may ilang mga floating buoys o yung mga buya na inilalagay din sa iba pang bahagi ng lawa upang iyon yung magsisilbing giya nitong mga diver. At inaasahan din na mas marami pang mga diver ang kukunin ng Philippine Coast Guard at ng mga diving command dito sa nagpapatuloy na operasyon. Samantala, sa hiwalay din na panayam sa mga kaanak ng mga sabungero, nag-iwan din ng mga ito ng mensahe para kay Atong Ang. Si Atong Ang, itong negosyante nga na dinadawit sa pagkawala nitong mga sabungero. Ang isa sa mga apelan nitong si Ginang Tess Regondola ay sana ay makonsensya raw itong si
Atong Ang, kasunod na rin nung paglutang nung testigo at itong si alias Totoy at iba pang mga kasamahan na nagpakilala din na malapit sa negosyante. Narito ang bahagi ng apela ni Ginang Tessa Regondola. Sana makonsensya siya. Kasi yung ibang family na nawalan ng magulang, ng kapatid, katulad ko. Tapos yung iba nawalan ng tatay. Sana may, alam mo naman, may family ka rin, may anak ka rin. Sana Si Ginang Regondola Bombo Victor ay isa lamang sa mga naghintay kahapon doon sa resulta ng day 2 ng diving operation. Pero ang nangyari kasi, hindi na sila pinasama dito sa isinagawang diving operation, either doon sa una o doon sa pangalawang serye. So naghintay lamang sila sa bahagi ng Fishport at doon na natunghayan yung dalawang panibagong sako na hinihinalang naglalaman ng mga labi. And after that, hindi na rin binuksan yung laman ng mga sako, Bobo Victor. Dinala ito kaagad sa laboratorio para sa forensic analysis. Anyway, nagpapasalamat din si Ginang Regondola sa mga otoridad sa gobyerno ng Pilipinas sa pagtulong para tuluyang mahanap itong mga labi sa naturang lawa. Balikan natin yung bahagi ng kanyang pahayag. Nagpapasalamat po ako sa kanila dahil simulan sa pulpo kahit papano po is di kami nila pinabayaan. Papasalamat po ako sa kanila. Tulad na ng ating nababanggit kanina, magpapatuloy pa rin ngayong araw at sa mga susunod na araw yung diving operation, yung pagkahanap doon sa mga labi na hinihinalang itinapon sa bahagi ng Taal Lake. At inaasahan din na ngayong araw ay magtutungo rito si Secretary Jesus Crispin Remulla. Batay na rin sa naunang impormasyon na nakuha ng Bombo Radio Philippines. Bombo Victor, Bombo Jai. Yes, Bombo Genesis. Matanong ko lamang, gaano karami yung mga tauhan ng Philippine Coast Guard na nagsagawa kahapon, Bombo Genesis, netong search and retrieval operation? At nababanggit mo, alauna na ng hapon nagsimula at natapos 4:00. At hindi ba nila ginawa nung mas maaga, umaga, at ginawa nilang hapon ito, Bombo Genesis? Dalawang serye ito kahapon na Bombo Victor. Sa umaga, hindi ito binuksan sa media. Nagsagawa sila ng surveillance, panibagong surveillance, and after which ay merong mga diving operation na sinagawa. So may mga natukoy sila na mga nakasako doon sa loob ng lawa. Nilagyan yun ng mga buya, and pagkasapit na ng hapon, nung medyo gumandagad ng panahon, kasi ang part ng panahon ng Taal Lake, Bombo Victor, ay yung manakanaka na mga pagulan or bigla ang buhos na lamang, or kung hindi man, nagkakaroon ng pagbalot ng mist sa kabuuan ng Taal. So, hinintay munang gumandagad ng panahon. So, alauna, nung medyo gumandang panahon, doon na nagsimula yung mas malalimang na pagsisisid. At yung unang natukoy na mga nakasakong mga bagay na nilagyan na dati ng mga floating buoys ay yun na yung sinisid at iniahon pagsapit ng alauna hanggang 4:00, which is the second part na nung diving operation, Bobo Victor. Yung sa tanong mo naman kung gaano karami yung miyembro ng Philippine Coast Guard, yung initial na bilang ng mga technical divers ay hanggang 8, so sila lahat sumisid. Pero maraming mga miyembro ng Philippine Coast Guard na bahagi ng operasyon. Hanggang 30 na bahagi ng operasyon, kasama na dyan ang mga miyembro ng Philippine National Police Maritime Group, Bobo Victor. Oo, doon sa unang lugar na pinaghanapan nila o itong pinagsagawaan nila nitong search and retrieval operation, gaano sila kasiguro na andun yung sinasabing posibleng itinapon nga itong mga missing sabongero, Bombo Genesis? Ba nagbase ba sila sa naging mga pagbubunyag nitong si alias Totoy at hindi sila nagbase sa pakiramdam lamang nila, Bombo Genesis? Yes, bahagi ng kanilang naging basehan, Bobo Victor, ay yung pagbubunyag nitong si alias Totoy. So nagsagawa sila ng triangulation, and doon sa naibunyag ng mga impormasyon ni alias Totoy, doon na sila nagsagawa ng initial na surveillance. So after ng surveillance, may mga natukoy na mga kahinalang bagay doon sa loob ng lawa, Bobo Victor, hanggang sa isinagawa na nga yung technical diving na tinatawag nung kinahaponan na, nung gumanda na yung panahon. Oo. May statement si ASEC Miko Clavano ng Department of Justice na yung unang sako daw, Bombo Genesis, ay posibleng hindi buto ng tao. May statement ba dito si Commodore Tuvilla?
Sabi nga ng Department of Justice at sabi nga rin ng Philippine Coast Guard, safest statement tinatawag, hindi kasi sigurado pa kung ang mga laman ng mga ito ay buto ng tao or buto ng mga hayop or anuman yung laman ng mga ito. So, ang ginagawa ng Philippine Coast Guard ay hindi binubuksan yung mga sako kasi nakatali itong mga to, Bobovic, hindi binubuksan. Pagdating sa Pampang or pagdaong doon sa fishport, agad itong nilalagay sa isang lorry at yun yung magdadala doon sa laboratory para sa testing. Ang ginagawa pa ng Philippine Coast Guard, nilalagyan ng fine mesh net yung mga sako para hindi magkahiwa-hiwalay. Kasi knowing yung material integrity ng mga sako, Bobovic, posibleng bumigay habang iniaahon itong mga sako nito. So nilalagyan muna ng net para hindi magkahiwa-hiwalay kung ano man yung nasa loob. Kasama na dito yung mga putik na posibleng bumalot doon sa mga sako. Oo. Bombo Genesis, nabanggit nga kanina ni Commodore Tovilla na ang ginagawa nitong kanilang mga tauhan ay kapakapa lamang doon sa mga area na posibleng pinagtapunan itong mga labi ng missing sabongero. Wala ba silang ginagamit na ibang device para matukoy kung may buto ba dyan sa ilalim ng tubig o dyan sa katubigan ng Taal Lake, Bombo Genesis? Yung statement ni Commodore Tovilla kanina na kapakapa is part doon sa kanilang strategic surveillance operation, Bombo Victor, So sa layman's term kasi kapakapa ang magiging bigkas noon or magiging dating noon sa layman's term. Pero bahagi 'yon ng kanilang surveillance operation. Pero may mga ginagamit sila, may mga diving equipment at may iba pang mga kagamitan ng Philippine Coast Guard na pinakita rin sa ating kahapon. Maraming salamat, Bombo Genesis. Para mula dito sa bahagi ng Laurel, Batangas, ako si Bombo Genesis Ratio. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Kabombot ka, Sir Nason, sa mga susunod pang oras ay patuloy tayong magbibigay ng update hinggil pa rin ho dito sa pagpapatuloy ho ng search and retrieval operation dito ho sa mga missing sabongero. Ito nababanggit nga ng mga kabombo nitong si alias Totoy na dyan mismo sa Taal Lake itinapon itong mga labi ng mga nawawalang sabongero. Samantala sa iba muna ang mga balita. Nakatakdang bumiyahe sa Estados Unidos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito'y kinumpirma ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro kung saan gagawin ang pagbisita mula Hulyo 20 hanggang 22. Ang nasabing pahayag ng Malacanang ay kasunod rin ng anunsyo ng United States Secretary of State Marco Rubio habang ito ay nasa Kuala Lumpur, Malaysia. Sinabi ni Castro na isinasapinal pa nila ang mga detalye at kung ano ang maaring talakayin ng Pangulo at ni United States President Donald Trump. Ito na ang magiging ikalimang pagbisita ni Marco sa Estados Unidos mula nang maupo noong taong 2022 at ang unang pagbisita noong mahalal muli si United States President Donald Trump noong nakaraang taon. Samantala, itinanggi naman ni Vice President Sara Duterte na dinala sa pagamutan habang nakapiit sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa ginawang pagbisita ng Vice Presidente sa ama nito ay sinabi niyang wala naman itong nakitang anumang sakit ang mga kumalat-anin na larawan sa mga ospital o na naka-ospital ang ama ay isang peke lamang kung saan maaring pinalitan ang mukha ng naturang larawan. Una rito ay sinabi nga ng bise na namayat ang dating Pangulo, subalit naging nanatiling malakas pa rin ang dating presidente. Narito ang paliwanag ni Vice President Sara. Dala sa akin ang photo na mukhang nasa hospital bed si dating Pangulong Rodrigo Duterte at meron siyang hospital tag, dalawang band sa kamay niya. So hindi po totoo yung photo na yon. Hindi totoo yung photo na yon. Malamang edited yung photo na yon. Ibang pasyente yon. Bahagi yan ng naging paliwanag ni Vice President Sara Duterte.
Samantala, ipinag-utos ng Civil Aviation Authority of the Philippines SOCAAP ang pagsuspende sa operasyon ng flight school sa Zambales. Ito ay matapos ng pagbagsak ng isang Cessna plane sa Iba, Zambales, kung saan sugatan ang 4 na sakay nitong umaga ng Biyernes. Galing sa Subic ang nasabing eroplano na minamaneho ng flight instructor kasama ang 3 estudyante nito. Nagtamo ng sugat ang mga sakay at dinala rin sa pagamutan. Dahil sa insidente ay sinuspende ng 7 araw ang operasyon ng Top Flight Academy of Aviation Incorporated, itong may-ari ng Cessna RP-C2211. Samantala sa iba pang mga balita, patuloy ho ang pagbibigay babala ng Securities and Exchange Commission o SEC sa publiko na talamak pa rin ang mga peking investment scheme. Ayon sa ahensya, sa nagumagamit ngayon ang mga suspect ng deepfakes videos para magmukhang kapani-paniwala ang kanilang mga panghihikayat. Kadalasan na ginagamit ani nila ay mga sikat at malalaking negosyante sa bansa. Dahil dito hiniling nila sa mga mababatas na magpasa ng batas laban sa paglaganap ng mga deepfake videos online. Patuloy din ang ginagawa nilang investigasyon hinggil sa nasabing insidente. Ito namang mga kaanak ng missing sabongero sinimulan ng kuhaan ng DNA samples upang maikumpara sa buto sakaling makumpirmang sa tao talaga ang na-recover doon sa lawa. Ang unang nakuhang sako naman ng mga otoridad sa ikinasang initial site assessment, kumpirmadong naglalaman ang buto ayon yan sa Department of Justice. Ngunit hindi pa rin tiyak kung mula ito sa tao. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na sinimulan ng kuhaan ng DNA samples ang ilang kaanak naman nawawalang sabongero. Anila, ito ay upang maikumpara sa mga na-recover na buto buhat ng ikasa ang paghahanap sa mga labi o ang search and retrieval operation sa Taal Lake. Ayon mismo sa tagapagsalita ng kagawaran na si Assistant Secretary Miko Clavano, umuusad na ngayon ang pagkalap ng mga otoridad ng DNA samples na layong ma-match sa nakuhang mga buto. Ngunit kanyang paglilinaw naman na isasagawa ito kasunod ng kumpirmasyong makapagsasabi na ang na-recover na mga buto ay mula sa tao. Kaya't ibinahagi ni Justice Spokesperson Miko Clavano na ang pangangalap sa mga gagamiting samples ng DNA mula sa kaanak ng mga biktima ay siyang naumpisahan na ng mga otoridad. Ito ay habang wala pa rin katiyakan sa resulta ng isasagawa pa lamang na DNA testing o forensic examination sa mga na-recover na posibleng magamit bilang ebidensya sa kaso. Again, this is still up for validation. We have no information on the identity of the person. This will be subjected to a DNA test as mentioned already in our statement. The DNA matching is actually underway. Kumbaga, ang gagawin po natin, kukunan natin ng DNA samples ang mga kamag-anak ng mga nawawala at ima-match po natin yan sa mga DNA na makikita natin sa mga mahanap natin kung sakali. Samantala, ibinahagi naman ni Justice Assistant Secretary Miko Clavano na ang unang na-recover na sako mula sa isinagawang initial site assessment ay kumpirmadong mga buto. Ngunit aniyay, kinakailangan pa rin ito sumailalim sa mga pagsusuri upang malaman kung buto nga ba ito ng tao o hindi. Nang matanong naman kung gaano katagal para malaman ang resulta sa isasagawang forensic examination, kanyang sinabi na maghihintay pa ng 1 o 2 araw bago tuluyang makumpirma. Well, yung kahapon lang na isa pa lang, no, na confirmed na may lamang buto. Okay, again, we still have to certify whether those are human remains or not. Nakita yon doon sa shoreline ng Taal Lake. Supposedly about 24 to 48 hours. Oo. Para malaman natin kung buto talaga yun ng tao. Sakaling mag-match ang DNA samples ng kaanak ng mga nawawalang sabongero, hindi pa rin anila hihinto ang operasyon upang sisirin ang Taal Lake na siyang makatutulong sa malalimang investigasyon ng Department of Justice. Alam mo, marami po kasing leads sa kasong ito. So, hindi tayo titigil kahit may simultaneous effort to get the DNA matching. Hindi pa rin tayo titigil dun sa ibang mga leads natin na kailangan natin i-pursue. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario,
And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo! Bombo Sports News. Minaliit lamang ng kampo ni Filipino boxing champion Manny Pacquiao ang mga pula at batikos hinggil sa kanyang pagbabalik sa boxing ring dahil sa edad nito. Sinabi ng kanyang long-time trainer at kababata na si Boboy Fernandez na sa edad na 46 anyos ng dating senador ay alam niya kung papayagan pa nitong muling lumaban. Sa nasabing edad niya ay hindi nito nakitaan ang dating boksingero ng pagiging tamad sa pag-ensayo. Puro seguido pa ito sa mga ensayo at sparring kung saan wala itong sinayang na oras mula nang magsimula ang training sa Los Angeles. Nakatakibang makaharap ni Pacquiao itong si World Boxing Council Welterweight Champion Mario Barrios sa Hulyo 20 oras dyan ho sa Las Vegas, oras yan dito sa Pilipinas. Bombo International News. Personal na binisita ni United States President Donald Trump ang Central Texas na sinalanta ng matinding pagbaha noong nakaraang linggo. Kasama nito si First Lady Melanie Trump, Homeland Security Secretary Kristi Noem, Texas Governor Greg Abbott, Senator John Cornyn at Senator Ted Cruz. Inikot ng presidente kasama si Texas Governor Greg at si Kerrville City Manager Dalton Rice ang mga lugar na labis na sinalanta. Nagsagawa rin ng pulong si Trump sa mga opisyal ng nasabing lugar. Matatandaang mahigit 120 katao na ang nasawi habang mayroong mahigit 150 iba pa ang nawawala sa malagim na pagbaha sa nasabing lugar. Thank everybody for coming together and the word unity again, but I just want to thank you very much, and we'll be helping you from Washington, D.C. like no other president would do. Nobody else would do it. Nobody else would be even get back to you. You know, you're fully funded, as you know. And Christy, I would say they were fully funded within minutes of hearing about this. And, you know, the state of Texas, #1, they do it right, and they've done it right for a long time. And it's, a very special place to me, I will tell you that. Napakinggan si United States President Donald Trump. Sa iba pang balita, makabomot Star Nation, may ilang kondisyon na inilatag si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para tumugon sa ceasefire deal sa Hamas. Sinabi nito na handa ang Israel sa panukalang 60-day ceasefire, subalit kailangan na tuluyang maging demilitarized ang Gaza. Sa pagsisimula mismo ng ceasefire ay agad silang papasok sa negosasyon para sa tuluyang permanenteng pagtatapos ng giyera. Ilan sa mga kondisyon nito ay dapat tanggalin ng Hamas ang kanilang mga armas at hindi na sila magkaroon pa ng pwesto o kakayahan na bumuo pa ng grupo. Matatandaang bumisita si Netanyahu sa White House at personal itong nakapulong si United States President Donald Trump. Nangunguna kasi ang Estados Unidos na nagsusulong ng pagtatapos ng labanan na nagsimula pa noong Oktubre taong 2023. Oras sa 29 na minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ang Manila City Government magsasagawa ho ng investigasyon sa talamak na insidente ng electrical jumper na nagiging sanhi naman ng sunog sa lungsod. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Jovino Galang. Plano ni Manila City Vice Mayor Chi Atienza na ipatawag ang ilang mga opisyal ng lungsod dahil sa sunod-sunod ng insidente ng sunog. Ayon sa Vice Alcalde na nakakabahala na ang mga malalaking sunog na nagaganap sa kanilang lungsod at nararapat na ito ay matutukan. Yung pinaka-immediate po na nakikita kong kailangan po na gawin ng opisina ko, unang-una ay existing ordinances na tungkol sa mga fire hydrants. Kasi nakaangkla po to dun sa nakita kong problema na araw-araw na lang may sunog dito sa Maynila. At sabi ko nga, ang sunog, hindi naman nag-uumpisa yan sa isang bahay. At kung meron tayong ayos na ordinansa dito na talagang i-empower ang barangay at alam ng mga barangay ang gagawin nila sakaling magkaroon ng sunog sa isang bahay, then ang 100 bahay na nasunog will be limited to one, which is the actual source. Sa nasabing pagpupulong ay babalangkasin ang mga bagong batas
para higpitan ang ilang mga panuntunan na nagiging sanhi ng pagkasunog ng bahay. And ako rin personally, titingnan ko yung mga fire hydrants kung gumagana. Kasi ang reason bakit kumakalat, parang nagiging wildfire ang sunog dito eh. Kasi pagdating ng fire trucks, firemen, walang tubig na nakukunan. Nakakalungkot minsan ang tubig kinukuha pa sa gripo. And with that explains bakit from one house na nasunog, minsan nagiging 1,000. At alam naman natin, meron ditong mga bahay ng mga light materials. So pag naihipan lang yan ng hangin, nadilaan ng hangin, tuloy-tuloy na nasusunog. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, nangako ng suporta ang Amerika at iba pang mga kaalyado ng Pilipinas para sa external defense sa gitna ng umiigting na agresibong aksyon ng China sa pinagtatalunang karagatan. Ito ay kasabay ng ika-9 na anibersaryo ng 2016 arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas at nagpawalang saysay naman sa malawakang claims ng China sa disputed sea kung saan saklaw nito ay exclusive economic zone ng bansa. Kabilang pa sa mga kaalyado ng bansa ng Pilipinas na nagdeklara ng kanilang commitment para masiguro ang rules-based, malaya at bukas na Indo-Pacific region ay ang bansang Japan, Australia, Canada, United Kingdom, India, New Zealand, Germany, France, Vietnam at European Union. Inanunsyo din ng mga ito ang karagdagang pagpupondo at mga kasunduan na makakatulong sa modernisasyon ng militar at Coast Guard ng ating bansa at pagpapalakas rin ng kakayahan ng bansa para protektahan ang mga katubigan sa West Philippine Sea na inaangkin ng China. Sa pagdalo ni United States Ambassador Mary Kay Carlson sa forum na inorganisa para markahan ang anibersaryo ng ruling, muling binuhay ng envoy ang babala ng gobyerno ng Amerika na didepensahan ito ang Pilipinas mula sa anumang armadong pag-atake sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Kinumpirma naman ni Australian Ambassador HKU ang $3 million o katumbas ng 110 million pesos na pagpupondo sa Philippine Coast Guard sa sunod na 2 taon kung saan magbibigay ang kanilang bansa ng mga drone, pagsasanay at iba pang mga kagamitan. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, 6 sa 17 Pilipinong tripulante ng MV Magic Seas, isang Liberian flag cargo ship na inatake ho ng Houthi militants sa Red Sea, ang ligtas na nakabalik sa Pilipinas nitong araw lamang ng Biyernes. 3 sa mga seafarer ang dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sa Pasay, habang 3 pa ay lumapag naman sa Clark International Airport dyan ho sa lalawigan ng Pampanga. Hindi siniwalat ang kanilang mga pangalan para na rin sa kanilang mga seguridad. Sinalubong sila ng mga tauhan mula sa Department of Migrant Workers, DMW, Overseas Workers Welfare Administration o OWA, Department of Social Welfare and Development at Manila International Airport Authority o MIAA. Kabilang sa mga dumating ay ang Chief Officer, Second Officer, Third Officer at ilang engineer ng barko. Ayon sa Department of Migrant Workers, aminado ang Chief Officer na sila'y nananatiling traumatic sa sinapit, ngunit nagpapasalamat sa tulong ng Administrasyong Marcos. Bawat seafarer mga kabombo ay tumanggap ho ng 85,000 pesos mula yan sa DMW Action Fund, OWA Emergency Repatriation Fund at sa ahensya ng Department of Social Welfare and Development. Sumailalalim din sila sa kaukulang medical check-up sa paglapag o pagdating nila sa kanilang mga airport. Tinek naman ni Department of Migrant Workers Assistant Secretary Francis Ron de Guzman na magpapatuloy ang tulong ng gobyerno upang matulungan silang makapagbagong buhay matapos mawalan ng trabaho. Ang MV Magic Seas mga kabombo ay sinalakay nga ng mga Houthis habang naglalayag 51 nautical miles mula ho sa Hodeidah, Yemen noong Hulyo 6. Lahat ho ng nasa 19 na crew, kabilang ang 17 Pilipino, ay nailigtas matapos nilang lisanin ang lumubog na barko.
Samantala, nanawagan si Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. ng total ban sa online gambling dahil sa lumalalang kaso ng adiksyon at kakulangan sa regulasyon. Ani Abante, bagamat may paliwanag si Chairman Al Tengco na nakakatulong ito sa healthcare, edukasyon at sports, gaya ng pondo sa 1,500 na silid-aralan, kailangan nating timbangin kung mas malaki ang social cost. Giit niya, mahirap tiyakin ang edad ng mga manlalarong online, lalo na't wala namang malinaw na age verification system. Tanong ng mambabatas kung paano malalaman kung 21 years old ang tumataya at paano kukontrolin ang halaga ng taya. Binanggit din ni Abante ang isyu sa buwis. Sinuan niya ang dapat buwisan, ang kumpanya ba o ang individual, at paano masisiguro na nagbabayad sila ng tamang buwis. Dagdag pa na mababatas sa dami ng isyong kaakibot ng online gambling, mas mabuting ipagbawal na ito ng tuluyan kesa magdusa ang publiko. Ang pahayag ni Abante ay kasunod ng panawagan ni Senator Sherwin Gatchalian para sa mas mahigpit na regulasyon, bagamat nagbabala ito na ang total ban ay maaaring humantong sa ilegal na operasyon. Samantala, ilang senador at kongresista na rin ang nagpahayag ng suporta sa pagpapatigil ng online gambling sa ating bansa. Samantala, ginit naman ng House of Representatives na walang nilabag na patakaran sa paghawak ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte matapos utusan ng Korte Suprema ang Kamara na magsumite ng dagdag na dokumento at impormasyon. Kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na natanggap na nila ang July 10 notice mula sa Supreme Court at ito ay naipasa na sa mga kaukulang tanggapan. Ayon kay Velasco, hindi pa agad na ipadala sa Office of the Speaker ang unang 3 reklamo dahil hiniling ng ilang mambabatas na ipagpaliban ito upang makapaghain ng mas matibay na reklamo na may sapat naman na mga suporta. Paliwanag ng mambabatas na wala silang nilabag. Walang specific na timeline aniya mula sa Office of the Secretary General papuntang Speaker. Aniya nakasaad lang na immediate pero walang tiyak na oras o araw. Samantala, sinabi naman ni House Spokesperson Attorney Princess Abante na inirefer na nila ang Supreme Court resolution sa Office of the Solicitor General at makikipag-ugnayan sila upang masunod ang itinakdang 10 days na deadline. Tinak din ni House Impeachment Prosecutor Representative Joel Chua na tutugon ang Kamara sa utos ng Korte Suprema alinsunod pa rin sa legal na proseso. Mamaya mga kabombo, kukuha tayo ng reaksyon mula ho sa isang mambabatas hinggil pa rin ho dito sa talamak talaga ng mga illegal election, ito mga e-gambling dito ho sa ating bansa, kung saan ho ay karamihan sa mga kilalang personalidad ay siya hong nag-iendurso at nagpo-promote ng naturang mga sugal na maaari namang makasira ho sa kinabukasan, na lalo na kung hindi nakokontrol itong mga bata na talaga namang kahit wala pa sa hustong gulang tumataya na rin para na rin nagbabakasakali na sila ay manalo. Mamaya makakapanayam natin si Representative Rene Co ng Kabataan Party List. Samantala, sa iba munang mga balita. Binigyan ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang mga content creator na itigil ang pag-endorso sa mga illegal na online gambling hanggang ngayong araw na lamang o kahapon, araw ng Biyernes, Hulyo 11. Ito ay kasunod ng direktiba mula sa Philippine Amusements and Gaming Corporation o PAGCOR sa mga lisensyadong online gambling platforms na tanggalin ang mga billboards na iniendorso sa mga sugal. Ayon sa interagency body, papadalhan nila ng sulat ang mga influencer sa susunod na linggo at maghahain ng mga kaso matapos ang isang linggo sa mga hindi tatalima dito. Ginawa ng ahensya ang hakbang, kasunod na rin ang mga isinusulong ng mga panukalang batas sa Kongreso kaugnay sa pag-regulate o pagbabawal sa online gambling sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, muli nagpahayag ng suporta ang gobyerno ho ng Australia sa Pilipinas sa pamamagitan ho ng pagbibigay ng karagdagang kagamitan sa Philippine Coast Guard. Partikular na dito mga kabombo ang pangako ng Australia na 110 million pesos na halaga ng mga drones at iba pang mga teknolohiya. Ginawa ni Australian Ambassador to Philippines HKU ang kumpirmasyon sa isang forum bilang bahagi nga ng obserbasyon ng pagkapanalo ng Pilipinas sa 2016 Arbitral Award laban sa China. Una nang nag-donate ang Australian government noong nakalipas na taon ng very high frequency based radios
sa pamunuan ho ng Philippine Coast Guard. Layo din nga ng naging unang donasyon ng mga ito na mapalakas ang kanilang ang operasyon ng Philippine Coast Guard dyan naman sa lalawigan ng Palawan. Ang mga kagamitan ay bahagi pa rin ng 328 million Civil Maritime Cooperation ng Australia dito ho sa ating bansa. Samantala muling nanawagan si dating Supreme Court Justice Antonio Carpio sa pamahalaan ng Pilipinas na magsisimula ng international legal action upang tutulan ang maritime claims ng China sa Spratly Islands. Sa kanyang talumpati, binigyan din niya ang paggamit ng historical maps at mga kasunduan tulad ng 1734 Murillo Velarde map at 1900s Treaty of Washington bilang ebidensya ng pag-aari ng Pilipinas. Naniniwala si Carpio na kung ayaw ng China, Vietnam at Malaysia sa arbitration, maaaring gamitin ng Pilipinas ang Court of World Opinion upang ipakita ang katotohanan. Hinihikayat din niya ang gobyerno na makipag-ugnayan sa Vietnam at Malaysia para yan sa mapayapang arbitration sa International Court of Justice. Kasalukuyang may mga panukala ring isulong ang bagong arbitration case kaugnay sa Sandy Cay at Extended Continental Shelf ng bansa. Nananatiling mahalagang issue ang territorial dispute sa West Philippine Sea sa pandaigdigang arena ng diplomasya at hustisya. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Oras sa 18 minuto bago sumapit ang ikawalo ng umaga. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, iniutos na ng Office of the Ombudsman ang pag-asampa ng kaso laban kina dating Department of Education Secretary Leonor Briones, dating PSDBM Chief Lloyd Christopher Lau at iba pang opisyal ng DepEd at PSDBM kaugnay ho sa umano'y 2.4 billion pesos na overpriced at outdated na laptops para ho sa guro noong taong 2021. Lumitaw ang kasong graft falsification of public documents at perjury matapos ang Senate Blue Ribbon Committee investigation at findings ng Commission on Audit o COA. Ayon sa Office of the Ombudsman, ang laptops ay binili sa halagang 58,300 kada unit, malayo ho sa original na budget na 35,000 pesos at hindi rin pumasa sa technical specifications. Napag-alamang wala pang formal na memorandum of agreement nang isagawa ang pagbili, kaya't itinuturing itong irregular at walang legal na batayan. Tinukoy ng Ombudsman na ang gobyerno ay nawalan ng halos 979 million pesos dahil ho sa overpricing at ang mga laptops ay hindi nagamit ng maayos sa online learning ng mga guro. Maliban nga kay Briones, mga kabombo, kabilang din sa mga pinakakasuhan ay sina DepEd Undersecretaries Annalyn Sevilla at si Elaine Pascua at ilang PSDBM officer gaya ni na Jazomer Uayan at Ulysses Mora. Nabatid na may mga opisyal ding pinatawan ng preventive suspension at dismissal from service dahil yan sa grave misconduct at serious dishonesty. Samantala, kinilala ni Akbayan Representative Chel Jokno ang mabilis na aksyon ng PAGCOR sa pag-utos ng pagtanggal ng lahat ng billboard at outdoor ads na may kaugnayan sa online gambling. Ayon kay Jokno, ito ay tagumpay para sa House Bill No. 1351 o kontra e-sugal bill o itong electronic sugal bill na layuning protektahan ng publiko mula sa negatibong epekto ng e-gambling. Hinimok din niya ang PAGCOR na palawigin ang kautusan upang isama ang mga gambling ads sa social media na
may malawak na impluwensya lalo na sa mga kabataan. Binigyan diin din ng mababatas ang pangangailangang ipatupad ang iba para sa probisyon ng panukalang batas habang hinihintay ang formal na pagpasa nito sa Kongreso. Ang Kontra E-Sugal Bill ay isinulong ng Akbayan Reform Bloc upang limitahan ang promosyon ng e-gambling at itaguyod ang responsableng paggamit ng teknolohiya. Kasabay nito, nagsimula na rin ang PAGCOR na bumuo ng bagong guidelines para sa mga ads, kabilang ang pagbabawal sa mga ito. Malapit yan sa paaralan, simbahan at mga ospital. Mga kabombo, natagpuan itong bangkay ng nawawalang Transport Network Vehicle Service o TNVS driver na si Raymond Cabrera sa barangay Batitang, Saragosa, Nueva Ecija kahapon, mga kabombo. Ayon yan sa kumpirmasyon ng National Bureau of Investigation. Si Cabrera ay huling namataan noong Mayo 18 matapos magsakay ng 3 pasahero malapit ho sa isang casino hotel dyan ho sa Parañaque City. Ayon sa pamunuan ng NBI, kusang sumuko kay Manila Mayor Isko Moreno noong araw pa ng Huwebes ng gabi etong mga sospek at inaming sila ang may kagagawan sa naturang krimen. Dalawa ho sa kanilang nagturo sa lugar kung saan itinapon itong bangkay ng biktima. Bagamat hindi pa inilalabas ang motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa naturang krimen. Isasilalim din sa confirmatory test ang natagpuang bangkay para formal na makilala. Humingi na umano ng kapatawaran ang sospek sa pamilya ni Cabrera. Samantala, mariing kinundina ni Senate Committee on National Defense Chairman Senator Jinggoy Estrada ang tangkang pagharang ng China sa pagpapalabas ng isang dokumentaryong Pilipino tungkol sa West Philippine Sea sa isang prestihiyosong film festival sa New Zealand. Kinumpirma ng Chinese Consulate General sa Auckland sa isang pahayag na ibinahagi ng DocEdge Film Festival na hiniling nila noong Hulyo 4 sa mga organizer na kanselahin ang mga susunod na screening ng dokumentaryong Food Delivery Fresh from the West Philippine Sea. Ayon kay Estrada, nakakadismayaan niya na ang documentary film ni Baby Ruth Villarma na dapat sana'y ipapalabas sa isang lokal na festival ngayong taon bigla na lamang tinanggal sa line-up ng palabas dahil sa hindi malinaw na external factors. Ngunit ang mas nakadidismaya pa niya ay kinailangan pa ng isang international festival para mabigyan ang pelikulang ito ng platform at maipalabas. Sa gitna ng pagkondena ni Estrada at tangkang pagpigil ng China sa pagpapalabas ng pelikula sa DocEdge Festival, nanawagan din ang senador sa gobyerno na pagnilayan kung gaano kalalim ang impluwensya ng China sa ating bansa na kaya nitong pakialaman ang karapatang magpahayag ng protektado sa ating konstitusyon. Hindi lang anya ito basta pelikula, ito ay matapang at aus-pusong paglalarawan sa hirap at tapang ng mga mangingisda, maritime workers at mga scientists sa West Philippine Sea, kaya dapat lang na mapanood, mapag-usapan at parangalan lalo na ng mga Pilipino. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Castor Nation, kuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan mula sa mga lalawigan. Ito hong maritime interoperability pinagtibay sa 5 araw na pagsasanay dyan ho sa Lapu-Lapu City. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ng Bombo Radyo Cebu. Matagumpay na natapos ang exercise Bantay Kadagatan 2025, ang isang multi-agency maritime exercise na ginanap dito sa Cebu, partikular na sa Naval Base Rafael Ramos ng Naval Forces Central sa Barangay Luok, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang 5 araw na maritime exercise ay nagsimula noong Hulyo 7, araw ng Lunes, hanggang Petsa 11, araw ng Biyernes, ay pinangunahan ng Naval Forces Central kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno katulad na lang ng Philippine National Police Regional Maritime Unit 7, Coast Guard District Central Visayas, Bureau of Customs Cebu, Maritime Industry Authority 7, Office of the Civil Defense 7, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, at Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ito ay isang taunang pagsasanay sa pagitan ng mga ahensya na naglalayong pahusayin ang interoperability, bumuo ng pakikipagkaibigan at pabutihin ang koordinasyon ng mga kalahok na unit upang epektibong tumugon sa mga umuusbong na banta sa kadagatan. Ilan sa mga ginawa nilang pagsasanay ay ang Visit, Board, Search and Seizure Operation, Rescue and Assistance, Oil Spill Response, Anti-Drug Trafficking,
anti-smuggling, anti-illegal fishing at iba pa. Sa kanyang bahagi, nagbigay naman ng mensahe si Cebu Provincial Governor Pamela Pambari IV bilang guest of honor at speaker ng closing ceremony ng event kung saan ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa patuloy na matapang na serbisyo ng mga law enforcement units sa pagprotekta sa kapayapaan at kaayusan ng karagatan ng Cebu, Visayas at pambansang seguridad. To our brave men and women in uniform, our partners in national and local government, and everyone who took part in Exercise Bantay Kadagatan 2025. It is a true honor to stand before you today, not just as your governor, but as a proud daughter of Cebu. Bantay Kadagatan is more than just an exercise. It is a living proof of panaghiusa, of we can accomplish when we come together as one. The Philippine Navy, Coast Guard, PNP, PIDEA, BFAR, the LGUs, and all partner agencies, you've shown us that security is not just about strength, but about partnership. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang unang international cargo ship muling dumaong sa Roa City matapos ang 6 na taon. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ng Bombo Radyo Rojas. Dumating at dumaong sa Colasi Port sa Rojas City ang isang international cargo ship na may dalang 132,327 na sako ng bigas, katumbas ng 3,700 metric tons mula sa bansang Vietnam. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mayor Attorney Ronnie Dadivas, ipinagmalaki niya ang pagbabalik ng direktang pagdaong ng mga international cargo ship sa lungsod na unang pagkakataon mula pa noong 2019. Anya, malaking tulong ito sa mga taga Rojas at sa buong Capiz dahil direktang naihatid ang mga imported na produkto at bigas na para sa lokal na konsumo. Kasama rin sa mga produkto ang iba't ibang imported goods na ipinapasok sa pamamagitan ng Colasi Port na lalo pang nagpapalakas sa ekonomiya ng lungsod. Inaasahan ang pagdating din sa lungsod ng mga kinatawan mula sa Philippine Ports Authority at Bureau of Customs upang masigurong maayos na pagproseso ng kargamento. Dagdag pa ni Mayor Dadivas, isa itong patunay na unti-unting na ibabalik ang sigla ng Colasi Port bilang sentro ng kalakalan at logistics sa rehiyon. Malaki ang epekto nito. Alam natin na maraming matutulungan. Una, yung ating ditong mga kargador, ang ating mga hauler trucker, yung mga negosyo dito, maliliit na kainan, tiyangge, ang produkto, lalong-lalo na ang produkto ng bigas at sa iba pang mga produkto, commodities, eventually kung papasok sa dito, bababa ang presyo because dito sila pumasok sa Roa City sa Colasi Port. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Land Transportation Office sa Western Visayas mas pinapalakas pa ang kampanya sa mga public utility vehicle operators para tumalima sa anti-sardinas policy ng gobyerno. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Iloilo. Tiniyak ng Land Transportation Office Region 6 na lalo nitong paiigtingin ang information drive upang mahikayat ang mga operator ng public utility vehicles na mahigpit na tumalima sa itinakdang bilang ng mga pasaherong pinapayagan. Ito ay kaugnay ng paalala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na sundin ang anti-sardinas policy kasunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang matiyak ang ligtas, maginhawa, maaasahan at abot kayang pampublikong transportasyon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Gaudioso Heduspan II, Director ng Land Transportation Office Region 6, inihayag niyang nakikipag-ugnayan na sila sa Traffic and Transportation Management Office para sa implementasyon sa Iloilo City, gayon din sa Highway Patrol Group ng Philippine National Police upang magsagawa ng sapat na kampanyang pang-impormasyon sa buong rehiyon. Ayon pa kay Attorney Heduspan, binibigyang prioridad ngayon ng ahensya ang passenger control and convenience
convenience at iginiit na hindi dapat isakripisyo ang kaligtasan ng mga pasahero, lalo na ngayong nagsimula na ang klase. Inihayag din niya na pupunahin ang mga operator na lalabag sa patakaran at pababain ang mga pasaherong lampas sa itinakdang kapasidad ng mga sasakyan. Dagdag pa ni Heduspan, maaaring managot ang driver at konduktor, lalo na kung pinapayagan nilang lumampas sa mga pasahero sa capacity na nakasaad sa kanilang rehistro. As long as ang passenger capacity will not be more than what is reflected sa registration, nag-open na ang mga klase. So, prioritize ang safety ng pasahero by preventing the overloading. Road safety is a shared responsibility. So, information drive, we will be coordinating with TTM Mobile Highway Patrol Group. Si Attorney Gaudioso Respond II. Mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Samantala, ito hong mapanganib na pagbaha mula ho sa New Mexico, binabala ng US government kasunod ng deadly flood at nakasira nga ng nasa 200 kabahayan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Star FM Bacolod. Malakas na flash flood ang tumama din sa Ruidoso, New Mexico, sanhi ng pagtaas ng Rio Ruidoso River, na umabot sa record-breaking na 20 feet dahil sa matinding pag-ulan sa mga lugar na napinsala ng nakaraang wildfire. Ang deadly flash flood ay kumitilang 3 katao kabilang na ang 2 bata, na anak ng isang sundalo, at mahigit 200 na kabahayan naman ang nasira habang patuloy ang cleanup drive sa mga nabuwal na bahay, debris at daanan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Maverick Brian Campugan, Filipino migrant sa Zuni, New Mexico, na ibahagi niyang bumara umano ang malaking troso sa maliit na tulay, kaya mabilis na umapaw ang tubig at tumaas ang pagbaha sa mountain village. Ang nakita ko is na natabunan yung isa parang maliit na bridge na daanan ng tubig. Kaya mabilis lumaki. Sabi nga sa report, 19 meters in an hour ang pagtaas ng tubig. Paalala naman ng US government na patuloy ang panganib dahil naman sa posibilidad ng panibagong malakas na ulan. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Star DJ Jessie nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ho ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 56 pesos point 47 centavos. Ang Hong Kong dollar katumbas ho ng 7 pesos and 18 centavos. Ang Singaporean dollar katumbas ng 44 pesos point 10 centavos. Ang Saudi Arabian Rial katumbas naman ng 15 pesos point 04 centavos, habang ang euro ay katumbas ng 66 pesos o 66 pesos point 05 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Maging updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa sa pamagitan pa rin sa pagsubaybay sa mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Maaari niyo kaming i-follow sa aming Facebook page, ang Bombo Radio Philippines Facebook page, o kaya naman i-follow ang aming TikTok account, o kaya naman ay i-subscribe ang aming YouTube channel. Maaari niyo ma-download ang ating Bombo Radio app sa pamamagitan ng Google Play Store at Apple Store. Maaari niyo ring masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating 32 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang bahagi ng bansa. Diyan ho sa Visayas, maaari yung masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines, syempre sa pamagitan pa rin ng Bombo Radio at Star FM Iloilo, Bombo Radio at Star FM Bacolod, Bombo Radio at Star FM Cebu, Bombo Radio at Star FM Rojas, Bombo Radio Calibo at Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons,
floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ito pa rin ang Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and for information, Basta Radio. Bombo! News and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Ay aga surat sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na panatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Sabado Petsa 12 sa bulan sa Hulyo 2025. May kapadalagan Bombo po sa Spinotog-tog alas 10 ang takna sa ring aga. Sa pagkatulog sa kapagpatpat sa pila kapadalaguan naton sa ring mabalita, balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila kapadalaguan yung mabalita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Antay sang tanan pinakauling antad sang temperatura sa bahin sa surat sa Bacolod, na probinsya sa Negros Occidental, ari kita sa 24 to 30 degrees Celsius. Wala kuno sang tsansa sa pagulan, asunod diri sa pag-asa. Pero kahapon or kagabi na nakibot ang halos kalabanan, no? Sa diri mga kabanan matapos nga ti na kuana, no, na labot. Naman nasulod duman sang tubig baha ang ila si tagsa ka mga kabalayan. Ti sa mga taga Parmati naton, ang area di kagabi sa Barangay Bata, no, diri sa syudad sa Bacolod, Puro Carvic, sa bahin sang Barangay Mandalagan, dira kanoto sa may tubang sang kuana, no, sang talatapan sang Negros Electric and Power Corporation. Until now kuno to dalom pang tubig to. Ano ang mga rason sa diri mga kabrante, di ba kung magpatindog ka sang building, di ba ang mga master drainage plan ninyo na ginapresentar ina? So ano ang natabo iya mga kabanan? No, sa bahin sang sining nasambit iyang kuana, no, nga patindog sa building nga way na kayo ang drainage, kag way nagahubas ang tubig, sumugod kagabi mga alas 10, no, sa diri makabanan, no, sang kuana, no, alas 10 sang gabi, no, nagsugod ang ining pagtupa, no, sa diri sang madamol nga ulan. Sa diri makabanan sa ato sa nga mga taga Parmati at the same time, no, sa bahin sa ato sa nga mga kabombo, no, pagka alas 11, no, sa diri makabanan kuana, no, nagmatama taas ang tubig. Particularmente diri makabanan sa bahin sang Poroca Carvic, no, nasulob naman, no, ang Poroca Carvic sa diri makabanan, nga awas ang tubig halin sa suba, no. So sa mga kauturan nato same time sa ato sa ring mga kabombo, no, so daw hindi man bag-o sa ato na kay usually based sa aton sa ring mga kabanan nga obserbasyon, no, masaka magitod ang tubig baha pero madasig man nga naga-subside, no, ang ining tubig baha. So balanta na karon, no, ang dugang assessment sa bahin sa ato sa alkalde, no, sang syudad sa Bacolod kaara karon sa Command Center si Bacolod City Mayor Greg Gasataya, no, sa talatapan
asang aton sini nga CDRRMO. Diri sa may bahin niya sang syudad ya sang Bacolod. So mostly ang affected area ya makabanan ang northern part sang syudad. Diri kagabi to sa tubang sa estasyon sang kwanto so sang Bombo Radio, no? So nagrabot man to malapit sa tuhod ang tubig diri kagabi. Tumalagsahon ka na niya makapalapaw sang tubig hasta diri mo, no? Sa may abay sa estasyon sa Bombo Radio. Ara makita nyo sa video naton sa tubang diri sa isa ka kondominyo din sa ulunhan na among estasyon sa Bombo Radio nag-anaw to mo. Na kumbaga nag-anaw ang ang area sang barangay Mandalagan diri sa mall. Isa ka mall di sa barangay Mandalagan, no? Diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Ito medyo istorbo gid, no? Sa ato sini mga commuters kagabi ining paglunta sa baha kay tiperte mo, why untat mo? Kay ginaburubanta ko to Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, why kaulan? Gintingob niya kagabi. So, hasta pagid iya makabaran kagabi, no? Hasta pagid iya kagabi, nga pag-ulan or kagahon, mga alas 3, sang kagahon, way untat, no? Nga pag-buo kon pagtupa, iya sang ulan. No? So, anyway, kuhan magida, no? Nagtaw-taw na ning tubig, pero daw, nagtaas-taas ni siya, daw hindi kitao ng krasada mo. Kagabi, diri sa tubang sa estasyon sang Bombo Radio. Okay, no, 7 minutos sa nakaligan sa Taknal Sonso Saga. Bulatan na karon, no, ang mga apektado na to ng mga kotoran sa may bahin sa area sa Barangay Bata. No, kay naaga pa to si Popo Gracie Baton, no, nagkadto sa temporary evacuation center nila. Kag nagpatigayon niya makabanan sang siling nasambit iyang pag-interview, no? Sa kay punong barangay Rimos Abaring, no, sang Barangay Bata, no, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. No, so tiang diri sa Carvickia balik sa normal na, no? Aton sini nga makotoranda after nga nag-subside man daw nalabutan magid sa pagsanag. O kag nag-subside sini diri makabanan ang tubig daw diri sa bahin sa area sang Purok Carvic sa Barangay Mandalaga. Samtang dugapin nato sini nga mabalita kang impormasyon diri makabaran diri sa aton sini nga pagpalagad, no? So mag-interview kita karon sa aton sini nga CDRMO head, Dr. Maria Laarni Pornan, diri ka or ni ganing aton sini nga operations chief, no, sa Bacolod City Disaster Management Office o CDRRMO. Samtang dugapin nato sini nga mabalita impormasyon sa mga balita nasyonal, no? So sa gihapon ang pagsunod naton sa isyu sa mga missing sa Bungeros. May ara sang dugang sinako, no? Nga nasulod kuno diri ang tulan sa ginapatian tulan sang tawo, kagamo ini kuno matulan sang missing sa Bungeros. Ginsunog pa. Bauti double kill glito, no? So luwas nga gin pangsunog ang tulan nila, no? Gin kwan pagid, no? Gin chap-chap pagid, no? Buti may pangpatay ni sa pagi guro sa pagpanghutang. Adi gid chap-chap pagid, gid sunog pagid. O perti triple kill ba? Sa diin mo na ganito mabatian ng double kill, triple kill. Sa diin mo na to mabatian sa kwan sa ML. Oh, ti aring ilaya triple kill gid kuno. O kay ginapahayag diri makabanan nga ti ginapatihan iya gid kuno ini sa mga missing sa Bungeros. Ang ini nga mga tulan nga ginpang diskubre. Pero daw ka kwan daw ka bahol. Kung nabasa kilala tanya daw ka bahol. Kaya nga titulan makwan, no, masapwan sa tawag sa gani, masapwan dire iya makabaran sa bahin sang pahigaron. No, so kung ikaw binaghimo sa krimen, kung ang mastermind abis ni, no, naghimo sang krimen, diri makabanan sa aton siri nga makautoran same time sa aton siri nga makabombo. Ang kwan ang iring sabahin sang aton bala sining kwan, no, nga maghimo sang krimen. Do you think ibutang niya sa kwan, no, sa panghigaron ang matulaan? No, so I think taguon ni gini sang Mayo, oral si lubong niya pagid. Pero sa panghigaron niya nasapuan. Di na yung mga palamanggutan, no, bang ina.
Ting atom na sa diri pa matudaan tagi ko nagasugid sa batuod diri si Jolie Dondon Patidungan. Nasang una daw alias tutoy pa ni siya, no? Pero ti nagpagwa gid, no? Ang pagwa gid sa siya matutuod ang pangalan nga siya nigali hindi man daw lahog, no? Ang yang kwan sini, no? Nga tindog sa bansang susunod. Sus nagasok-sok sang bayo to nagabalor sang kwan mo, no? Nagabalor sang tawag sini sang tag 5,000 ang bayo mo. Ang dilargo nagabalor sa tag 6,000, ang relo pakamahal-mahal. Sus nang susi pang pagabuhi. Grabe no. Security guard lang na right hand ni Charlie Atongang. Sige, no, sa ibalong tanakron na makabarande sa aton sariga pagparagada. Samtang dugapin naton sariga babarita, the Vice President Sara Duterte Carpio, sa di makabaran nagpahayag hindi matuod, no, nga na ospital ang iya sariga amay nga si former President Rodrigo Roa Duterte, kasunod sa mga pictures nga nagalapta, no, karon sa bahin sa SOCMED, nga kung sa diin, ti ara to sa ospital, naka-hospital bed ang former president, tapos niwang-niwang, no, dogin edit la kunong iya nga ulo itong islan, no, kag may ara pa sang hospital tagbala, no, atong former president, pero hindi man kuno iya makabaran bot silingon, no, nga kung hindi na matuod nga na hospital. In fact, si President Rodrigo Duterte, o former president Rodrigo Duterte, kwan man siya mo ang habal to, no, skin and tone na, no, kung tulaan na lang na putos ang panit, pero healthy man kuno Japon na. Kag daw okay man ang sitwasyon. Ang pamangkot naton sa national government amo ni, no? So bangod sa sinirga palapta sa mga piki nga picture, no, sang former president kara sa ospital, no? Anong tindog ta sinidri? Ano ang aton nga action taken abi sinidri? No? Hindi kita mag-investigar, no? Kay fake news man na. Kabahin na sa fake news, di na tong tri-committee ta, no? Sabay sa House of Representatives, oh. So, anong tindog sang NBI subong? Anong tindog sang Kamara subong? Kay TPK na, no? Gagin palaptang picture, no? Sang former president, hindi kita mag-investigar sa Ridre, hindi na lang ta mag-investigar, kaya di man na para sa aton. Kontrata man na sa politika, no? Hindi ta pag-investigar kung sinong otro sina, ilagso na to NBI, no, lagson ta sinong nagpalaptas ni, no, kung kontra nyo gani iya makabaran sa bahin sang kung kontra nyo gani sa bahin sa politika, daw sa waay lang sa inyo, no, pero kung sa kamo niyang atakihon pero na ligad, no, may nagpalapta to sang picture ni ni PNP Director General Nicolas Torre III, no, nga na ospital sa kuno, so ginimbestigaran gito kang natumod gito ito, no. Tinatumod gito atong tawo, kag persona nga nagposto nga naka-hospital, nagahigda man sa hospital bed si Torre, no, gin edit man ang ulo niya, oh. So ti banto damo to comments nga kuno gin karma siya muna, pero nito matuod, oh, ti ila tawo sa administrasyon, ginlagas kid, oh, ti karon sino ining otro dapat ti maging fair man kita. Not just because nga ti kontratas politika ma Duterte, no, hindi ta na ipag kanon, hindi ta na ipag-ibisigaran. Kung sino man ang nagapalapta da, o sang piki nga mga picture or edited nga nagapakita nga ang former president ng hospital dito sa Dahig. Sige, no, samtang ti dugapin naton sa nga mabalita. Pagkabang mapormasyon rin sa aton nga pagparagan sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Liwat ko no, pakikita sa US President Donald Trump. No, ini makabagod nga ti magasapol ni Goro, isa sa mga posible nga istoryahan, no, sang former president kag ni US sang Philippine President, as corrected, Philippine President Bongbong Marcos Jr. kag US President Donald Trump, ining kuan bala, no, reciprocal tariffs naging pataw sa aton sang Amerika, no, kasang una 17% pero nag 20% na sa mga produkto sa Pilipinas nga gi-import dito sa bahin sang Amerika o kung gi-export, no, sa bahin sang Amerika. Ti anong gwa ta sini, no, so ti ambal magani ni Trump ka may until July 30 pa, no, sa pag apilar dire ang pila ka mapungsod
ang sining reciprocal tariffs no ginapatuman sang Amerika sa mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. Samtang dugang pa naton sining mabalita. Diri makabang impormasyon din sa aton sining pagpalagad. So ti ako to concern lang ko bala no sa sining ti syempre naghilapit man nga pagbukas sang kuan ano sang sining impeachment trial against no sabay sa ato sining vice presidente. Na-notice niyo subong no sino diri sa inyo ang nakakilala gid no sa kay kuan ano sa kay Senator Panfilo Ping Lacson no. So nagdaog ni siya bilang senador sang Pungsod Pilipinas last May 12 nga election no May 12 2025 nga midterm elections no. Subong no kay ti daw nagainit man ang istorya sabay sa impeachment trial against aton Vice Presidente nga by July 30 ma-convene liwat no ang Senado sitting as impeachment court no kag ti pila na ka mga senador nag-express no sang ila sini makabanan nga mga kuandre pananawan no and those senators are lawyers no lawyer no isa dra si Senator Alan Peter Cayetano nagpahayag iti siyempre una gid nga debatihan no sang mga senador sitting as impeachment court or sa mga senator judges ang ining jurisdiction sa ano jurisdiction no sa 19th Congress no at the same time no sa bansang 20th Congress namo na no amangin matabo dira no sa bahin sa aton sini nga mga kauturan the same time sa aton sini nga mga kabombo no. So speaking sa jurisdiction no from 19th to 20th Congress. So could be ngati kung may mag-question sir kapag motion no nga istoryahan no kag debatihan no kay basta may motion there's a votation. Di kung sa votation no I don't know kung ano matabo kay ligad to pag-remand sang articles of impeachment from Senate up to going back to House of Representatives, the majority to no 20 or 18 to ang boto pabor no ngay balik ang articles of impeachment sa House of Representatives. Kung may motion, debatihan na motion sa jurisdiction no so di makabag motion to dismiss man si Senator Bato de la Rosa. So subong to nakita naton iya makabanan sa aton sini nga makuturan. At the same time sa aton sini nga makabombo, ang iniblang ginapahayag nga si Senator Ping Lacson no may ginpagwa man sang iya nga I mean bala daw gusto niya man nga ang atensyon ara man sa iya no kag ti isurahan man sa no. So sa mga nakakilala gid sa kay Senator Ping Lacson for several terms niya sa Senate. Balik-balik lang gid ni sa mo after niya retire no as PNP chief sadto sa time ni former President Gloria Macapagal-Arroyo bansag sa iya kuratong baliling mo. No kag ti Dacer Corberto no a double murder case do diri ni siya na nang isa sa mga suspect no si Senator Panfilo Ping Lacson. Why ni siya gakwa sang iya sining pork barrel o kon PDAF. Sa una pork barrel pa na galing na ko ay kay ti pagsiling ka pork barrel pork no do ko namit bisan nung nga luto sugba prito no tula adobo no basta pork yaw to ay sa magindi no. Tidawin Islam to yung panami-nami to no ang pangalan ang tawag is Priority Development Assistance Fund in short PDAF. Tema pati kamo kasi hindi no gin-reveal no ni Senator Panfilo Ping Lacson nga may mga senador or congressman no may isa dira ka congressman nagabaton gid gani sang 15 billion pesos nga pork barrel or PDAF no. So kag the rest guro da may tag 5 may tag 10 may tag 8 no billion pesos no. Kag sa Senado no ang mga senador kuno nagbaton sang tag 5 to 10 billion pesos nga mga Priority Development Assistance Fund. Pero no, hindi man kuno ini makita
Suno diri sa kay Senator Panfilo Ping Lacson, tiliin ako no ini. Ti ang resback naman sang netizen sa kay Senador Lacson, ti nang imo na iyang asugid, no? Puro na palapaw. Ang imo sugid, ti din ihambal, i-reveal. Sino inang mga tao dra? Sino ining mga senador? Sino ining mga congressman? Kung may ara maging sa listahan si Senador Ping Lacson, nga nagabaton sa mga kadlagko nga kantidad, hindi ta makita, hindi na nagadto. Ti naya sa milyon-milyon nga gapalak na kita kada maguluwa nagtas panit ta sa gina-question ta nga minilyon ka pesos, nga confidential fund di gani sa ngalan palang confidential fund. Nga ti hindi gani pwede ma-publicize na. Pero ang Priority Development Assistance Fund o PDAP, why isang rason hindi mo na ma-publicize? Diin ang inyo nga mga resibo. Manapangkot ha? Sa mga congressman, tingala ko man nga, ang mga congressman nga nakilala, tadoy hayla ang buhay, why gastos ang nagligad nga eleksyon? Why isang dako nga gasto? Why gidya gani ibanto na pagwa? Sa ila kwarta, kay nga anong gingamit nila? Nga taming, kaginako nila, ang akap, ang allocation sang akap, kay siling tabi nila, ilay na, pero kwarta na sang tao. Tiyan mo na yung gibalandra nila to, sila to yung nagapanguna, pragtag to, sang mga aakap sa mga beneficiaries to, ti matag 3 mil, may tag 5 mil, ti makon mo na, ti ko din na save sila sa ilang gasto, sa nagligad sa ning eleksyon, tinaya sa akap distribution, may budget na. Pero ang PDAP ninyo, yan din nagkadto. Priority Development Assistance Fund. Tiyan mo na gani, ining mga politiko, why niya gapaminsari ato, siling ti ma-projecta, mamuni, damuon ta project, why? Ang ilay daw kung bagagwa nila to, ginegosyohan nila ang pamulitika. Diri sa pungsod Pilipinas, income generating project, tipon sang manggad nga kinawatan. Tiyan mo na gina-challenge naton. Si Senator Panfilo Ping Lacson, i-reveal inang mga pangalan, sino? Ang ining mga congressman, sino ang ining mga senador? Nagbaton sang billions of pesos kay pang-investigaran tama ini. Pangitaan ta sa resibo, di nagkadto. Gin pasulod niya na sa inyo sa tagsa ka personal account. Or ginatag niyo ang sa pagi sa proyekto sa Muluyo. Kung ginhatag nyo nga proyekto ina para sa Muluyo, hindi kita mag-question. Pero kung ginbulsa nyo, ginbutang nyo sa inyo sa tagsa ka personal account sa bangko, or dollar account sa bangko, dira pa lang daan ko nga punto, may deber na kita maghambal nga kamo nga mga politikong dapat pasabton man. Why na ta subong sa may laka na gid. Ang mga tao subong nga makitaan naton. Ang mga politiko, na makita naton nga anis sa pagpenerbisyo. Tanan niya to, may kadigid. Hindi may mo, nga wala sila kadida. So di na ini. Ti gusto man ni Lacson, nga magpakita sang iya sining kwandira, nga pangalan, nga makilala man sabi nga, hindi mo ni, why kuya gakwa, tutuod, why kuya gakwa, sa akong PDAP. Sweldo lagi ang ginakwa ko, di kaya nagatrabaho ko di sa gusto. Ini nga senador ni sa laligan tani nga ti amo ni supposed di ang maga-reveal, magabuyagyag. Di blamba President Bibing kalimtan ng politika. Balo naman kita nga nagsakaim lang sila sa administrasyon para magdaog. Pero after sang eleksyon ti diri tani mabalaan gid. Ay lang matutuod yung kolor. Ano gid ang kampanya? Kung korupsyon, go ahead. Kay ti basta mapamatudan ni Senator Ping Lacson, gining mga congressman, mga senador, nga mo ning nagbulsa sa mga PDAP nila, siguro bisan piyungan niya sa 2028 presidential election to, madaog ni siya. Bilang presidente sang pungsod Pilipinas, tuod, patihan nyo ko bla. Pero kung iya, pero papyaw man lang, ati, kung abi, para lang isoryahan, ati, way tupa. Wala balor, ining iya nga grandstanding dira, sa pag-reveal. Kaya dapat may mapangalan para mawalaan tagid. Kung sino na daw mga senador, lantawan nyo, 24 mo lang yung mga senador ta, pila ka bilog, 24, pila ka bilog mo lang na trabaho sa gusto. Kung member pagto ka nagagwa gidya be,
Ti, sa 24 senador ga, iban senador, may mga boto man nakuha di sa Negros Occidental, pero ang pamangkot nakatapak sila di kun wala. No? Uy, gani, iban nakadumdum magbalik di para magpasalamat? Sa mga botante nila? Sino man nakitaan din na balik di sa Torba Makino? Sa Kiko Pangilinan? Si Senador Mig Subiri? Ti sa 24 ka senador to? Or sining eleksyon na, 12 man senador? Why gani ka balik di doon para magpasalamat? Kaya nakuha na nilang kinanglan nila mo. Ti why na sila tsansa? No? Nga magbalik diri sa aton? Di ba? So muna karon namin issue naton. So ang sadya pa subong, no? Kay ti linya hanay na, no? Sa bahin sang majority kag sa opposition, no? Ang lain na subong to si Senator Rizal Tubiros do biyaan pan Kiko Pangilinan kag di ba Makino? No? Si Kiko Pangilinan do maupod pa sa majority, no? Si Ba Makino do maupod pa sa majority. Ti ano ang isa sa rason ko nga ana ingin amo nang nila, no? Nga mo nang ila sa ding nagidesisyon. Kay subong to kini ko mag-upod sa majority tapos kagid why kagid proyekto. No, mag-opposition ka. Okay man ang tindog sa opposition pero gali kay ti opposition lang nga ti ara ka sa insakto gid bla. No, hindi kay obstructionist nga senador. Muna nga bal sa aton presidente. No, hindi kay obstructionist, ti subong ang tindog sa opposition subong obstructionist gid. No, obra nila ti para na lang nga maka-oppose no, bisan way na nagkalaigo. Di ba? Ti pero na bagian risa ti why man sa epekto ng sako na. Anyway, ti ko dito sila yato ay makumahimo. Kay laban na desisyon. Iti isa ano na naman si Senator Risa gali sino pang maupod ni sa iya? Sige, surahan ta na karon niya makabanan sa ato niya pagpalagad 27. Minutosan na kaligid sa tak ng lasot sa aga. Pinapay karon ko may impormasyon ang aton sa ring pagatutukan sa aton sa ring pagpala. By the way, no? Subong tensyon dira sa mga kultura naton, pwede pa kamo makaingagaw da. No? Kadto sa aton sa ring venue dira sa Libertad Public Market. Para sa bahinsang aton sining first palengke draw activation. Sa bahin sa aton sining promo, no? Ang swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw balde-balde pa premyo na My Cash pa 2025. Over 8 million pesos ang premyo nga panagtag naton nationwide. So ti dalagko nga mapapremyo ni karon no? Ato sining pag tutukan nga panagtag no dira mismo magahulog no sa bahin sang aton nga palengke no ang automatic may gabuton kita dira nga napulo ka mga winners no nga makabaton sa tag 1,000 ka pesos nga cash. Magluwas sina no may 500 pesos pang awards sang goods nga nasulod sa balde sang Orocan. So himo na kamo dira no ka maghulog sa inyong mga entries dira kita sa Libertad Public Market. Hindi ka muna mahapunan kag makita nyo ang team sang Bombo Radio kag Star FM. No, so palista na kadaan ang kutob sa mag-entra sa aton video kay challenge. No, pabingo naton kag pila ka mga parlor games. Kay sigurado ako nga maga-enjoy kamo no sa aton sa nga palengke draw activation. Sa bulad na karon sa report sa patrol no. Sa kay Bombo Grace no baton. Kakaron sa hapon no alas 3 sang hapon may patigon mo kita nga first studio draw no sang Bombo Radio kag Star FM. No so nga aton sa nga first studio draw makabanan diri sa aton sa nga pag pangalagad no so may magadaog kada semana no tag sa kadlaw sa Sabado magagabot kita kag magapanagtag ng sa papremyo may anom kita karon kamatag daog gagaboton una kita may 3 ka consolation prizes nga makabaton sa tag 1,000 ka pesos nga cash. Consolation lang ina pero 1,000 pesos ang premyo. Major prize naton ang third prize 3,000 pesos, ang second prize 4,000 pesos, ang first prize 5,000 pesos. So anom ang gabuton naton karon no nga mga maswerte naton na tagdaog kag tina sila no ang makabaton sa premyo. Pagka Lunes aton awarding dapat alas 8 lang sang aga arena kamo. Anom nga daan kamo ba uti kadamo sa inyo sa awardan ta no pagka Lunes ina. So pangabay talaga dapat alas 8 arena kamo dire. So dati may mga permahan lang kamo dire pagka alas 8:30 ti go dayon sa awarding. Atag tanan premyo nyo kay ti agahulat na ning premyo nyo
no, diri sa stasyon sa Bombo Radio para nga maka-enjoy makapang libre da sa mga kapartidusan ninyo kay ti nakadaog kamo sa promo sang Bombo Radio. Yeah, next week bantayan man ang pagsugod sa aton sa pag-abot naton adlaw-adlaw Lunes to Biyernes ang aton nga special draw. No, pagpatigan sa aton special draw nga kung sadiin ang maswerte nga magabutan ang makabaton sang 40 katahom kag brand new nga limited edition nga Bombo Radio transistor radio nga AM/FM band. May LED light, may plus light kay rechargeable ini kag wala nakalansang sa isa lang ka istasyon. Plus na di kutob sa mga malawgan may anom lang kamo ka oras sa pag-claim sa inyo sa nga premyo, no? Kay hindi malipat nga magdala sa hindi magdubo 5 ka ma-entries pagid para ihulog ninyo. Kag dugangan pagid namon ina sang 500 pesos nga cash prize, pamilitin nyo lang. Pretty lang 500 gid, muna kalwan, no? Sang Bombo Radio sa paghatag sa inyo sang kalingawan. Pabilang balik namon ina pagpasalamat sa padayon ninyo nga pagsalig sa Bombo Radio Philippines. Diin ka pa, no? Sa sininga promo, hindi mo ni makita, no? Sa iban kundi sa Bombo Radio gidawang. Ang sorte sa palagay promo 2025 bali-bali pa na may cash pa. Kabugusan nga 8 million pesos ang premyo nga paragtag naton nationwide. 32 minutos ang nakaligid sa takang alas 8 sa aga. Driban sa aton sining palatuntunan. Si Bombo Grace na mula baton unahon naton, no? Ang ining pagpatigayon sang sining monitoring sa mapagbaha pinaka barangay particularmente diri sa may bahin sang Northern Bacolod. Sa northern part, no, sang Bombo Radio Bacolod ang ginbaha kagabi. Sugod alas 10 nga pag-ulan, isa lang ka oras nga daw naubos ang ulan sa langit. Bo. So nagbahagid, no? So usual ini katabong ba sa aton. O di sa Bacolod diri gali subayon tang lakson kagabi ito, binaha man. No, ang dalan lakson, no? So, pero nag-subside man dayon. Wala na no? May lugar para na i-check ta na karon kay Mayor Greg to kay ang dira sa tubang sang opisina sa Negros Electric and Power Corporation, no? Kutit dagko na mga kondo kag mga hotels, no? Nga gin patindog dira, susway kuno gahubas ang tubig. Ti base matalupangdan man sa aton City Engineer's Office or DPWH, no? Agod nga mapangitaan naman na sang pamaagi parang solusyonan naton ang pagtiner sang tubig, no? So ti tagaan ta tiyempo ang aton nga mga lideres no diri sa sunod sa Bacolod nga pagkapaminsan sa maayo, no? Kay ti balo naman kita, no? Way gid ya naga kalipat si Mayor Greg maglibot every week, no? Sa tagsa ka adlaw sa pag-check sa mga ginapanghimo, no, nga mga solusyon ilabirigid, no, ang ining mga lugar kag mga kasubaan ta kon creek ta nga damo na luyon, no, or layon na tawag to, no, layon. Damo na layon, no, so gina-dredge ang Bulok Creek na tunda. So diri guro ti plano man i-dredge di dugang, no, ang sabahin sang Carbic Creek, no, kay parang hindi na mag-awas kung mag-isa lang ka oras kining ulan nga moto kagabi kadamon sus, no, daw nagatihin ka na dayon to mo. Ti way gid magsala. Sumaka gid ang tubig. Check nato si Bombo Grace na maton, no? Recap sa mga apektuhan nga mga lugar. No, diri sa may bahin sang area, no, sang sudad sa Bacolod bagod sa particularmente sa Northern Negros. Bombo Grace sa report kaben. Amat-amat na subong ang mga pumuloyo sa ilan sining pagpanghimbos sa ilang mga puluyan matapos nga maka-eksperyensya sa perti kadalom kag malawig nga pagbaha malinpas sa alas 11 sang gabi tubtob sang kaagahon nga ini sila ang nag-evacuate sa tiladra sa mga estudyante nga sa nagakailain nga mga puro sa barangay Bata, syudad sa Bacolod. Ang una nga natawag sa rescue diri sa aton nga DRRM office or DRM office Bombo Pons nga ang ining barangay Bata tapos sundan sa barangay Banagco
And syempre, hindi kayo matula ang area permis ang barangay Mandalagan from Purok Carvic hasta nga nasakop ining area sang Dalan Lacton. Kag may ara man kita area nga nagbaha man sa may barangay 3 as usual. Kag may ara man baha sa area sang barangay Villamonte. Wala tayo baha sa iba nga lugar sa Bacolod City nga located pupupon sa sur nga bahin. Kundi puros ini yung mga norte nga direksyon sa aton nga syudad. Kag sa subong nag-subside na ang mga or ang tubig baha itabi na gid sa Dalan Lacton nga amo ni ang nagapadugay nagapastranded sa pila naton ka mga motorista o kung mga nagabiyahe kay nasang kaagahon sa subong mobopon sa nagapatigayon man sa paghatag bulig kadto ang mga official naton upon ang mga personal naton sa CRRMO sa pag-response diri una pagkaon mga bayo o kung ano-ano pa kinahanglanon sa aton diri nga mga utod nga na biktima sa pagbaha. Ang wala dito sa ila bupon sabi mo pag-rescue sa ila kagina o sang kaagahon mga chinilas wala mga chinilas. Anod? Wala anod before pa man sila makagwa sa ila tuluyan sa anod. Iban niya ginhungod bilin kay ti maaanod mo lang sa gihapon. O kung makapadugay sa ila bisa paglakat kay ti siyempre kung hara ka nga nagatarag sa baha ang imo sa nga sila so hindi ka man makapatadlo sa PL mo. Tapos nag-abi sa may Puro Carvic nga ang tubig tiga dughan sa may bangga iba nagatiniil nga da ang lain na kung pilas ka nagaubog ka pa sa gihapon may mga sapat or ihi ka sapat budlay na so amo to ang pagina nga nakita naton nga nagkadto kita sa evacuation area dala sa may barangay Bata sa Bata Elementary School 2 nakalabanan sa mga evacuees ang wala mga sinilas bumupon so ang iban sa ila kagina pa nagpuli ang iban ti nagpadugay-dugay lang kay ti kabudlay kay may mga hindi kalakas may ara sang may kita patsyag kiang may mga napilas man kagina may langgani kagita kay ang linya sang kurente sa may barangay Bata wala na or wala maka distress siya o mag-distress siya aton rin nga mga kauturan sang malala. Kag isa sa mga na-interview natin mo po ining isa ka lulo na gani o po na iya sining asawa aging kargaya sa daan kag guba ng refrigerator sa may Purok Magbinuligay Barangay Bata si Ricardo Alocina 71 years old yung saktayan ni Mopons iyang asawa nga nakaagi stroke sa refrigerator. Kag amo to dayon nakahalin sila sa ila sini nga puluyan kag nagdiretso sa barangay Bata or sa Bata Elementary School. So kay hindi na nika nakatug kay si ma'am iya sini nga asawa matatlo lang gali guro katikang upos so hindi na kadayon o hindi na dayon ka tarang pa magpadugay lakat. Tayo nakwat siya? Hinakwat siya kag again pasakay o po gin karga bala o pon gamit ining refrigerator mopon gin pasakay to siya kag amo to minatulod-tulod na lang sa iya banda pagwa kay pag tulog nila o kung tigda sa 3 tapos sa uli nakibot siya ang tubig nalapit na sa iya sila nga katrin ka level na so amo to nagsala sila kanambas ang bata iya ikarga na lang si mama nila sa refrigerator nga daan na nga wala ginagamit ra guba naman mo po sa mo to dayon nga nakatigayon sila nga makagwa kag makakadto sa evacuation area. Oo. Okay. Yes. So mostly no ang northern part sa Bacolod apektado.
Yes, bumupon sa hindi lang mga, hindi pa mention ko nga barangay, wala kagina. Kaya man nga, dito sa may barangay 1, mga madre naman to gani, iyang pang rescue. Sa aton nga Bureau of Fire Personnel, gudos ko ni sa aton nga mga rescuer, bumupon sa ititamo ni sila, pati ang hindi gani sa government, nagbulig man. O nakit na diri aton sila nga Bureau of Fire Protection, Bacolod City, tag ang aton diri nga mga rescuer sa DRRMO. Tag sa barangay 1, Mupon, may ara to pila ka mga madre ang rescue, mga 1, 2, 3, 4, 5, mga 6 sa mga madre. Mupon sang Virgin or Blessed Virgin Missionaries of Carmel ang rescue sang aton diri nga mga fire personnel. Dara na yon sa may Purok, Barakuda, Barangay 1, Siyudad sang Bacolod, tag si ang distansya lapit lang man Pons, ang Barangay 1 sa aton sa nga Bureau of Fire Protection. Tag dayon sila nga nagkadto dito sang ining natawag ang aton sa nga mga matre o sister nga may ara sang pagdalom sang tubig sa ilang area umupon. Kag sa aton nga information, kap ko lang ang hambal na diri initial kang CDRM nga team of operations sa aton, si Sir Earl Edward Ramirez, nga wala sang high tide, kundi ang tubig nga naghikan sa bukid sa Talisay City ang nagkadto sa area sa Bacolod City kiti ang mopay lang ni ang aton nga so ti why man ya saling ti usa ra rason ta na lang ang high tide no nga nagbaha no, so damol gito yung ulan kagabi Bombo Grace kaya magkuan si ko do inubos naman ang ulan sa kuan sa langit no, ang panganod to nga itong actually dok sana bulan may gabi no, kibot lang kita nga gulpiadag pusdak tong pertek damol nga ulan Bombo Grace sa ulan gito. Yes, pumupon sa lawig sabi pagina bisan wala sa high tide makakadulot din sa pumupon sa isang maka kag hindi na siya pareha sa paligid nga pag-ulan nga naglalambot labi sa 2 ka oras o 1 ka oras area naglalambot sobra sa 3 ka oras sobra pa gani o pon sa 5 ka oras. Dan siguro na timingan man nga hindi pa klaro ang aton diri nga mga drainage amo to nga naka-include sa nga madalong nga pagbaha lumapaw sa tao bukol. Pagpusda ka sang ulan to is mga isa gito ka oras damol gito no, Bombo Grace pati distubag sa Sunsang Bumbo labot tubig dilin sa Carvec. Yes, bumupon so lagi pa gani makalawas kanina no sa aton mandira sa gatonera nato sa may wa mo gabaha pa? Oo, tayo lang magsulod sa kwarto. Ay, hindi, I mean, ang kagabi na iya, guro? Hindi, isang kagahon. Oo, di mo to dahil nakakatulog, bupon, kay tiga panghimos, magkakakay damo, man sa mga kagamitan pala. Paginasang kaagahon, pagbuan natin sa gate. Ay, lagi sa gihapon. Tapos, ang tulog, ang tubig, grabe. Dito ka na pala, maggalapaw ka na, pagwa ka na sa subdivision, tapos puro Carvec na umupon. So, may isa ka bangga nga medyo nubo-nubo ang tubig compared sa ikaduwa nga bangga lapit sa overpass. Dito dalan lakton, dito kita nag-agi. Kay mabasa agad ang mga pakadto sa trabaho, wala bupon, kung dito mag-agi sa bangga lapit sa may overpass. Oras 3 AM gaulan pa no kay may pagbaha pa. Sanag na kag nag-subside. Yes, bumupon bali sang 1 AM, 2 AM kita inulan. Pagka 3 AM, mga 3:30 dito naghulaw. Kag nag-dasig ang pag-subside ya. Right, 3 AM
sa may Purok Tarvik na yon. Pagkalas 4 na, ara pag ito gihapon mo po, sa pila ka mga parte sa dalan Lacson nga sa lapit sa may Carmelite. Tapos dito naman na yon sa punta sa City Mall bla. Tapos dito pag ito punta, lapit sa mga more or less 5 meters sa overpass, or I mean sa flyover, na nabaha man na to. Kaya siyempre ang bata, una maning nabaha or nagsaka ang tubig mo. So amo na, mamala to nag-subside na gid, sang nag-aamat-amat na pasanag mo po. Okay, oo. Yes. So, uli naman halin aton sa mga rescuers sa area, sanag na nabalik naman sa ila kini nga mga station. Subong nagatipon sa mga data, mga ipan pakit ng mga reports aton diri nga Bureau of Protection kay maupod man diri aton sa mga alkalde sa syudad. Makolod para nga mapingob ang reports sa sining paguntad sang baha sa aton sining syudad. Yes. So, mo po, matendo diri ang aton sining mga na-interview sa Barangay Bata, residente sa Barangay Bata, sa Dagang Bacolod, isa sa mga nag-evacuate or evacuate rather, si Ricardo Alokina, 71 years old. Okay. Gintulod mo si nanay sa ref? Oo, kay bugat man sa saon na stroke mo sa namin. Na-stroke ka, nay? Oo. Ang ref, gandar pa to? Oo, inangway na bla, unod nga ref bla. Pero sang wala pa ya ba, gandar pa na? Way na kay. Wala na. Oo. Ara lang na sa inyo, balay. Upin na saya nga. Oo. Ano nang gatungtong ka lang sa ref, nay? Sulod kid. Tapos gintakloban ka lang. May pertaan ng ref? Way do scrap na bla nga ref. Tapos ginggoyod ka lang itatay. Tao man siya. Oo. Nga ang tubig at dinasta. Ay, hindi man ito tagahawak na. Tagahawak, pero dasig lang kung wala ka mukahalin, malapaw na gid sa inyo. Uy, muto na desider na kami nga makadto di sa ko kami sa bata. Oo, ginakulbaan ka mo. Kurting kulbay. Ti ba nagpa-check ka na sa dugo mo? Wala ba? May check gani nga higo sayang daan higo manutan ko man lumos kita ni. Ay, pero makalakat ka pa manay. Oo, mo lang to kagina, ano ka lang. Nakasadod, tatlo katikang, Oo. First time nyo to? First time yun niya. Pero gabaha man na da, kisa? Isang, hindi amo nga ulan, way na nagabaha ya. Hindi lang yung, kuwan nga, 30 dito, tingalaga nga mo, nagamunam. Oo, nakatulog ka mo temprano, tapos namugtaw lang. Huwag kami nakatulog eh. Nagbatsyag-batsyag na kamo? Sa taga alas 11 naman. Kami nabatsyag mo siya, hindi mo sa katulog man. Kulbaan siya niya. Natubig niya, ara na. Bayi na, huwag na, di ka ba? Kaya ni siya pangaki, di ko bayi na, bala, dugay na, ara na tubig. Ahay. Ara sa buhay sa katri, yung katri mo, malintas mo. Nakibot ka na eh? Pagbalis ka itong pumibasa iyang pumi. Nalabot ang pumi. Oo. Tama to. Gin-rescue ka mo tayo pagkagwa nyo? Kung kamo lang din nagamat-amat. Buhay din pasaan siyang bata sa sulong bala tapos karga sa rep paglapot sa bagwa nga sa tandong ni Panoy Blanc di karap ang tulog din yung kukul siya. Oo. Tapos pakadto na lang kamo de. Pakadto na lang. Nagsakay ka mo? Nagidulong mo sa tricycle? Oo. Subong mapuli ka mo kung diri lang kamo danay. Konto ko mapuli na gid lang kami. Nakakaon naman ka mo. Oo. Bigla siya ga ihin sa kadang diaper ti dugay-dugay sa yan. Nga diaper ka nanay. Oo. May panawagan ka mo? Ang mga gamit nyo to? Yung gamit namon to, puro tutangan galutaw gid. Wala ka mo suksukon? Wala ka mo suksukon? Huwag kita nan malayo. Oo. Ubus kita nan. Mabulig man naton sa nga city, Bacolod City, tayong kag sa iban pa. Saka ko hindi maguba. Nasa barang TV. Pero inyo mga bayo kag mga ibang galamiton wala. So sige lang tay kay damo na mabulig karon. Tay, thank you Ged.
Nay, thank you. Salamat. Yes, Bobo Pons, so amo na sila ang na-istorya ta kanina kag kabudlay kid sa sitwasyon nila because wala labot nga may edad na may mga ginapang batsag. Batsag. So, makaluluoy, no? Kung may mga baha, tigulang ang mga infants na to, no? Gagmay mga bataan ba, Bobo Grace? Umugani, amo na nga panawagan permi sang aton nga mga barangay official kag city officials na kung prone man lang ang area kag malawit ang pag-ulan, amat-amat na maghalin, mag-evacuate kag so dito ining na interview mo sa Purok Sawmill to? Sa Purok Magbinaligay. Kay actually halos tanan nga Purok apektado gid sa Barangay Bata, Bukon. Oo. Okay. Yes. Sa aga to kaman to interview kay Caprimos to din temporary nga kuan nila evacuation center. May ara kita dara 317 ka mga evacuees na gina-record sa may Bata Elementary School 2. Tapos may ara man sa barangay na dito sila yan nagkadto 43 ka mga individuals, so mga 360 tanan ang ara bopon sa ila sining record ang iban madamo pa ginatani kaso kay ang iban di na masarangan nga i-rescue bombopon sa ambal nila hindi lang sila magdayon kay nag-subside na ang tubig. Okay. So sige, siguro subong amat-amat man sila balik kuros balay nila, tagsak balay nila. Yes, bumupon sa amat sila. Kasi nga, sang nag-evacuate, ay mga bilin to nga mga lalaki, mga bala, bala nila. Di ang ilat ba, ang nakabalakan ang ila nga mga kagamitan. Ilat na nga mga sapat man, kumisapat man sila. Kag ang iban siguro, nag-subside na muna nga wala lang nagbiya sa ila nga punuyan, bumupon. Okay. Sige. No, so may mga bastante naman to sila nga mga kagabi may mga ginhatag na nga pagkaon sa ila ang barangay kag ang aton SSD. Yes, may ara bumupon na mga pagkaon ginhatag sa mga evacuees kag sang sila nga aga ginpasundan pagid halimbawa sa may barangay Bata kay Kap Remos Abaring na sugat-an hugid sa nga padulong man dito para magdulong sang dugang nga pagkaon so ang mga opisyal man, mga opisyal kag mga SK wala naton nga nagbulig man sa area Bombopol. So ang mga napilasan, kaya may mga napilasan na samtang nagapakwit sila kag nagkakarandaran. So may mga scene pala Bombopol plus na natapakan. So ginbulog naman so, kag as of now, wala pa kita kung sila ang final game nila nga record sa aton diri nga mga evacuees sa barangay Bata. Sila ang mga naapektuhan gid nga mga residente sa pagluntad sining pagbaha. Sumalin sang kagabi, plus 11 tubtub sang kaagahon. Okay. May harap pa tada interview? Yes, may harap pagid bumupon sa isa ka iloy kag isa at the same time isa man sa bata sa isa ka 80-year-old nga senior citizen Hawaii nga ini siya ang masami man sila kuno daghan na baha pero amo ni pinakalala ang bali Ma'am Analisa Villanes wala presidente naman niya sa Purok Tunay Barangay Bata. So, ang iyan ay ginakabalakhan ang iya nga iloy nga 80 years old nga do may diferensya bala sa hawak sini iya iloy po sugod po na ni maglakat at ginahapo kag may maintenance kag pagina ang kaagahon ang tubig kuno ti taga-dubahan kung wala sila naghalin si malapawan kid sila. So ang hambal diri sa Villanes nga mapuli man sila kuno kay nag-subside naman dito sa may Purok Tunay pero mula na ang iya nga ginakamalaksan wala kumaliwat pa budlay gid sa ilang nga mag-iloy subupon so ari pamatian natin diri si Ma'am Analisa Villanes presidente sa Purok Tunay Barangay Bata Ciudad sa Bacolod sa Barangay Bata sa
Sa Purok Tunay. Purok Tunay. Di ng Purok Tunay, sa likod lang Sa ni? likod sa high school. Oo. Kag, first time mo nga mag-evacuate? Oo, kay magabaha magida pirmi, gabi hindi lang tama kadalong, hindi subong titinag kadalong, masaka na sa tinugan namin. Oo. Kagina, taga-diin to, ang tubig. Pagaling ka naman, taga-diri, tubig, sawa. Ay, oo. Asa may ludigan. Lapit na gidya maglapaw sa inyo. Pila ka mo kabilog, ma'am, sa inyo balay? 4. 4 ka mo. Tapos, 4 ka mo nga rin, gidi subong. Ang duwa lang, akong ba nabilin. Nabilin to siya. Okay lang to siya? Okay lang. Oo. Bas naman to ko na. O, bas naman. Mo bata, ya? At may apo ko lang upod ko ato sa kanila. Oo. Okay. Ti, kagina, kamusta ang inyo pag-evacuate? Budlay? Budlay, ganyan pa sa kaila sa rescue lang sa kanila, sa kalaka. Ay, may nag-rescue gidya sa inyo. Hindi, wala ka mo yung nagmatumato nga maghalin dito. Siya lang yung rescue ko, kaya sa katabo. Oo, si nanay mo ni siya, ma'am. Nanay. Bali, sino nag-rescue? Ang isang barangay bata. Isang barangay. Nagsakay ka mo dahil padulong diri na. Oo. Kag, sa una, ma'am, gabaha man hambal mo. Pero taga-diin lang. Gabaha mo, tagahawak. Kung hindi dyan sila nga masaka sa babaw, subong lang yun yung dalong. Oo. Nga, dalong ganda inyo area. Kaya bala mo dira sa pa nila sa unang. Ito mo doon nagnabaw, sa itong damo na pamalay na star. Okay. Kagina, wala ko mo yung napilasan? Wala man. Oo. Ang iba nyo nga mga upod, madamo man, halin sa Purok Tunay. Oo, at ito siya piyak sa kwarto, sa damo, sa mga Oo. Nasa stage ka mo yan, ma'am, nagtinir? Diri, nabudlayan. Nabudlayan. Lakat, binahapok. Oo. Budlayan, isa maglakat. Oo. Kaginanay, kamusta ka? Okay ka man lang? Okay ka man? Okay ka man lang, kagina? Paglakat ako bala ma'am Inay. Kuan lang, lapitan daw ako. Apo ka. Oo. Ngikulbaan ka, kagina? Oo. Bakit man ko ni sa balay ni? Oo, wala pa siya nakulbaan. Hapon na siya. Sure ko lang sa balay kasi magulog sa saka. Oo. Basta magpatumar ko sa bulo. Okay. Sige, nay, mayo kay wala ka man maano, bala, makakaginahapo ka. Pero pila ng edad na, nay? Ma-80. Ma-80 po, kabaskog pa. Oo. Pihak. Ma-80 sa October. Dili sa hika, kubala pihak. Pihak? Oo. Makainom ko bulong. Mahagan-hagan na mo na makaliliho ko sa umaw sa balay, kiling, panilig. Ti, kung magbaha da permit, tanay hindi na maliwat, no? Oo, budlay. Dapat dason, ano na lang kamo, amat-amat, no? Para hindi budlay pagid. Pero tani edad mo tigulang na. Gani. Wala man to ya ma'am may nabilin nga wala ba ma-rescue nga nabudlayan kagina. Wala ari sa tanan. Ari gid tanan, mayo gid kay safe ka mo tanan. Nabilin lang yang ano lang iba nga bana. Simple ang balay lang. Oo. Bali diri gid ka mo sa Barangay Batas halin sa una. Gaobra ka pa ma'am? Wala na. Housewife ka, kagabantay ka nanay mo. Kaya may mga pangayoon or panawagan ka mo, abi, nga bulig. Mga gamit nyo to? Kamusta to? Ara man lang. Si nanay mo lang yung safety mo. Isa na tiyo nga, ang dalong karoon iyawan na kami sa iya. Gani man. Mas mayo na nga makaya pa, yung parisklo ko na lang sa. Ano oras ka mo mapuli? Karoon pa dugay-dugay. Nawalag ko mga upod ko. Mamahaw naman ka mo? Oo. Sige. Ma'am, taga-diin ka muna sa Barangay Bata. Purok Tunay. Yes. Ang aton rin nga nakuha ng mga panaysayon sa siday pagluntad sa baha sa Barangay Bata. Ay, sus. Nabubugay sa ang consolidated nga figure subong man sa Kaban Center naton. Anyway, i-check tani karo kung pila ang mga naapektuhan, no, nga mga kautoran sa naton. Yes, Bombo Pons. Ini si Bombo Grace in Baton. This is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Grace in Baton. Dugang report yung makabraga din sa sining mga naapektuhan sa pagbaha kagabi hasta sining kaagahon sa bago na sa pagtupa sa pertikadamol nga ulan. Pilayan, no? Bado may ano ni sa record ni sang aton sa diri Momo
kung ano kadamo nga ulan, how many millimeters nga ulan ang nagtupa kagabi. Tinugangan pagit no diri area sa Talisay no. Ang mga suba dira nga konsidente aperte man ulan didto no hasta nagkadto diri sa aton. Labay diri sa bainsag Carvic nga creek. Padulong sa dagat man. Grabe no. So basta mula na ang aton basta gani nga magtupa ang lamol nga ulan ulugmat kita. Hindi na tanagay kwan, hindi na tanagay pabaya no. So bakwit na rayon na. Pang off nyo ng mga Francis pabutang mo sa babaw no, nga hindi malabot sang baha. And then kadto sa pinaka-safe nga lugar. Kumalay na dang aton. Sige, aon minuto na nakalikas sa tak na suwebe sa aga. Itrebe to, no, si Sir Earl, sa aton sa ring makotoran ang head sa operation, no, sa didri sa aton nga City Disaster Reduction Management office na ton, no, si Sir Earl Edward Ramirez. No, so that nga ma-check na to, no, ang ining record man dira, no, sa aton CDRMO, sa sariman apektuhan sang pagbaha kagabi. No, so kung ikaw direct star sa Carvic daw ang imo balang kakulba bla although ti iban sa nada kung dira ka gidya anad ka na mo no sige ti mabaha gid ni basta magtupa ang madamol nga ulan mambal gid sa dayon nga ti mabaha gid ni no ti galing iban sa dado anad na malang no do saway naman lang no ang ila so ti ginahulat na lang magsaka ang tubig halin sa suba kag ini makabanan ang magkuan aligmat man. Ini nga to mga kotanti da speaking sang Carvic ang dalan gid da no ubos gid da likop gid sang tubig baha and then labot ri sa kalsada. So mo tong rason kahapon or kagabi nga nagsaka gid diri sa aton mayo lang gani no. So way back 2 years ago labot gid gani sa may kuan no. Kita niya ng hagdan sang bumuradyo das dalom. Dagi sa salog sa dalom, labot gid ya. Pero kapo dito sa kuan lang way kasaka sa sa ikaduhang lintang diri naton no sang aton nga building. No, so iban nga sa una sa isa ka lintang sa hagdangan na hasta pud gani da. Kuno sang una ang mga pagbaha. No, kada galuluntad pero sa tubang diya sang multi dalom no. May nagkala-stranded kagabi. No? Kadamo-damo sa may mga nagkala-stranded pati diri sa tubang sang istasyon sa Boboradyo, no, diri Makabanan, no, nagpulundo masaksa sa una gani, no, agyang ko to sa gabi pa ko to ga programa, no, nagpa-downtown lang ko kadali bla. Uy, dasig na pagsaka sa tubig pagbalik ko nag-awa sa subao, so lakat ako ginbilin ko lang sakyan ko to sa unhan. No, tapos aglakat lang ko, ubog ko taga-tuhod sobra ang tubig. Ara si Sir Earl. Sige, sabi ka niya, no, si Sir Earl Edward Ramirez, ang CDRMO. Sir, good morning. Live ikaw, sir, diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni Sir Earl. Yes, good morning, Bombo Ponce. Kag sa tanan nga taga-palamantay sa Bombo Radio. Mayong aga sa tanan. Sir, salamat gid. Na ino ngati si Mayor halin pa kagabi until now nag-update man da sa inyo sa CDRMO, Mayor Greg aga sa ta. Sir, by the way, pinagid ka mga barangay ang naapektuhan sang baha kagabi sir bagod sang perte kadamol nga ulan. Ang aton gid nga damo nga napektuhan is ang barangay Bata kag ang barangay Banago. Oo. Pero may ara man ta iban nga tutay lang din sa barangay 3, barangay 8, barangay 17, Mandalagan, Takuling, kag barangay Villamonte. Ari damo man nigali ang barangay Villamonte. Sa Purok Isla na bala sir? Oo. Okay. Sige, no, so Isla sa Villamonte? Yes, Purok Isla. Okay. Kay Bidyo, ano na daw sa raw? Low-lying area? Yes, daw nanubuan na sa dabi, sir. Kung kung basko bungulan da baha maginada. Pero kagapon, daw nang may evacuate kita. Okay. So, ano kadugay, sir, no? Pag kwansang tubig, abi antes ka nag-subside?
Yeah, actually sir, ang ulan ta is nagumpisa alas 10. Nagbastog-bastog siya starting 11 kay may arata heavy rainfall warning sir no. 3 hours nga steady nga heavy rain. So amo nang resulta ya and nag-subside siya aga na gid. Mga sanag na alas 6 na siguro. Oo. Okay. No, so daw ano kadamol tong ulan kagabi? Ano daw damol-damol to siya, sir. Pwede to siya may equivalent sa mga 1 week na ulan, more or less. Oo. Bis may kaulan, siguro naging tingobya mo? Yes, sir. Mo tapos steady kita bala, sir, for 3 hours. Oo. So, medyo kwangid, no? Bahagid ang resulta? Okay. So anyway, daw may mga area kita gabi sir nga gid pang rescue no, kay katuan sa ato rescuer. Ang liwat ba sir? Do may area kita gabi nga nangayo rescue nga gin prosedan ninyo? Yes sir. Mga rescue groups ta kagapon no, hindi malang DRMO sir. Napasalamat na kita sa sa Bureau of Fire, sa aton 20, sa aton Coast Guard, Red Cross, Mountain Negros Tigers, ang Chamber, Amity, amo nang nagbulig sa aton tagapon sir. Okay. Now, so why mo kita sir sang na-record nga missing o kung nagkala-injured? Fortunately mayo sir kay wala kita sa may injured nga gid missing or casualty no. So pasalamat nita sa aton bumuloy kay earlier nag-evacuate ta magid sila. So wala nang laging hulat wala nga mga dalong gid. Learn na kita sir no. Awa sa magtupa kay manamol nga ulan. Yes sir, kag kita man sa DRR mo gina-educate man ng barangay nga sa mga lang nga sitwasyon yang hindi tahulaton nga madalong kay base kami mismo nga mga rescuers. Correct gid ano, sige. Anyway, ini mga lugar sir do hindi man ni bag-o no. Usually amo gid man ni ang ara sa listahan ninyo nga nagataas ang tubig o kung may mga pagbaha kung magtupa ang madamol nga ulan. Yes, sir. Flood prone siya nga mga area man gid. Ano ito yung gawa ulan? Sir, bali amo na no, why kami katawag fall or rescue sa southern part sa Bacolod. So taginos kaga northern part kita na nangaton nga bubo sa ulan no. Plus siguro sa mga bukiran sa Talisay, medyo damol guro tong ulan naman na nagpanaog di sa atong dalong. Okay, sige. Now sir, this morning bala no, kay may colleague kami our employee man diri sa Bombo Radio, ako worker ko nga gapuli bala northern part sa Negros. Ang dira bala sir sa area sang opisina sang tubagid sang Negros Electric and Power Corporation o kon NPC, dalon patukan mo no. So ano may mga initial findings kamo dira nga posible ba si clog man ang ma-drainage tada? That's why gatinir ang tubig sa highway? Yes, actually sir, as of this time ato to naton flood control team together with the city engineering office para to may subong. So laton tato ang resulta sa ilang investigasyon kung ano magidong mahimo undang area. Okay, base bala sir because ang pagtukod lang ko mga buildings like mga condos da bala no, muna ang rason da ang drainage da way mapadakuan. Yes sir, amo na nga to may mga tao na tagasubong kag tanawon tagid kung ano ang nabanggan nga gabaha pa siya sa subong. Ate sige. Anyway, subong sir, ang mga evacuees sa kabalik naman tanan? Sa subong sir waay pa. May ra kita 261 families nga ara sa mga evacuation center. Okay no. So amo na nang suma total? Yes sir. Bali as of this moment.
261 families. No. Oh. So basi ni mamabutan hapon, makabalik man sila tag sa Puloy-an? O police sir, kay naman ng baa. Actually wala na gid no, na gid siya, na panaog naman gid siya. Alright. Sir, sige, Sir Earl, nanong mensahe nimo sir sa aton nga mga taga-palamati sa karon? Okay, una sa tanan, pasalamat kami, no, together with the Bacolod City Government sa tanungan ni Mayor Rodriguez Sataya sa tanan nga nagbulig, no, especially sa mga rescue groups nga nagbulig sa mga kagahon sa pag-evacuate, sa pag-rescue sa mga pumuluy nga apektado sa baha. Maging salamat sa inyo, hindi kita kami isa-isa. Tapos sa mga pumuluyo taman, no, again, na-remind lang kami nga kung hindi ka napagulaton nga mataas pa ang tubig among pagpangayo tabulig, no? So kung mas earlier, mas mayo nga mapa-evacuate na sa, may mga salakyan man kita nga preparado para nga masugat sa ila. Good morning, sir. Sige sir, thank you man sa galong sa tanan. Disaster Risk Reaction Management Office no, sang Bacolod City, Sir Earl Edward Ramirez. So mga consolidated nga figures naton ina sa mga pagbaha, napektuhan na pagbaha. Maguro Bumbo Gracie, ilabuton taman si punong barangay Baldo Benjamin. Ang Banago kuno apektado maggabi. Hasta sa kagahon sang pagbaha bagod sa Madamol kapag tupa sa ulan. 12 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 9 sa aga. Sa ato sa pagpalaga naman sa ato na palatuntunan. Sige, basi karo comment po, no? Mabalikan taman si Mayor Greg Gasataya. Hatag kita na mga panamuton, pabalik na to, no? Dugang mabalita ka mga informasyon. By the way, ang ining pag-ban sang or total ban, no, sang online gambling daw hugot gid nga ginasuportaran sang aton mga kasimbahanan. Kasi malabuot taman karon ang mga kaparian ta. Bangod sang sining pagkalulong sang mga kauturan naton sa online gambling. Ang mga pampang bala online, no? Nga konsidente daw ay naging sa may ginakuti ang cellphone pa. Ay ginagabulag ang cellphone sa kamot. So ti daw sa way lang daw ini tapigado, no? Kahit bisan sa online games siya. No, online gambling day ay gambol mo gid. No, pila ganing taya mo na to, piso, 2 piso lang, pero pag taya mo 2 piso kada spin mo da pag daog mo 2,000 kasaot na dayon na. Hindi na din mabawi, di ba? Taya mo 2 ka pisos pero basing perde mo da tag 2,000 man. Ay di man. Sige. Online gambling kay iban pagikaron. Oy, surehan taman to, no, tong natabo bala sa kabilyaran sakpan sang sang station 1 si Sir Libaw doon naton malabot kapon diba si ma-discussion na nato rin. Sige, standby ka mo dra kay magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Sa pagkatapos ng araw said Linimen, ang pagod ay mapapawi said Linimen. Ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, said Linimen. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod
sulod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. Oh, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan.
Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kaya ginangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, among gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madami pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium.
Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight, in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa sa ato sa ring pagpalakad sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 26 minutos nakakaligan sa takta alas 9 sa aga. Mga kapatid diri sa aton nga paratuntunan o diri sa Bombo Hanay Big Time. Sige, desam check na to, no? Si Bombo din Subica. May minor nga reshuffling sa mga Comelec officers diri sa baybayin sa probinsya sa Negros Occidental. No? So, kag sa sunod sa Bacolod, ang Bacolod, no? Do bag-o naman, or nagbalik naman, santuan na diri, no? Si Attorney Katrina Trinio Canya, bilang Comelec officer sa sunod sa Bacolod, kag si Attorney Ribo Sorbito, buti na sa nakaabot din sa assign may ara, no? Based may ini sa konfirmasyon sa aton mga Comelec provincial kag regional directors diri makabanan sa bahin sang kuan, no? Sa bahin sang Negros Island region. Check na to sino ini ma-involve, no? Mga Comelec officers naton diri sa aton sa lugar. Si Bobo Dennis sa pikalinya sa provincial capital. Bobo Dennis sa report comment. Bumupos matapos ang aton election sa totalidad nga Mayo 13, no? Umituan na aton nga midterm election na bumupos may pinakita karon ka mga lugar, no? Diri sa Negros nga ginbutangan, no? Sa mga election assistance officer o mga election officer mismo, no? Kasi may pila ka mga election officer nga ginbalik, no? Sa dati nila yung posisyon before sa election. Daw na kinanda naman ni Bupos before sa election may ara sa mga pag-transfer, no? Sa mga election officers naton gikan sa ila original pwesto sa ilos na sa ibang mga LGUs, no? After election wala matabo, balik naman sila, no? Kay delegado po sa aton ng election officers kunti ang aton pa nga mga pane sa province ba naton daw sila nga midterm election na daw wala sa natabo nga reshuffling sa aton provincial election office, no? Like sa kay Atty. Ayan Noria, wala siya matransfer kung dumatas sa legal election, previous election nasa ilon sa gani mo daw dito sa Aklan. Ang Aklan daw digin butang sa Negros Oriental, no? Kaya sabagay nagsugod na yung mga sa Negros Island region to dinilang kita sa ato region tatlo po sa transfer, no? Atong election officer Bomopons, so kahapon gain confirmar ni Atty. Ayan Noria na may aragin man sa mga pagbibiho sa pinaka mga election officers naton dili sa may probinsya sa Negros Oriental, no? Like sa kay Atty. Canya Silay inbalik na sa Bacolod, no? Kag si Atty. Sorbito ko din sa Bacolod bumpo sa selection officer ang ginbutang si dito sa may syudad sa Silay, no? Dahil mag-iluwag na sila bumpons. Oo. Si Kanyalin sa Silay? Bumpons, no? Subong ya si Atty. Sorbito konti from Bacolod to Silay City. Prior pa sinaya si Atty. Sorbito dito na siya na assign sa La Carlota. South, yes, south na siya Bumpons, no? Kaysa sila kay gin patigayon ni Bumpons sa mga pagsaylo kay maduduman naton as isa sa mga guidelines sa pagsunundan sa Comelec nga kung dapat ang syudad dapat abogado gid ang mga election officers. Mo nang ruling sa ligan sa Comelec nato nga kung ang isa ka city dapat ibutan dira is abogado ang mga election officer. Sa mga banwa okay na ba sila abogado
pwede sila ka-act as election officer po dapat sa city mo nga may mga pila kapag giho sa nagligad nga midterm election bumupon so sa ato na Attorney Ribo Sorbeto from sila Bacolod to sila City Subong si Ideal Alvarez nga sini ang election assistant officer sa Cadiz sa nisubong post karon ang election officer sa Banwa sa Manapla niya si Alvarez hindi siya abogado pati pwede sa kapungkos election officer kaya Banwa sa Manapla sa Cadiz siya sa career lang sa Cadiz siya ng assistant election officer acting election officer Bumpons Barso daw sa Salin sa provincial election office ni siya as acting election assistant ni siya dako ang gibutan sa Banwa sa Pontevedra as acting election officer Bumpons si Chuna Guy Gargantiel as acting election officer in Candoni gin-transfer siya kung Pons da sa ginbutang as election officer sa Banwa sa Ilog Bumupons then si Luwani Gisto nga acting election officer sa Pontevedra siya naman bupon sa mga ginbutang temporarily as election assistance officer sang syudad sang Victorias Bumupons so kay may pila pa ka mga silo kay Tony ayan ni Noria nga may pila pa ka mga lugar diri sa atong probinsya nga may bakante pa bakante ba lang posisyon ang ginabutan na subong is acting lang so kay dapat may aragin ta sing aton nga iplasta naman nga mga nga mga qualified kay gibupos kung madayon ang election sa December bumpon so dapat ining mga lugar ining mga syudad naton nga sa subong ti wala sing qualified na sing abogado gidabing status niya as election officer wala so dapat mapila pa naman before sa nga maabot naton kung madayon aton nga barangay election bumpon sa kay Attorney Lawrence Negros siguro apat pa ka mga LGUs naton ang may bakante karon nga posisyon sa pagka-election officers bumupon so Negros Occidental of course Negros Occidental is part sa Negros Oriental so ini nga mga kikulangon karon sa mga qualified naton nga mga election officer especially sa mga city naton nga dapat abogado gid sunod kay Attorney ayan Noriatin na palabot naman natin niya kuno sa aton nga Comelec Negros Alon Region Director naton na kay Attorney Lonel Castellano nga posible basta mapangitaan ng remedyo kag mabutangan gid sa mga abogado nga election officer sa aton diri nga mga syudad sa Negros Occidental Bumupons. Pamatihan ta bala si Negros Occidental election officer Attorney Ian Lee Ananoria. Ang iba din kailangan ay because of vacancies. Ang station na si Attorney Kanya, si Attorney Sipito sa Silay, because ang sa Silay is Attorney Hinito para sa kapangtalan hindi siya kapang doktor pero ang iba pag-edit si Mr. Bernard Bermudez sa Candonera balik naman muna iba back to station actually ang iba na rin ang assignment nila ang pamumangyapon except na ang back to station naman sa Bacolod yes exigency of the service kasi mga vacancies pala kaya there's a necessity nga ang makanbas for the city must be a lawyer so may mga vacancies kita during some last election so I had to fill up with the vacancies with lawyers
As of now, wala pa. We will be having nag-open naman kami isang positions. Nakita niya sana sa Ilonan sa Supreme Court. Pagka-iyo, I think Talisay, ang Kabangtalan, open na sa Morsha. Silaya. Pag-ilog. Bumupons, no, si Attorney Ayan Lee Ananoria bumupons. So muna apila ka mga pag-iyo karon sa pila ka mga personal sa aton nga Comelec, no? Diri sa probinsya sa Negros. So kay sa karumong poste isa naman sa ginapreparahan sa aton nga commission election ining ginset, no? Daw mot kun siniliwat nga pag-reset sang pizza sang registration sa Comelec this coming August, ano? Kahit iniligan to dapat supposed to be July 1 to 11. Gin kwanto suspend. Gin sila naman next year naman abi, no? Tapos sa next year naman yung schedule, wala naman to. Gin erase naman to sa Comelec. Kaya nagpagawa naman luwat ang Comelec order nga this coming August naman, ha? Ang election o do August 1 to 10, ha? Sa mo naman ikaroon ang preparahan sa aton nga Comelec in connection, no? Sa December 1 nga barangay Kasigunayan Kabataan election kay Supal as of today wala pa bong poskin man, no, saying information sa Malacanang patublang bill, no, nga ginpasa nga approve na sa aton nga kongreso nga ipasa sa Malacanang ang pag-cancel o pag-dugang sa isa ka tuig nga term of office sa atong barangay Kasigunayan Kabataan election nga kung na-aprobahan ni Presidente Bongbong Marcos ang aton nga eleksyon po barangay instead this coming December i-transfer na next year bumupons, no? So mo pa ginahulat, no, kung ma-aprobahan or hindi depende pero importante sa Comelec nga at least, no, kung qualified sila nga iski voters for before December 1 schedule ng barangay Kasigunayan Kabataan election, dapat kung nabupos makaparehistro na sila, no, as qualified voters for Sangguniang Kabataan election. Babapans. Sige, mga reshuffling na normal lang na yan, no, sa mga congress officers ta? Correct. Normal lang na yan, no, sa aton nga mga officers, no, before and after sa election may ara gina nga mga pagbago, no, pagsulusaylo sa ila sining mga designasyon na mo po si Spino. Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica. This is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted radyo. Bombo! Sige, no? So salamat na sa kay Bombo Dennis Rubica. Hindi perfect na. No? So balita ng gikan sabay sa Kapitolyo Provincial. Ang gining reshuffling, ano, minor reshuffling sa mga Comelec officers naton diri sa bahinsang probinsya. Boy, lawan mata kay Attorney Ribo Sorbito ba? Nangin suki man naton isa sang Comelec officers sa Bacolod, so didto na sa subong sa sila. Mo naman na, no, ang ila siding tutukan ining registration sa barangay kag Sangguniang Kabataan election sa December 1. Pero para sa inyo, okay man sa iyo, kag pabor man kamo, dapat eleksyonon tagid. Yan ay sa December, kaya ti mo man ang argumento sa petisyon ni Atty. Romulo Macalintal nga di dapat yung pag-postpone, no, mga barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Kung eleksyon election gid. Sa obra nila ka sang lawmaker sa postpone, halin pa sa time ni Duterte, no, iba niya nagdulugay na sa pwesto. Ti ang subong at simple lipot. No, ang ilang nga pagtiner duwala ka tuig kag tunga or more or less sa mga pila lang 2023 to, no. So kung may kay may ara propose ka term extension by 4 years or 6 years, so ay pamanggid ni na permanggid sa ato presidente, but dapat eleksyonon gid anay. Kung may mga i-apply kita dang extension niya, no, pagka next election na lang, after election na lang gid na iya. Pero sa sining extension pabor niya sa mga kawatan. No, sa iba naman niya gusto nga pungko sa mga posisyon, di naman pabor, no? Kag sa mga nag-obra tarong, di do mas okay man, no? Basta obra tarong extension, pero sa bintaha gid mas bintaha sa makwatan.
kawatan nga mga barangay officials. Madugay-dugay sa pwesto, madugay sa pagtiner mo. Nila sa pwesto. 40 minutos sa nakaligid sa takna nga alas 9, no? Sa agad sa ato sa rin kapagpalaga diban sa bahin sang ato sa rin kapalatuntunan. So samtang nag-break si Ma'am Joby sa Mudente, siya. No, lunch break dito sa BNC na to ni, no? Bumita na sa news correspondent direktamente sa bahin sang New Zealand. Ma'am Joby Sarge Amodente. Good morning sa imong mama. Pamati Japon sa balita diri sa Pilipinas pagi sa aton nga Facebook page kag sa YouTube page sa Bombo Radio Bacolod. Aton suki mas Ma'am Gigi Padilla Vergara no dito sa Hong Kong no aton Bombo International News Correspondent man. Why man nagabulag sa pagpamati, updated man sa issue sa Bacolod kag sa Iloilo. Pero originally si Ma'am Gigi is from Iloilo man no kasi Mario kani. Pero number 1 fan gina naton sa mga drama sang Bombo Radio Bacolod. Mula na yung makapagadlaw sila to sa guwa sang pungsod mo. Sa Hong Kong, no? Porong timing pagkadtom ni timingan ginagsinako man taman. Why kita kakita ay bisan tani isa lang ka kuan ba isa lang ka putos nga piyaya kung may mahatag ta sa imo okay man tani no. Pasensya gid Ma'am J sa susunod. Sige, no? So, anyway, sa aton sa rin makata the same time sa aton makabombo, daw na malang-alang kita ko to kay Kwan sa kay Major John G. Liba. No, sige lang. Aliw ko kay Attorney Jomax Ortiz to, no? Kami mga Kwan nagkikita. May mga concern nagkikita nga gusto Kwan, ano? Pahayag kag ipabati. No, kag gusto to magkuan iya makabaran sang reaksyon. Na-retrieve ko di bala to kay Artis pa man. No, sa kay Attorney Jomax Ortiz, kapon ba to basi ano mo da to backread mo to bala ang kuan ni Senator Alan Peter Cayetano. Liog lang ko da to. Mumukim. Basi ma-backread mo kay may statement na sa to. Ako man na nag-send kapon da. Parte bala sa kuan sa house arrest no. Ni former President Rodrigo Duterte. No, kay nagkuan siya papati ibi ko na mugid man file ni sa sang resolution, Senate resolution, no, seeking for the house arrest no ni former President Rodrigo Duterte. Si FPRRD no, so nagsiling ati butot balat na sa iya didto no bal ni Elizabeth Zimmerman no iya sining kuan ano iya sining asawa pero nagpayag man diri makabanan nga okay man ang kondisyon, no? Pati man si BP Sara, no? Ato tusubong sa Netherlands. Ang punto naton diri, no? Kay issue man Japon sa jurisdiction, no? Kung bala may jurisdiction diri ang Pilipinas, ang Senado sa pungsod Pilipinas considering we are out, no? Sa International Criminal Court. So it is a legal battle pa ni gati ang balon nga bisan sa gwa na kita no sa pungsod Pilipinas gwa na sa painsang italpangod sang ICC o sa jurisdiction sa ICC but the former president no in custody now sa ICC so na grabe pa na nga mga lilisay sa na dira o may section pa na da sa aton nga ang crimes against humanity bla no nga dapat ngono tani pati dira gin amendment no tidamo ng talusot no susubong daw amat-amat naman sanag kagalin pa sang una ngati ang gobyerno gid man subong ya ang nag-facilitate no sa pagpadala dito sa former president sa The Hague sa Netherlands. Kita nyo pati mga witness subong kakadakpan sa baba si Attorney Claire Castro no nga nagapayag ngati ang gobyerno gid ang naga-initiate sa diri. Bisan pa sa sa Senate hearing to ni Senator Amy Marcos. Uy, si Senator Amy Marcos di na subong. No? Daw natapos lang eleksyon daw na no daw nalimunaw yung Senator Marcos tinano na. Ha? So ano to pakuha lang sang simpatiya para nga makahawid-hawid sa top 12. Oy, nano, daw nadulaaw, no? Ano na din ang landong subong ni Senator Amy Marcos. Okay, sa hearing to dakpan gito sila. No, nga ginako man nila ngati siyempre gobyerno gito yang nag-facilitate. O sino pa bi? Sige, istoryahan naton ining
house arrest nga resolusyon gi-file ni Senator Alan Peter Cayetano against sa former president. Dito lang iya sa Philippine Embassy, no? Sa igtulapangon sa Philippine Embassy, kusriya sa Philippine Embassy iga turnover si former President Rodrigo Duterte because sa iya nga health condition. Sa pagkalain attorney mo yung aga sa imo si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bombo Ponce. Sa atong mga ukatog palamati mayong agagin. Okay. Salamat attorney no sa siring time si ligad to motong health condition istorya naton. But after one day no sang interview kita last time, nagpasa resolusyon si Senator Alan Peter Cayetano sitting for the house arrest and custody dito sa Philippine Embassy sa Dahig ang former president because sa iyang health condition, no? So ang pamangkot kumbaga may right pa bala no ang Senado nato no o gobyerno ta nga mag-seek sang house arrest against the former president considering why na jurisdiction ang Pilipinas sa ICC subong. Ang ICC wala na jurisdiction diri sa pungsod Pilipinas. Unagin Bombo Ponce, in the eyes of the anti-Duterte, ini siya ang ginhimo nga resolusyon ni Senator Cayetano is only a political propaganda. Okay? Political propaganda in the sense nga he is also eyeing for Senate presidency. Si Chis Escudero, although nga siya ang Senate President, but you must remember nga ang Vice Presidential contender ni Opodia ni Duterte, amo ni si Peter Cayetano. So considering now that mag-open sila July 29 after sang SUNA, there is that possibility nga there'll be a change in leadership, okay? Because open possibility sinitanan nga ini si Cayetano will become the Senate President kay naka base mayoriya na ang Duterte camp sa sinang Senate, okay? Okay. So, sa sinang punto, hindi natin makita in a subtle way, this Cayetano is working it out nga maka-Senate President man siya. That's why nga sa sinang pamagi, dra mo makita nga pertigid siya ka-loyal kay President Duterte. Siya man ganito ang nagpariman sang motion to dismiss ni Bato de la Rosa. That's why susubong, siya man gyapon ang naghampang sini. Initanan, ini siya towards sa linya nga base ambisyon man siya nga mangin isa ka Senate President. Okay. On the other hand, sa punto nga for humanitarian consideration, okay gid pamatian. But then, kung i-house arrest siya sa Philippine Embassy, ang Philippine Embassy, you must remember, is part and parcel of the Philippine territory. Okay? Kuso ko mo part and parcel sa Philippine territory under international law, sa rules ng Rome Statute, hindi pwede nga ang hindi membro sa ICC, dra mo kuan siya. Considering nga hindi nata member sa ICC, therefore, gin-waive nato ng right nga ibalik sa datani sa pungsod Pilipinas by way of house arrest. So kita mismo nagabunggo sang principle sang Rome Statute nga hindi pwede ang non-member sang ICC nga mangin receiving state sang isa ka tawo nga entitled sa interim release. Bombo Ponce, isa lang natabo nga may interim release. Amo na ang abogado nga ginakusar sang obstruction of justice nga sa Kenya. Okay? So far, ang crimes against humanity wala pa sang nahatagan interim release, no? So, may wala pa rin sa history, no? Wala pa. Ang nahatagan lang isa ka interim release lang. Amo lang ni siya ang obstruction of justice, ang isa ka Kenyan lawyer nga siya nagapumugong sa mga investigasyon dira sa ICC man nga sa Kenya. Okay, amo lang na siya nga time. Pero ini ang case ni President Digong, okay man na siya kay for humanitarian consideration and consideration yang health sabi nga ma-80 na siya for humanitarian on humanitarian ground or reason, pwede siya magranta. So that issue iga-discuss by na bubukon sa September 23 pa during the pre-trial conference chamber nga ang charges igabasahon sa iya for the first time officially. So ang matabo sinada Bombo Ponce nga
wa ita kabalos ang posibility sa September 23 kung i-grant nila o kung hindi. Kay ang sa intindi ko, ini ang ICC ta. Medyo may jutay nga distansya kay former President Digong in the sense nga ang lawyer siya katwice na mag-file sang inhibition against judges. Nagligad nga 4 days ago, nag-deny unanimous ang 18 gid kabilog nga mga judges sa ICC, nag-deny sang iyang motion nga i-inhibit ang duha ka judges dira sa pretrial na chamber. So, sa sinang punto Pons, I doubt kung ma-grant ini ang kay Tano, although siguro pagpakita malang nga ang Philippine government is interested man sa iyang interim release. So, there is nothing wrong kung magtinguha tanan ang Duterte camps sang all means para maparelease lang si former President Digong. Pons. Okay, no? Sige, tiyan mo na aton nga gusto ibalaon sa na kung may authority pa na, no? Aton sa ring Senado. Pero, unless and until, no, sa the attorney, nga hindi natin makita, gidya yung matutod yung physical appearance ang former president, hindi na magpating, butot balat na siya, nga hindi na magpating, luya na siya, way na sa ganit nagainom bulong, no, attorney? Ate, exaggeration na lang inaya. Okay? Ina-exaggerate na lang. Sa reality siguro, base namin man kondisyon ni former President Digong, galing in order to gain sympathy, exaggerate mo yung sitwasyon, agad, with more reason nga ang mga Filipinos will demand for the interim release. Pons. Ate, sige, no? Anyway, depende pa na, no? Kung anong mangin outcome, no? Sa sinang resolution. So, attorney, ito naman, mo naman, no? Kati, do papugoy points naman ni sa ito, alam Peter Catano, isturahan tabi ining mga posibleng nga matabo dira sa Senate presidency. Kaso ang asaway sa mailher nga bago si Senator Escudero sa gyapon Senate President mo, no? Sang Senado. Anong imo mga prospect dira posible mangin contender sa pagka-Senate President luwas sa kay Escudero? Ang sasubong, ang ila head count, no? Although wala pa man mag-abot ang July 29, pero so far ang ila head count daw klaro na nga mas mayoryada ang Duterte camp. So in short, ining siga ambisyon man nga Senate President si Soto, base siya lang ang subiri gani, updanay na sila ni Tito Soto, pero daw dito pa siya matipyok sa pihak. So we still do not know kung pilagid ang numbers nila. But sa subong, as of now, ang lakat is nga mayoriya ang Duterte camp. That is why, because of that nga mayoriya sila, ang lakat sini, they should decide on the motion to dismiss nga i-file ni Bato de la Rosa, at the same time ni Sara Duterte. So, according to Escudero, there is nothing nga mag-prevent sang isa ka senator to reassert or meaning to refile that motion to dismiss so that it will be decided by the Senate as a house. Kung mag-desisyon na sila, hindi 2/3 ang kinanglanon, kundi only majority. Okay. So kung mag-majority attorney, sige. Dari lang kita, Nay. Una, Escudero, posible may ara sa kwan nga maper-elect siya. Ikaduha, Tito Soto, so subong nagkakwa pa sa isang number, although ginadusok man sa sang pila ka magrupo. Third, Cayetano is contender man? Si Cayetano, pitik sentas na Pons because si Duterte might decide na ayoon si Escudero, abihatag tanan kay Cayetano, kaya nakagi ka naman si President. Oo, wala pa na ginapagawa sa Bongbong Pons, pero sa akon pag-insindi, amo na ang lakat sinadira. Na it appears nga 105% ang loyalty ni Cayetano compared to Escudero, nga si Marcos man ang nabutang da siya. But then again, tungod na kambyo naman ang political landscape, it appears nga mas komportable si former President Digong sa kay Cayetano instead sa kay Escudero. So in all likelihood,
gina-workout na subong bubupons, kundi wala lang ginapagawa na is public bubupons. So si Bato nung confirm na to, na ma-support sila kuno sa ka-Escudero. Ba't ang ngalan ni Senator Rodante Marcolita do galutaw man? Ate, inaya, mas kuan niya si, pag-ulan na iya, naglutaw niya si Marcolita during the Quadcom hearing na lang ina. Pero ining si kuan niya, balito dalay, nalin sang primero ya, napag-upo niya, pagpadalagan niya, siya man ang Vice President, siya man ang nagpa-remand sang records do sang articles of impeachment sa House of Representatives. So, these are things nga ginhimo ni Cayetano nga makakonvince sa former President Digong na dapat ibutang mo na nga Senate President will be Cayetano. Okay. So it could be nga kung endorse giman nila sa Escudero ang Duterte Black nga mga senador nga mag-support sa iya, may tendency nga ma-retain sa Senate President. At laban-laban nga siya kay sa nakita from the very start ang lakat ni Escudero i-delay niya ang impeachment proceedings mo. Ato yung pagpakita nga i-convince lang na magsulumpa ka mo. Kwanto kung saan pa, that's political gimmickry. Okay? Oo. Port ka Escudero, higit sa number, no? So, kinanglan gibla 13 ng kwaon niya nga number? Yes, majority lang. Balik 24, majority sang 24, kundi 13. Okay. So, dayon, attorney, tit ko bing do you think na kung mag-support ang Duterte Black, wa isang agreement, no? Sa ka-Escudero regarding sa impeachment? Automatic na bumbupon sa agreement. Subong luto pa na nila, pila na lang kasimana na bilin, duwa na lang ina. So, ang akong pag-intindi sina, ang lakat sina, there is that possibility nga at the end of the day, si Cayetano gali mong himuon. Okay? So, ang siya, na siya, Senate Majority Leader. Kag ang minority, si Tito Soto. Okay, si Senator Bam Aquino, ay Senator Kiko Pangilinan, do hindi mag-upod sa kay Senator Rizal Veros, kaya dito sa upod sa block ni Tito Soto. Kay si Senator Taveros, number 1 trusted senator sa Publico sa Asia Survey. The most, kumbaga, popular, nga senador. Because sa mga investigations man nga ginpanghimo niya, dira sa Senado sa komitiba. Kag okay lang ko na Taveros, kini sa mag-upod. So, atit ko bing, there's a collision, no? Maupod na lang guro ni si Taveros kung si Tito Soto siling mo ang malid sa oposisyon. Tingnan ko is na bumbupons. Duwala na ang grupo. Wala siyang tunga-tunga. Okay? So, ang wala na siya, minority lang ka majority. So, ang majority will be the Duterte camp. Sino ang minority? Ang minority sina, kung hindi ka mupod sa majority, you belong to the minority. So, in the case sa minority naman, si Bam Aquino, si Raisa Ontiveros, si Subire, si Soto, matuon sila sa minority regardless kung ano ila political affiliation. Kaya si Juania, klaro na naya si Ontiveros siya. Grupo na ito sa Akbayan. Okay? Ining si Subire kang si Soto, sa NPC ni sila ya. Pero, despite ng NPC sila, si Subire hindi magupod kay Soto. So, that's the problem now. Nga ila, inug-resolve nila. That's why nga, duwala ni ka silingko, duwala ni ka sides. Ang majority, kag minority. So, kung hindi ka majority, minority. So, therefore, sila ni Ontiveros, si Bam Aquino, Soto, si Subire, kag iban pa, matuon na sila sa minority. Ang next question is, who will be the minority floor leader? So, inang wala matuon sa majority, sila naman ang maabuto sinada kung sino minority. Kay Tias na subong, bisan pag-ato ni Bam Aquino, nga nag-istorya sa kay Governor Lacson, klaro yagid nga. And that explains why, if you recall, nagwa na si Bam Aquino sa naligan ng eleksyon sa grupo sang mga liberals. Kaya ang game plan na nila, maupod na siya sa kay Mayor Subong, no, sang Naga, nga si Leni Robredo in preparation for the 2028 presidential elections because they expect already na there is that possibility na just in case ma-impeach mo si Sara Duterte, ang the next contender will be Leni Robredo against anybody.
Bombo Cons. Okay, sige, ati lato na to. Anyway, Tony, thank you again, no? Sa sining mga opinion man nimo as lawyer, no? Kag political analyst. Good morning, attorney. Salamat. Salamat kag sa tanan mayong aga. Alright, salamat gid. Attorney Joe Max Ortiz. Sadya na ni, no? Ang ining mga bati-bati nga kuno mangin masunod nga Senate President. May bago ba kita nga Senate President or ma-retain? There's a retainership. Ma-retain bala ni Senate President Francis Jesus Escudero ang isa posisyon. Purti na niya, may mga deal, ha? Nga matabo kung ang Duterte Black Team magupod sa iya. Siya Japon ang iliher bilang Senate President. Di ano nga deal ina? Di sa impeachment mamangkot pa kamo ko ano. Oh, sige, no? So ti sa case ni former President Rodrigo Duterte, may nag-react na di si Senator Bato de la Rosa balato. Sa balto ni Tony Claire Castro, ti anong mensahe sa Malacanang sa sa sining butot balat ng former president dito sa custody sang ICC. Ya kinanglan na guro sang former president na mag-exercise. Ang bali sa Senator Bato de la Rosa niya daw dako ang kabastusan ang ginapanghambal sa babaye nga ina. Paid respect man ta former president man na nagpangalagad man na sa aton bisan pa nga ti ginakusahan sa subong sa crimes against humanity, no? Nga ti palabuton nga hearing September ang former president. But singon sa September ta pa makita ang appearance no? Sa former president sa television no? Kay sa camera. So, ti aganagan na ta, no? Pero na, ti bogado mo na sa Tony Claire. So, way masituit nga ti ang tanan nga gakawa sa baba naton, no? Nag-reflect man dapat coincide man sa aton tinapusan, sa aton personalidad, no? Kaya tindaw dako man nag-insulto magsalingga mo sana, no? Isa gani, iban gambati, abogado pa na nga panghambal. Hindi naman ni abogado. Dibla? No? So, sige. Anyway, sa mga kabombo naton kanami man sang mga topiko ta subong sa mga nasyonal ta kag ti ibanda nga mga pumuluyo man sig pamati man piyak kag sa piyak no kag paggather sa mga information no regarding sa nagakatabo iya karon sa aton diri sa pungsod Pilipinas. 2 minutos na nakaligan sa takna alas 10 sa aga. Medyo lang nato sa ringat sempo, hindi ta naman ulabutan si Major Liba no. Sige palunisan ta. Standby na kamo sunod naton mataw mga drama ang misteryo sa kabilas 10 to balas 10:30 once sa wasala balas 10:30 to balas 11 recuerdo sa las 11 to balas 11:30. Ang ilagad Bombo Ponce Espino pasalamat sa pagupod nga pagpamatian. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude naga-indicate ini sang fair weather. Kun puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini naga-indicate sang fair sunny weather apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kun flat low level stratus clouds naman ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kun grayish ini rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura do kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals.
kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan,
ipadala lang diri sa aton panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Sa taon matahong na sukilanong sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Wala man sang tao diri sa amon kwarto. Sa banyo namon, tanawan ko. Bay, abri ang portahan. Lira! Ay, Diyos ko. Wala sila sa amon banyo. Pero ang lababo basa. Ang salog sang banyo. Basa man. Buot silingon. May naggamit sang tubig diri sa banyo. Uy, sabihin pala sila ni Lira man. Sabihin sila ni Tata. Lira! Tata! Sabihin ka mo! Lira! Wala ko na naabdan si Lira kag si Tata diri sa balay. Ginpangita ko na sila sa guwa kag sulod sa balay. Apang wala sila nga duha diri. Oh, Diyos ko. Wala man si Lira nakatawag sa ako na. Ginatawgan ko siya. Apang wala siya nagasabat ma. Kinakulbaan na ako. Ano ba lang imuon ko, maman? Dali lang. Kilawang babi nga tawagan ng iya mga apyan. Tata, hipos na. Hipos na. Layo na kita sa inyo, balay. Oh, miss? Excuse me. Kaya napakamudri sa sulod sa simbahan. Kaya na pa man nagahidi ang bata ngayon. May problema bala? Sir, sorry gida. Kung nakatublag kami diri sa inyo. Masimba ka bala? Tapos nang misa sa aga. Karon naman sa hapon. Ay, ano nang himuon ko man? Wala sang bayong bata nga ginasabak mo? Ginaputos mo lang siya sa tuwalya? Oo, sir. Ginpalagyo kong hinablos ko. Tungod, may luyag na magkuha sa iya. Ano? May ginapalagiwan ka mo nga duwa sa hinablos mo? Oo, sir. Kag, diri ko na pinsaran na magkanto. Kinagapati ako. Naluwas siya diri sa katalagman. Kung hinablos mo siya, diin ang mga ginikanan niya. Sinang Luri? Uy, Sinang Luri? Wala siya nagsulot sa huna-huna ko. Tawagan ko siya sa bunggit. Uy, Tata ko. Salamat ka nakita ko kamo ni Tita mo, Lira. Sorry kita. Wala ko tayo nasabat sa mga wag ka. Ang importante, nakita ko na kamo nga safe. Ano ba lang natabo sa inyo, man? Halira? Wala nga. Mapuli lang nani sa balay nang. Wala pa sang bayo si Tata eh. O sige, mapauli kita anay sa balay. Agod nga makapahuway-huway si Tata. Nakadede na si Tata. Kag nagakatulog na siya sa kwarto mo, ma. Maayo kong subong sina. Bonagot man ginang akon apo. Ma, sorry gida. Uy, Lira, mahimo mo na kami sugiran ni Mama sang natabo sa amon balay. Nang, samtang tulog pa si Tata.
Dito ako nagtinira sa iyang kwarto. Pagbugtaw niya, nagig ko siya sa diaper niya. Ginkugos ko siya kay gindala sa banyo ninyo. Kay dako dito ya mo. Ginugasan ko siya. Kay ginpaliguan na lang dayon. Tapos paligo. Ginputos ko siya sa tuwalya nga ara sa banyo. Nagakadlaw-kadlaw pa gani siya nga nagatubang sa espeho ninyo sa banyo Sang inali lang. Nagtubod ang gripo sa lababo. Nga wala man namon natandog. Ano? Ang pinakalain nga parte, sa nagatubang kami sa espeho, pilit inangalabuto ni tata. Ang pensar ko gani kung luyag lang niya nga tandugon ang espeho sang palad niya. Pero sa ulihi nabatsyagan ko na hindi na siya nagakontrol sa iya kamot sa paglabot. Tungod naghipi siya, kag ginbatuan niya ini. May persa ako nga nabatsyagan, nga nagabutong kay tata, para magpilit siya sa mga espeho na. Diyos ko! Pero, ginobos ko gid ang persa ko nga mabutong si tata. Amo ato nga, nagbuwa kami sa banyo. Sa kakulba ko, ginhablot ko lang ang bag ko sa sofa. Ginlak ang partahan. Kag nagpalagyo kami nga duha. Nagdesisyon ako nga sa simbahan kami madiretso. Ay, patuod ba lang ginasugid mo, Lira? Ay, ma, kabalo ko nga nabudlayan ka mo nga magpati sa akon. Kay basi ko nagahimo-himo na ako sa istorya. Pero matuod na ginasugid ko. May kung ano sa espeho ninyo nang... Lira? Aring espeho sang among banyo. Nga ginasugid ni Lira sa amo ni mama. Wala pa natawo si tata. Ari na ini. 4 na katuig kung balin sa nag-star kami sa balay nga ini. Nga ginrento o namo ni Stephen. Apang amo pa lang ini natabo. Do may puwersa kuno siya nga nabatsyagan yung nagabutong kay tata palapit sa sini. Kag ang gripo sa lababo. Nagliso-liso ini. Sino ayan ang nagliso? Agod na magtubod ini. Ay, tusa hindi ako makapati. Hindi ako kabalo. Kung patihan ko o kung dudahan ko si Lira. Aring mga kinahanglano ninyo ni tata nga kinpabakal mo sa akon sa supermarket. Ay, salamat gid Lira ha. Keep the change na lang ina Salamat gid nang. Labay man ang ako nang. Anong ginhimo mo sa espeho sa inyo banyo? Gintabunan ko lang anay sang tela. Amo bala? Wala ka sang planong ay haboy ini nang? Panilagan ko pa ang among espeho. Hindi ka magkabalaka Hindi na ini makita ni tata. Maayo kung subong sinanang. Kag mas maayo pagid nga work from home ka na lang. Ma-adjust mong oras mo sa trabaho kag pag-atipan kay tata. Ay, gani man. Basta ara ka lang nga malihog ko kung may isugo ako sa imo. Alert ko yan nang no. Pwera lang ko nagapungko ako sa truno sa banyo. Gusto mong kape? Timplahan ta ka nang. Ba? Okay sige na. Timplahi ako sang kape. Salamat gid ha. Okay na ba lang kape ko, Lira?
Stephen? Ano ginabuhat mo diri? Anong klase sa pamangkot naman? Balay ko man eh. Kwarto ko man eh. Kabalo ko Ang pamangkot ko kung nagaano ka diri. Matapos mo kami bayaan sang bata mo. Nagpaaw lang ko sa banyo. Nalimtan kong razor ko Banang bakal ko sini. Aral lang naguro sa banyo Wala ko madaging panghaboy ang mga gamit mo. Uy, may trabaho ka na gali? Oo. Virtual assistant. Kag work from home. Ati, maayo. Maayo gili na. Kadugay gid kay Stephen yung maggwa sa banyo, Nagaano siya man? Nagpaligo? O kung nag-shave sang iya bungot? Bahala na siya. Nagsigit si Stephen sa banyo? Ano ay yan ang natabo? Kantuan ko siya. Stephen! Ano natabo sa imo? Nga nagsinggit ka sa sulod sang banyo? Ang espeho. Ginukas ko nagatabong nga tela kay mang-save ako. Apang nakita ko nga wala ko sa refleksyon sa among espeho. Ano? May ara man May refleksyon man kita sa espeho? Panulukan mo lang tuguro nga wala kaya sang refleksyon. Matunag na siling kuluri. Hindi ako bulag. Ay, mabalik na lang ko gani sobra ko Hoy, maghalong ka mo sa espeho nga ini Nakita mo man siguro nga may tabon ina nga tela. Tabunin na lang liwat palihog. Ikaw nga espeho ka? Ano ang ara sa imo? Nga akon ano-anong makita kag mabatsyagan nila sa imo. Kag nga nga subong lang ini nagakatabo. Nagsugod lang ini. Sang silirang ginpabantay ko kay tata. Ay, kadamo sang pamangkot sa ulo ko. Hindi ko man masabat. Ang mayo pa, panilagan ko pagid ini. Hello, Ma? Nakatawag ka man? Lori, ara pa na dira si Lina? Kaina, Ma. May ginlihog ako sa iya. Pero wala na siya diri. Kaina pa siya naghalin matapos ang panyaga. Amo bala? Gabi na. Wala pa siya magkapauli. Ano? Sa di naman ay nagsusut ang babae nga atuman? Ay, Ma, hindi ka lang magpakulba Mapuli gina siya. Ay, kung kaisa. Hinali lang siya nga nagakaurungan. Amo inang ginakabalakan ko. Buligan talang kontak sa iya, Ma. Ipahamtang lang dang kaugalingon mo. Okay? Ikaw naman? Miss, gabi na. Isira na namon ang mga pertahan sa simbahan. Mahimo bala ako magpalipas ng gabi diri. Wala ka ba na sang pulian? Hindi ba lang may utod ka nga nagsugat anay sa imo kasi hinablos mo dire? Utod? Sino nga utod? Miss, pasensya gida. Hindi ka mahimo dire nga magpalipas ang gabi. Mahimo ko ba lang maistorya si Padre? Si Padre? Oo. Sorry sa istorbo Pero antes ako magaling dire, luyag ko anay maistorya si Padre. Lira, sa diin ka naghalin.
Nga bago ka lang nakapauli? Madalaw ng gabi Nangumpisar lang ko kay Padre, ma. Oh, nangumpisar ka? May salala ako nga nabuhat. Wala sa makabulig sa akon. Kundi, si Padre gid lang. Ote, kamustang pamatsyag mo? Ma, nagmagaan na, ma. Napautwas ko na tanan kay Padre. Ang ginatago ko. Pasahilo lang ninyo ako, ha. Nga hindi ko masugid sa inyo. Nahangpan ko. Ata, sige. Magpahuway ka na. Maayo kay nakakadto ka. Lira, palihog ko ni bantay kay tata, ha? May kadtuan lang ako nga importante. Wala sang problema na nga. Akong bahala kay tata. Kay balo ka naman sang imuon sa iya, kag ang mga kinahanglano niya. Hindi bala? Nakabalo na ko sang drill nang. Makasalig ka, Timing gid ng pagkadto ni Lira sa balay. Napabutangan ko na sang sekreto nga kamera ang balay. Mabalaan ko gid ni kung anong ginahimo niya. Kung sila na lang ni tata sa balay. Ginabawi ko nang ginpangpuyan ko nga mga tinaga sa imo. Ginahinulsulan ko na nga nakahambal ako sa malain. Parte sa magulang ko nga abi ko anay. Wala na gisang pagpalangga sa akon. Sugod sinapatay si Papa namon. Nga ako man ang may sala. Kung nga disgrasya siya. Hindi ko gusto nga may malain nga matabo sa ila. Hindi. Para lang sa kaayo ko. Naging pasulod nila ako sa rehab. Agad nga magbago ako. Wala sila sagsala. Gani palihog. Hindi na sila pagtublaga. Ibalik sa normal ang ila pagpangabuhi. Palangga kumadaling akong pamilya. Gani ginapanghako ko. Hindi na gid ako magrebelde. Hindi na. Pastiguha ko. Ba? Nagpaninlo ka sang banyo, Lira? Oo, nang. Ginpahiran kong tanan sa banyo. Ay, salamat gid ha. Maano na lang kami ni tata kung wala ka man. Ay, nang. Ginukas ko na gali ang tela nga gintabon mo sa espeho. Amo bala? Klaro na ang tanan? Tinlo na ang tanan nang. Maayo kung subong sina. Ay, gali. May ginbakal ako diri nga pizza. Paborito mo ini, Hawaiian. Wow! Timing gid nang. Nagutom na ko. O ara na, magpaayaw ka sang kaon. Salamat gid nang. Salamat. Nagmag-anang pamatsyag ko. Si Lira gid man gali ang nagtanong sang hindi amo nga enerhiya sa amon espeho. Ay, salamat kay ginbawi na niya ini. Napinsaran man niya sang ulihi. Nga sala ang niya ginapanghimo. Salamat gid Diyos ko. Ginaubayan mo gid kami sa matag adlaw. Salamat gid.
nga nagbalik na ang utod ko sa imo. Magabian, tinatapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results.
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kung carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates.
Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga "Don't wash your dirty linen in public"? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga "Don't wash your dirty linen in public" among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong "Il faut laver son linge aux famille" o kung sa Ingles nga pulong "One should wash one's dirty linen at home" kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga "Il faut laver son linge aux famille" ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo.
Ang tawo nga nagapamubog gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Arlene, kayagin pasakop, kagaton man kinatagat sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Pilas, sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in
na ako gusto nga magsaling. Hindi na ako gusto nga masakitan. Apang hindi ko ikaw pagsakiton. Aba, nagsalig na ako isa ka bes sa mga tinaga na ina. Please. Isiling kung anong mahimo ko nga buhaton. Para nga magpati ka sa akon, Lin. Wala. Tubod hindi ako. Mahal ko ikaw. Sa iban mo na lang inaihambala. Okay. Ihambal ko na sa iban. Dapat lang. Sige na. Maglakat ka na. Maglakat ka na, Jomar. O sige. Mahalin ako. Apang antisina. Gusto ko anay mahibala ng rason. Kung nga hindi mo ako mahigugma. Kung nga hindi ka gusto nga maghigugma. Nabatian mo na. Hindi na ako gusto nga mapaslawan kag masakitan. Hindi na. Kundi ang rason sa likod sina. Maglakat ka na lang. Please. Please. Nagapangabay ako. Okay. Sige. Apang sa pilakad lang. Pamatudan ko sa imo. Nga hindi tanan nga paghigugma. Luha kag pag-antos ang kahulugan. Maglakat ka na. God! Gustuhan ko man ipabayan ang kaugalingon ko nga maghigugma kay Jomar. Apang nahadlok ako. Hindi na ako gusto nga ipasimpalad pang balatsyagon ko. Hindi akong babae nga bagay sa iya. Wala na ako sa mapabugal sa iya bilang isa ka babae. Wala na. Malalim man ang suliranin, kailangan mong tawirin. Napaiyak ka man ng iyong nararanasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Tama na nahibiin na. Ano ba lang natabo? Dana. Sugiri ako. Isugid sa akon kung anong natabo. Ang tanan nga bagay, may panahon gid para sa isa kag isa. Kag ang panahon amo ang madala sa pagbago. May panahon para maghandom. Kag may panahon man para matuman ini. May panahon para sa kadalagan, kapaslawan, kag makalimot, kag makadumdum. May panahon para sa isa ka katapusan. Kag may panahon para sa pagsugod. Ang tanan nga bagay sa kalibutan, nagaagi sa nagkalain-lain nga proseso. Sang pagbag-o nga dala sang panahon. Bisan ano man kapait ang mga bagay nga nagaabot sa aton kabuhi, maabot gid ang punto para mangin malipayon. Mangin matahom gihapon ang kabuhi. Dana.
Pagligad sang panahon, tunaan ko nga kalimtan ng baratsyagong nga ginapatungod ko sa kay Justin. Apang doon ang kadugay sang panahon para malimtan kong baratsyagong ko kay Jomar. Pulos kaayong ginapakita niya sa akon. Siguro, pabayaan ko na lang panahon nga magtalana. Kung ano kadugay ang kinahanglan ko, agad malimtan ko si Jomar. Oh, nagahibig ka naman? Wala. Napuling lang, kuya. O ano, mapauli na kita? Pwede ba lang karon lang? Magpungko ka anay diri sa bench, oh. Paano ka makalimot, Sina? Konpermi ka ng... ang buot ko silingon, kung nagatiner kita permis doog nga ini. Ay, hindi ko man siya gusto makalimtan eh. Gusto ko gani nga, permi ko siya madumduman. Ha? Ay, isa ka, bes. Ginsiling niya. May sentimental value kuno sa iyang pulungkuan ini. Abi niya siguro kung exclusive lang sa iya ang kaimportante sa pulungkuan ini. Wala lang siya makaibalo. Bisan sa akon, may sentimental value man ini. Nagapong ko ako diri sa pulungkuan nga ini mismo. Nga wala ako makaibalo. Ginatulotan niya ako halin sa malayo. Ang dumdum niya kung malumos na ako sa kadalom sa ginapamensar ko. Ganigin palapitan niya ako. Ginsinupradahan ko pagani siya eh. Apang sa piyak sina, nag-offer siya sang trabaho sa akon. Kani, nangin accidental tour guide niya ako. Apang matuod gali, sunado na niyang doog ngay ni. Bot na lang gidya. Hindi na bala ako makahibalo kung anong buhat ang kusimo, friend. Hindi ako makahibalo kung dapat ko ikaw nga akigan. Hindi ako gusto nga makita ka nga nagasubong sina. Kaya nga abala nga hindi mo ya gusto nga batuno ng pagigugma ni Jomar. Kaya nagapati ako nga bisan ano ka pa, batunin ka niya. Dana. Sige, tuduwi dahibi. Pasugtan ko ikaw subong ha. Man, kung mga bata ka lang, kaina ko pa ikaw ginbalbal sa ginhimo mga ina. Madabogid na salamat, friend ha. Kung wala ka lang diri, ambot kung ano nang ginpuhat ko. Uy. Hindi mo gid pagpaminsaro na nga magpaipit ka sa salakyan. Wala pa kuya nagbuang, agad buhaton ni Nano. Wala niya sa pensar ko yung maghikog ya. Paano si nanay kagang mga utod ko? Pero friend, madamo gid niya salamat ha. Mabatas ko bala ikaw, kaya mag-best friend kita. Pati ano? Okay ka na? Ano kay ikaw eh? Naluyag ka lang gid sa iya. Apang ginapunggan mo pang kaugalingon. Kaya hindi gid man dapat, no? Okay. Granted nga mahal niya ako. Sa banta mo, ihan.
Kung nahibalaan niyang natabo sa amo ni Justin, okay lang sa iya. Ay, salak man abi mo. Wala ko ginpamenasar. Hindi lang si Justin ang paghigugma nga mag-aabot sa kapuhi ko. Kaya mo na ah. Of course no. Kayahon ko gidya. Hindi ako pwede nga magpabaya para kay nanay kag sa mga utod ko. Okay lang ako ah. Hindi man ako mapatay kung magsagad ko sang hibi. Pati ano? Domingo buwas. Masimba kita? Siyempre. Pero pagkatapos naton simba, mapauli na kita. Upod kita nga magpuli eh. Dito na lang kita sa apartment papaligad sa ginuras. Madamo man kita sa mabuhat dito. Malandaw kita sa TV. Kita son, lutuan ko ikaw. Sa nadumduman ko, birthday mo na next week. Ay, sa Friday gali, hindi bala? O ano? I-treat mo bala ako? Siyempre. Happy birthday! Buang, sa Friday pagani, hindi bala? Pabay ilang kuya? Basi pala kung swertehon ako, kag i-treat mo na ako subong pa lang, no? Di kundi, bongga. Pwes, sa banta ko, hindi mo swerte, subong. Ate ano? Okay ka na bala? Gusto mo na nga magpauli? Ah, sige ah. Dali na. Madua ka bulan na. Sugod sang katapusan namon nga pagkitaay kapag upod ni Jomar. Kag wala nang ako sang balita sa iya. Wala na sa nag-aabot ng mga bulak sa opisina. Wala naman siya nagatawag sa akon, bisan makaisa. Ay, siguro ginkalimta na gid matuod niya ako. O kundi gani, nakakita na siya sa babae na nagkakabagay sa iya. Biyernes subong, kagatapusan nga adlaw sang trabaho diri sa opisina. Kag ang halos tanan nga mga kaupod ko, nakaibalo nga birthday ko. Kanagagreet sila sa akon. Ay, kag magluwas kay Dana. Wala na sang ibang nga nakaibalo, nga broken hearted ako. Mahimo nga may nakatalupangod nga masubo ako. Kabay ara man nga nakatalupangod. Wala na sang bulak ang nag-aabot para sa akon. Ay, nakaibalo ako. Malampawasan ko gid ang pagtilawong ini sa kabuhi ko. Kinahangan ko lang ang husto nga panahon. Makatuon gid ako sa paglimot sa husto nga panahon. All things must pass, and everything has to end. Ay, ari naman. Ginaaningal ko naman ang ginahambal niya isa kabes. Kung ari naman, tumahibi naman ako. Anika, may nagsulod sa entrance ng lobby. Isa ka babae, kadua ka bata. Isa ka babae, kag isa ka lalaki. Oh, Diyos ko! Si nanay kag mga utod ko?
sa magpamati ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Arlene, nga iyagin pasakop, pagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan, pilas sa kasing-kasing, sa direksyon ni Marnie Mungkal. Golden Age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw kag kun makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga Payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation. Paradyo Bombo! Alam. Mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang ala-ala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la vida. I thought you will
Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Isa na namang sulat ang ating bubuksan at bigyang buhay dito sa ating dula. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, ihandog naman sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ang sulat na ating bigyang buhay ngayon ay nanggaling sa isang masugid ding nating tagapakinig na gusto magtago sa pangalang Delma. Ganito ang sulat ni Delma. But times change to tangerine. Dear Tia Sofia, binabati ko po kayo ng magandang oras sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio. Isa po akong tagapakinig sa lahat ng drama na inihahandog ng #1 and most trusted radio network in the country. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Delma. Meron pong pangyayari sa aking buhay na hindi ko makakalimutan, Tia Sofia. At ito po ang aking idudulog sa inyo dito sa Recuerdos de la Vida. At kung ano-ano yung mga kaganapan, ito po ang aking sisimulan. Ganito po ang umpisa. Love someone near someday. Marami ka na naman napabilib sa exam natin. Talaga naman walang makakatalo sa'yo, sweetheart. Dahil ikaw ang inspirasyon ko, Delmar. Oh? Really? Oo naman. At sa kahirapan ng buhay namin ni Itay, kaya nagpupursigi akong mag-aral dahil gusto kong makapagtapos. Talagang bilib na ako sa'yo. Pero ako, walang pumasok sa ulo ko sa pag-aaral. Ano? Oo. Kung hindi lang ako pagagalitan ni Mama, hindi na ako magpatuloy sa pag-aaral eh. Ang pag-aaral ay hindi maaagaw ng sino man sa atin. Kaya magpursigi ka. Nag-iisa naman ako ang anak Mayaman. Kahit makatapos ako, parang hindi rin importante sa akin. Ano? Hindi naman ako papasok na magtrabaho dahil sa dami ng aming pera. Huwag mo sanang ipagyabang ang iyong kayamanan. Dahil mawawala yan. Pero ang pinag-aralan ay hinding-hindi mawawala hanggang nabubuhay ka. Pwede ba? Hindi yan ang pag-usapan natin. Mamasyal tayo mamaya pagkatapos ng klase natin. Oh, bakit ngayon ka lang dumating, Delmar?
Ano, Mami, may ginawa kaming project ng mga kaklase ko. Huwag kang magsinungaling. Dahil nakita kayo ng pinsan mo, nakasama muna na Marshall doon sa mall. Ah? Ha? Oh, nagulat ka. Ang alam mo siguro, hindi ko alam ang mga kalukuhan na pinaggagawa mo. Nakasama mo yung Cindy na nobya mo. Mami, Ilang beses ko bang sabihin sa iyo na ayaw ko dun sa Cindy na yon? Ayaw ko ng anak ng mangingisda. Mami, Lagi kong sinasabi sa iyo yan. Hiwalayan mo si Cindy. mahal na mahal ko si Cindy, Mami. At siyang pinakamatalino sa aming klase. Kahit na gaano katalino ang Cindy na yon, basta ayaw ko sa kanya. Mami, Ayaw ko maging kapamilya ng isang mangingisda. Naintindihan mo? magandang araw sa'yo, Cindy. Delmar, bakit ka pumunta rito? Papasukin mo ang bisita mo, Cindy. Magandang araw po sa inyo, Mang Anton. Ganun din sa iyo, anak. Sige, pumasok ka at dito kayo sa loob na mag-usap. Salamat po. Sige, umupo ka. Salamat. Ngayon ka lang pumunta sa ganitong oras, anak. Ano ba? May importante ka bang sasabihin sa anak ko? Ang totoo po, kayong dalawang gusto kong makausap. Anong sasabihin mo, anak? Kung pwede, hingin ko na sanang pagpayag nyo na magpakasal na kami ni Cindy. Ano? Opo, Mang Anton. Dahil talagang gusto ni Mami na hiwalayan ko si Cindy. Pero mahal na mahal ko ang anak niya. Ilalayo ko kay Mami. Hindi pwede. Hindi ko kakampihan yan. Hindi ko gusto na magdusang anak ko sa piling mo. Dahil hindi gusto ng Mami mo. Pero... At hindi pa tapos si Cindy sa pag-aaral niya. Kahit gaano man ang hirap. Dahil isa lang akong mangingisda, ay sisikapin ko na makapagtapos ang anak ko. Hindi ko nakumbinsi si Mang Anton na ama ni Cindy, Tia Sofia. Masakit ang loob ko sa hindi paggusto ni Mami kay Cindy dahil lang sa kalagayan sa buhay. Pero hindi ako sumuko dahil mahal ko talaga si Cindy at walang makakahadlang sa akin sa pagmamahal ko sa kanya. Dahil dyan, hindi rin ako nawala ng interes sa pag-aaral. At ganito po ang sumunod na pangyayari. In love with you till the end. Magtapat ka nga sa akin, Delmar. Ano yun, Mami? Ang totoo ang isagot mo sa akin. Itutuloy mo pa ba ang pag-aaral mo o hindi na? Hindi na po. Hindi pumasok ang pag-aaral sa ulo ko. Ano? Kung ganon, tumigil ka na. Dahil sayang lang ang panahon at pera. Ano? At hindi yung lagi kayong nagkikita ng Cindy na yun. Mami... Kasama mo na lang ang kapatid mo na magbantay sa mga negosyo doon. Habang wala ako dito sa Pilipinas. Ano? Oo. Hindi. Hindi ko kayang layuan at iwan si Cindy. Diyan na nga kayo. Delmar! Bumalik ka nga! Delmar! Oh, hindi na ako pinansin. Ano ka mo, Delmar? Plano ng mami mo na isama ka doon sa Cebu? Oo. Dahil ayaw ko nang mag-aaral at gusto niya
layuan kita. Delmar, Alam mo ba na mas gustuin ko pang mamatay kisa may layo ka sa akin? ano? Kung pilitin ako ni Mami na hiwalayan kita, kikitilin ko na lang ang buhay ko. Wala nang silbi ang buhay sa akin kung ikaw ay mawala sa akin. Kaya mas mabuti na mawala na ako para malaman ni Mami kung gaano kita kamahal. Hindi. Kung totoo na mahal mo ako, magtanan tayo. Ano? Ikinalulungkot ko, Mami. Mahal na mahal ko si Cindy. Sorry po kung ayaw kong sundin ang gusto niyo. Wala na kaming ibang paraan. Nagmamahalan kami, Mami. Yan ang dahilan. Oh. Dahil sa pasaway ako, itatakwil ako na anak nyo. At wala akong mamanahin sa inyo. Bahala kayo. Kung mas importante sa inyo ang pera nyo kisa sa akin na anak nyo. Hindi po naman sa pagkapasaway ako. Inilalaban ko lang ang karapatan ko na pumili ng mamahalin ko, Mami. Kayo ang bahala kung ayaw na ako makita at magpakita pa sa inyo. Sige. Kahit anong mangyari, ayaw kong hiwalayan si Cindy. Sige. Bye. Sobra ang galit ni Mami, Tia Sofia, at itinakwil pa akong anak. Doon kami nanirahan ni Cindy sa bahay nila at humingi ako ng tawad kay Mang Anton. At masakit din ang loob ng matanda dahil hindi pa nakapagtapos si Cindy sa pag-aaral niya. Pero ipinangako ko na magpapatuloy din sa pag-aaral at ako ang tutulong sa kanila. At ganito ang mga sumunod na kaganapan. Till the end, but times change. Wala akong magagawa kundi ang tanggapin ka, anak. Dahil hindi ninyo mapigilan ang nararamdaman ninyo. At kahit ano pa ang gawin ko, kung yan ang kaligayahan ninyo. Salamat po. At naintindihan nyo kami. Ang sabi mo ay itinakwil ka ng ina mo. Dahil ipinipilit mo ang gusto mo. Kaya dito na kayo tumira sa bahay. Maraming salamat po, Tay. Hindi naman pwedeng itaboy ko kayo na parang aso. Dahil mahal ko ang anak ko. Maraming salamat po. At naintindihan nyo kami. Pero pag-aralan mo ang mangisda, ha? Dahil yan lang ang hanap buhay namin sa lugar namin. Opo, Itay. Nakahanda ako na tumulong sa inyo. Nakahanda rin ako na pag-aralan lahat ang mga gawain dito. Mabuti kung ganon. Ayaw kong tumigil si Cindy sa pag-aaral niya. Kaya tutulong ako na mang-suporta sa inyo sa pag-aaral niya. Mabuti naman, anak. Hindi ko gusto na magsama lang kayo. At nasa hustong edad ka na. At pumapayag ako sa pagsasama ninyo.
kahit hindi pumayag ang mami mo. Totoo po, itay? Oo. Kahit ganon, ay kausapin mo ang mami mo. Papayag man o hindi na magpakasal kayo, kahit sa mayor lang. Hindi bale at kamag-anak namin ang mayor sa bayan natin. Walang hiya kayo. May mukha pa kayong magpakita sa akin? Magmamano po ako. Hindi ko gusto yan. Huwag mo akong tawaging mami dahil nasusuka ako sa'yo. Ha? Mami, alam ko na mas nagalit kayo sa akin o sa aming dalawa. Pero pumunta kami dito dahil ipapaalam namin ang aming kasal. Ano? At inaasahan mong papayag ako? Ngayon ko napatunayan na hindi niyo ako mahal na anak niyo. Anong sinasabi mong yan? Mahal kita. Kaya ayaw ko ang babaeng yan na mapapangasawa mo. Walang problema sa kahirapan o kalagayan sa buhay, Mami. Ang importante, nagmamahalan kami. Ang kayamanan lang natin ang habol niyan. Alika na, Delmar. Sobra naman kayo magsalita, Mami. Pasensya na po kayo. Ikaw ang bahala kung maiiwan ka dito, Delmar. Cindy? Malupit kayo, Mami. Hindi ko alam kung anak niyo ako o hindi. Kahit anong hirap, asawa ko. Malapit ka nang makatapos sa kurso mo. Magiging isa ka ng nurse pagdating ng araw. Oo, Delmar. Graduation na namin sa susunod na buwan. At salamat sa suporta mo sa akin. Hindi lang ako, kundi dalawa kami ni Itay. Oo. Kahit papano, ay hindi nabigo ang Itay sa pangarap niya para sa akin. Kahit nakipagtanan ako sa iyo. Oo. Nakita ko naman ang pagsisikap mo na makatapos. At tamang-tama, hindi pa tayo nagkaroon ng anak. Delmar! Delmar! Halika na at buhatin mo na ang lambat. Lumusong na tayo sa dagat. Opo, Itay. Nariyan na. Sige, Cindy. Alis na kami. Mag-iingat kayo. Oo. O sige. I love you, Delmar. I love you too, Cindy. Sige. Alis na kami. Itay, tumidilim na dito sa dagat. Maliwanag pa naman nung dumating tayo kanina. Pero ngayon, lumalakas na ang hangin at lumalaki na ang mga alon. At saka, parang uulan pa. Tignan nyo, Tay. Babalik na tayo dun sa gilid, anak. Saka na tayo mangisda. Itay, namatay ang makina ng bangka natin. Naloko na. Kailangan na tayo ang magsagwan, anak. Sige, magtulungan tayo na magsagwan. Opo, Itay. Ay, Diyos ko. Huwag sana ninyo kaming pabayaan. Na naman ang malaking alon, Itay. Nandiyan na. Nasaan ako naroon? Salamat at nagkamalay ka na. Nasaan ako naroon? Nandito ka sa ospital, anak.
Mami, Ang alam namin, hindi na kayo mahanap ni Balay. Mami. Cindy, nasaan ang itay? Nasa kabilang kama. Pero hindi na tayo mag-alala sa kanya. Pareho kayo nakaligtas. At salamat dahil na-rescue kayo. Mami. Ilang araw na nagpalutang-lutang kayo sa dagat. At mabuti na lang. At hindi lumubog ang bangka na napataong at may kinapitan kayo. Naalala ko nang nangyari. Mabuti na lang. Hindi kami nakabitiw ni Itay. Kumapit kami sa nakataob na bangka. Napakabuti ng Diyos, Delmar. Hindi siya pumayag na mawala kayong dalawa ni Itay. Magpasalamat tayo sa Diyos. Pero, Mami, anong ibig sabihin na nandito kayo sa ospital? Nang mabalitaan ko ang nangyari sa inyo ni Balae, pumunta ako kaagad. Ngayon ay alam ko na ang malaking pagkakamali ko na hindi ko kayo tinanggap. Kaya nandito ako para tanggapin kayo. Lalong-lalo na sa iyo, Cindy. Mami. Hindi ko po talaga makalimutan yun, Tia Sofia. Kung nasa tabing dagat ako at makakita ako ng bangka na dimotor, maalala ko ang pangyayari. May dalawa na kaming anak ni Cindy. Buhay pa si Itay at hindi na nangingisda. Nakapasok naman si Cindy sa isang ospital dito sa lugar namin. Namatay na din si Mami dahil biktima siya ng COVID noon. Nandito na kami ngayon nakatira sa bahay nila Daddy at ako ang namamahala sa negosyo na naiwan nila. Hanggang dito na lang, Tia Sofia, at salamat sa inyo, ang inyong kaibigan, Delmar. Falling apart, gone somewhere. Maganda ang iyong kwento sa buhay na nag-iwan ng rekwerdo, Delmar. Sana patnubayan kayo ng may kapal. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang kwento sa buhay na nag-iwan ng rekwerdo kay Delmar dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Someone near someday. I have loved you. Needed you. Sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber